morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, and an urgency to serve. Preserve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaha, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong babaw, may nilang ang tulan, awit sa paglayang nilamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa pa'y magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mamating, ang namatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We
have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo,
thank you for staying with us all the through. To All Star Nation and to Bombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ng Bombo Radio. To All Star Nation and to Bombo, thank you for staying with us all the through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga kag mahida iton nga All Souls Day, mga kaabyanan ng kauturan. Sa gihapon, iniinyo ito dagabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagapasalamat sa inyo padaan nga pagupod sa aton diri sa atong programa, Daily Gospel Reflection kada aga. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa mayong aga, ang tanan naton nga mga tagpalamati nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o konpungsod nga malabutan sining atong programa via live streaming. Yari na kita sa una nga Sabado sang bulan, kag ang adlaw sa aton mahal nga Iloy Berhen Maria. Kag sa subong nga adlaw ginasaulog naton ang All Souls Day o kun adlaw sa mga minatay. Pwede kita magsimba hasta sa 3 ka misa subong nga adlaw, misa sa mga patay o kondrikim mas sa pagdumdum sang aton pinalangga nga mga minatay. Subong nga adlaw dumdumon naton nga pamisahan ang aton pinalangga nga mga nagtaliwan, nga lakip na ang mga kalag nga wala sa nakadumdum sa ila, kag ang mga kalag sa purgatorio. Siguro ang iban sa aton nagpamisa ka nagbisita na sa patio kahapon. Sugdan naton ini nga adlaw pagi sa pagpamati kapag pamalandong sa nga pulong, gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw, petsa 2 sa bulan sa Nobyembre, ang pagdumdum sang tanan nga mga minatay o kon All Souls Day. Subong nga si Jesus napatay kag nabanhaw, sa amuman nga bagay ang tanan nga nagkalamatay nga nahiusa ka Jesus, pagadalon sang Dios nga amay upod sa iya. Kay subong nga ang tanan nga mga tawo nagakalamatay tungod sa iya ka ang tanan kay Adan, sa amuman nga bagay ang tanan pagabanhawon tungod sa iya ka ang tanan kay Kristo. Mga muyo kita. O Diyos nga mon amay, nagatuo kaming ang imo anak na patay kag nabanhaw sa mga minatay. Pamatii ang amon mga pangamuyo, kag paliguna ang amon paglaom, nga ang amon mga utod nga nagkalamatay, magambit man sang pagkabanhaw ni Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1, tubtob 6. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, hindi ka mo magpalibog kag magkatublag, magtuo ka mo sa Dios, kag magtuo man ka mo sa akon. Sa balay sang akon amay, may madamo nga mga kwarto.
kag magalakat ako sa pag-aman sing duog para sa inyo. Hindi ako magsiling sini sa inyo kung hindi matuod. Sa tapos ako makalakat kag makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako kag dalhon ko kamo. Agod nga kung diin ako, didto man kamo. Nahibaluan ninyo ang dalan pakadto sa duog nga akon pagakadtuan. Si Tomas nagsiling sa iya, Ginoo, wala kami makahibalo kung din ikaw makadto. Paano bala ang pagkatultol namon sang dalan pakadto didto? Si Jesus nagsabat sa iya, Ako amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Kag sa aton pagpamalandong, opda naman kita ni Reverend Father Celso Godelano sang Society of St. Paul. Mayong aga, Father Celso? Mayong aga gid Sister Mercy kag sa aton mga tagpalamati. Kag Happy All Souls Day sa tanan. Ang adlaw nga ini amo ang pagdumdum sang tanan nga mga minatay. Kag sigurado nga madamo gid kita sang aton mga himata nga nagtaliwan na aton karong ginapangadian. Sino ba lang mga kalagay ni nga aton ginapanumdum? Bilang mga Catholic Christians, kita nagapati nga ang mga kalag na nagtaliwan, bag-o makasulod sa langit, nagatineranay sila sa purgatorio, a place of cleansing, tungod sang ila venial sins nga hindi pagid nalimpyuhan, o hindi gani tungod sa mga sala nga hindi pagid totally na hinulsulan samtang ari pa sila diri sa duta. As Christians, nagatuugid kita nga may langit sa piyaka kinabuhi. Sa din kita tanan ginaagdas ang Ginoo. Ang aton ebanghelyo may matahom nga assurance nga sa aton Ginoo gid mismo naghalin. Bago nagpakasakit, napatay kag liwat nga nabanaw si Ginoong Hesus, nagpamilin-bilin siya sa iya magintutunan, kag aton ini kabigon nga para man ini sa aton tanan. Siling niya, hindi kamo magpalibog kang magkatublag. Magtuo kamo sa Dios kag magtuo man kamo sa ako. Sa balay sang ako namay, may madamo nga mga kwarto, kag maglakat ako sa pag-aman sing duog para sa inyo. Gani, aton panumdumon nga wala sing tawo nga forever diri sa kalibutan. Tanan kita mapatay, kag ang aton desire amo nga kun kita maglakat na sa piyakang kinabuhi, sa langit kita madiretso. Kabay, na matuman man sa aton ang masunod nga ihambal sa aton sang Ginoo. Amo ini isa sa pinaka-consoling moment na aton panumdumon kung kita may namatyan. Kaya nga tungod kay si Ginoong Hesus, gid mismo ang naghambal sini para sa aton tanan. Hindi lang sa aton mga himata nga nauna na. Siling niya, sa tapos ako makalakat kag makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako kag dalhon ko kamo. Agod nga kundiin ako, didto man kamo. Di mga kauturan, hindi pala naton ini pagpatihon? Remember, hinambal ini sa Ginoo bago siya mapatay. Equivalent ini sa nasiling naton nga last will, na kung sayuron pa, dapat gid nga tumanon. Imagine, kung kita gali mapatay, kung wala kita sing mortal nga sala nga wala naton mahinulsulan, si Ginoong Hesus gid ang masugat sa aton, agud dalon kita niya sa duog, nga siya gid ang nagpreparar para sa aton. Kag matahom pagid ang masinod nga yagin hambal sa aton, paagi kay Tomas. Sang si Tomas nagpamangkot kay Hesus, Ginoo, wala kami makahibalo kung diin ikaw makadto. Paano bala ang pagkatultol namon sang dalan pagkadto dito? Amo gid ini ang iya sabat kay Tomas. Ako, amo ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Kung ginaimbita bala ako nga magmisa sa binatay, madamo nga bes nga nagatalang-talang ako bago ako makaabot sa misahat ko. Kay hindi ako makatultol sang lugar. Pero, laing gali iya si Ginoong Hesus. Siling niya, ako ang dalan. Di, matalang pa bala kita pagkadto sa ginarian sang langit kung ang tag-iyagid mismo ang masugat sa aton? Amoy niyang iabot silingon kay Tomas. Hindi gid ka mo magtalang. Kung ako, kaupod ninyo. Kay didto ako naghalin. Dugang pagisang Ginoo. Ako ang kamatuoran. Botsilingon, wala siya nagabutig. Hindi bala sa ebanghelyo, siya man ang nagsiling nga ang tanan-tanan nga ginhambal parte sa iya,
kag ang iya mismo nga mga ginpanghambal matuman, ang example na lang amo ang iya hambal nga pagapatyon siya. Apang sa ikatlo ka adlaw mapanaw siya liwat. Di natuman gid. Nagbutig bala ang Ginoo? He is the opposite of Satan, the father of lies. Butigon bilang prueba nga siya ang dalan nga wala siya nagabinutig. Amo ini ang iya deciding statement para sa aton nga una niya ginpabati kay Tomas. Ako ang kabuhi. Hindi ba lang Ginoo nagsiling nga siya man ang pagkabanhaw? Bisan gani nga mapatay kita, kung kita may pagtuo, mabanhaw gihapon kita. Ang aton kabuhi magapadayon tungod sa iya. Ang Ginoo paghigugma. Hindi bala siya man ang nagsiling nga wala sing paghigugma na mas labaw pa kundi na ihatag ang kabuhi para sa isa kaabyan? Siling pagani ni Juan Evangelista. Sang ginhigugma niya sila, ginhigugma gid niya sila tubtub sa katapusan. Mas sobra pagid ang ginsulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sang siya magsiling, amo ini kung paano ginpakita sang Dios ang iya paghigugma sa aton. Sang kita makasasala pa, si Kristo napatay para sa aton. Buot silingon, ang iya gid mismo nga kabuhi, amo ang iya gintubos sang aton kabuhi. Sa adlaw mga ini, liwat ginapanumdum sa aton sang Ginoo nga magtuod kita sa iya kag aton ipangabuhi ang aton ginatuuhan. Mga kauturan, heaven is real, so is purgatory. Ang purgatory, tambi sang ganaan sang langit. Gani, para sa aton mga minatay, pangamuyuan naton sila agud nga ila man maagom ang promesa ni Ginoong Hesus. Hindi kamo magpalibog, kang magkatublang. Ako, amo ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Madamo gid nga salamat Father Celso sa imong matahom nga pagpaambit sa imong reflection o diri sa aton sa kahanginan. Kabay pa nga ini makahadang inspirasyon kag giya sa aton mga kauturan nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga.
Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura.
Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice sang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kon shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon.
Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Nobyembre 2, tuig 2024. Kag subong adlaw aton ginasaulog ang All Souls Day. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Sa aton nga Christmas countdown, may ara na lamang kita sang 53 kaadlaw, 53 days to go before Christmas. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines, sa balita lokal, apisar sang pagtupa sang pagulan kahapon, nagapabiling nga matawhay no ining sitwasyon sa pila ka mga patsyo sa syudad sang Bacolod.
Samtang mag-check man kita dugay-dugay sang presyo sang mga kakanina, pilit kagata sa merkado, partikular na sa Libertad Public Market sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. 3.4 million pesos nga balora sang illegal nga droga na kuha sa Barangay 10, syudad sa Bacolod sang Nobyembre 1. Subong ating kalalag, di may nagatuyo payagi hapon nga magpalusot abis ining milyon nga balora sa illegal nga droga na tigayon ini nga nakumpiskara sang City Drug Enforcement Unit. Sa balita national, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbisita man kahapon sa lulubngan sa iyang amay si the late President Ferdinand Marcos Sr. dito sa libingan ng mga bayani. Wala ini nagatag sang komento sang ginpamangkot na tuhoy sa pahayag sang Vice Presidente si Vice President Sara Duterte nga kutkuton bala sini no ining bangkay sang anay presidente kag ihaboy sa West Philippine Sea kung hindi maguntata sa pagpamulitika batok sa iya ni ambal ni President Marcos. Hindi siya magatag sang komento, daso na lang ko istoryahan ang natuhoy sa ilang relasyon ni VP Sara. Mayaraman siya sang mensahe na tuhoy sa pagsaulog sa karon sang Undas 2024. Nag-offer man sang pagpangamuyo ang presidente pagi sa isa ka vlog na tuhoy or para sa mga biktima sining paglaslas ni Bagyo Cristina kag Bagyo Leona diri sa aton nga pungsod subong nga Simana. Ang Department of Health naka-code white alert tubtob subong adlaw Nobyembre 2 bilang pagsaulog sang All Saints kag All Souls Day. Kung pag-obserbar rather no sang All Saints Day kag All Souls Day. Pusilingon tanan nga mga health workers naka-standby no and ready to respond sa maskin ano nga medical emergencies sa maskin ano nga oras. Sa balita international, 3 na lamang kaadlaw magapili na ang Estados Unidos sang mangin masunod sining pinuno. Madamo na ang una naka-vote early voters o kung nagpatikayon lang sang early voting sa pila ka mga estado sa gihapon padayon ining pagpangampanya ni Kamala Harris kag ni Donald Trump sa mga swing states agod nga madaog ining pipila ka mga states nga among magadeterminara kung sino no ang magadaog or kung sino ang mangin masunod nga pinuno sang Amerika. Matayan ta niya kahit maghatag man kita diri sa inyo sang update samtang nagahilapit ining Nobyembre 5 no ang November 5 US presidential elections. Samtang ang numero sa mga nagkalamatay dito sa Maya, Spain, bangod sining pagbaha tugas sang makusog nga pagulan sa Valencia, nagdangat na sa 205. Imagine, sulod lang sang 8 ka oras. Isa ka tuig nga kadamuon sang ulan ang nagpataka dito sa May Valencia. Madamo sa gihapon ng missing kag madamo man ang pilason no 205 to be exact ang nadulaan sang kabuhi. Samtang man diri no gina-try man diri o kung gina-konsiderar man diri sang Hezbollah militants ang pagsulod sa isa ka truce o kung ceasefire with Israel. Kiti ining ceasefire makabulig-bulig ni sa ila maka-recover kay although nga nagabato ining Lebanon ining Hezbollah militants ako unta grabe gini ang ang persaya sang Israel. So pila gani ka mga pinuno sining militante nga grupo no nadulaan sang kabuhi kang ilato nga mga strongholds nagkalaguba no bangod man sa mga airstrikes sang Israel. So, isa diri sa ila ginadusoman nga makapatigayon sang ceasefire. So amo ni sa kanang ginadihon man sang pila ka mga mediators lakip ng Estados Unidos agod nga makaangkon man abi sang kahit papano kalinong abi no kontros dira sa may bahin sang Middle East. Philippine Standard Time 44 minutos. Ang nakaligada sa takna alas 4 sang aga. Apisar nga nagtupa ining pag-ulan no kahapon mga kabombo mga maudto kon hulo hapon na nagbubo ining mabaskog nga pag-ulan pero wala gid man nagdugay nagpabilin nga matawhay ining sitwasyon sa pila ka mga patsyo diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Sa pagpadulong kahapon sa Bombo News team sa mga patsyo diri sa Bacolod City no so far wala nagaginutok no ining mga tao sa patsyo, especially dito sa may bahin sa Burgos Public Cemetery, sa may Roslon Memorial Park, kag Handumanan Public Cemetery. Medyo damo taho dito sa may bahin. Sa Handumanan
public cemetery. Iti isa dito sa ginakatuan man sa atong Bombo News team ining sa Roslon Memorial Park sa may bahin sa Barangay Bata kung ikumparar or kung ipaanggid no sang tinalikdan nga tuig mas madutay no ang mga nagbisita this year o kung ikumparar last year. Dayon sa pila naman ka bahin abi no sang aton man nga mga patsyo diri sa syudad sa may bahin sang Handumanan Public Cemetery kahapon masobra 3,000 ka mga taho ining nagbisita didto santo man sa monitoring sang poso no o kan sang public order and the safety office nga na-assign sa nasambit nga sementeryo. Although nga masobra 3,000 no mga kabombo ining nagbisita sa Handumanan Public Cemetery mahambal gid gyapon nga mas majutay bala ining mga visitors this year, November 1, kung ikumparar sa ang tinalikdan nga tuig, posibleng iban nga mga magabisita subong pa no Nobyembre 2 kay tingin lauman nila nga tidamo ni mapadulong November 1 sa mga buwas lang ta kundi iban gani posible November or October 31 pa lang o kung October 30 pa lang nagpadulong na sa mga patsyo. So far sa monitoring sang poso didto no hugot man ni ilang pag iniilang pag patuman bala sa mga protocols. Of course, wala gid gito yung panugutan ng may mga speakers no makatugas ang gahod, mga ilimnon kag mga butang nga magamit sa pag panahor. Sa bahay naman sang aton diri nga mga puerto, even sa bahin diri sang aton nga Coast Guard Station Northern Negros Occidental no aminado man sila nga nag-iban man gani ang mga pasahero sa mga barko no sang Nobyembre 1 o Saints Day. Ati sang November or sang October 31 amo yung influx sa mga passengers. But kahapon medyo madutay no ining mga sulod abi ka nagwa diri sa aton nga probinsya. Lauman karon sa hapon possibly no magadugok naman ang mga biyahero abi no sa mga terminals and sa mga ports kay November 2 sa hapon na masami or posible buwas no November 3 kay Domingo man na buwas nga adlaw. Ang Department of Health ginpaidalo ang mga hospitals sa code white alert no until siya November 2. Kay very crucial man holiday season man sa karon mo silingon tanan nga mga workers tanan dira nga mga sahi sang mga health workers nga naka-station sa mga hospitals nakasanbay sila no kag preparado nga magresponde sa mga medical emergencies sa maskin nga oras. Nagpahanumdom gid rin no ang Department of Health sa publiko nga magabisita dira sa mga patsyo no magdala gid sang tubig, magdala sang pagkaon, magdala sa mga first aid supplies, and of course, sang payong. Kahit mainit man o kung maulanan ng tiyempo, kinahanglanon ginaton sang payong. And then, dapat hydrated kita. So, magdala gid sang tubig, likawan ining madugay nga exposure sa sunlight. No, manghugas gid sang kamot, kag daan crowded nga daan dira no sa mga patsyo, especially sa mga public cemeteries. So, amo na, mas maayo man nga madala kita sang face mask, agud nga malikawan man kung ano man dira ang mga hindi bala maayo nga mga hitabo abi no kag at the same time check karon man ining mga baterya bala sang inyo dira ang mga salakyan no ang inyo man nga mapuluyan nga mga ginpangbilinan antes ko magpadulong sa mga patsyo. Amo na ang reminders man sa Department of Health agod nga ti malikawan man ining mga toward incidents nga makatuga man sa pagdamo or pag-influx man sang mga pasyente sa ospital bangod man sa mga aksidente o kun hindi maayo nga mga hitabo. Philippines Standard Time 49 minutos ang nakaligan sa takna alas 4 sang agati subong nga Nobyembre 1 kang Nobyembre 2 no isa man sa mga hindi madula sa tradisyon sang mga Filipino is ang pagluto no pagluto dira sa mga Valenciana, pagluto sa mga suman, mga pilit na bala no mga kakanin in celebration man or in commemoration man with All Saints Day and All Souls Day. Check karon naton live dito sa may Libertad Public Market kamusaw naton ang balagyanay sang gata abi lubi kag pilaman ka mga kakanin sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Pati dari pa na bilhin mo mga putong bayi-bayi po dyan, may harap pa. Wala. Pero kahit pag-on yung name no? Pag-on no? Nalain siya kakapon. Fresh na rin, di ba? Oo.
Yes. Ano na kaon? Buti kagapo lang may kataon. Sana lang kaon ko. So po, talaway ko kasi nakita ko sa mga pagkaon, may handa sa ating kalalag, kag sige lang di pa gripil ka niyo. Panawag mo? Sumanlatik. Sumanlatik. Sumanlatik na. Tagmin ma. Tuwa ka pilog na isa. Isa. Narugi. Ano tagay, ma'am? Papalan ka. Yung persena. Trido ta? Blacko. Ma'am yung persena. Blacko. Bugpo. Sayete. Baligya. Dili. Kapod niya ba na sa mga kakanin. Sa niya, per what kagpo. Hindi sila yung sa mga inapos. Tapos tama kita. Kalitan kagapot. Oo, Bombo Grace, i-establish liwat atong connection kay Bombo Grace Lynn Lobaton, mga kabombo, kadito hindi gid maayo, no, iniiyaman nga sulod, agod nga ti mahatagan kamo namon or makatag kita sa inyo sang mas maathag abi nga signal o kon no information bala no natuhoy sa presyo karon na sang mga kakanin. May pipila nga nagaluto gid ya sa ila man dira nga mabalay no, tradisyon naman abi magluto sang Balenciana, magluto dira sang suman no. Salamat gali sa aton mga kabombo nga nagadulong man diri kahapon no sang pila ka mga kakanin. And ano pa gid ng mga baybayi no. Iban naga-take time ginaya nga magluto sang amo sina ng part man abi sang ilaman nga tradisyon during November 1 and November 2. And may pipila naman ya nga ti mas ginapakamaayo magbakal na lang no, mahapit na lang bala sa mga balaklan agod nga may kanon man. Ti karon naton didto sa May Libertad Public Market, kamusta madamo bala ang ilang benta kahapon nga November 1 kag kamusta man ang presyohan ay sini Bombo Grace? Ina? Oo. Kanina ni ma'am nga ang ilang nga benta okay lang man, pero i-compare mo sa una gadagsa ganyan tawag ginukot kinaya yung samot nila nakakapoy stress lang sila ka oras palang baligya nila. So ari subong kamustayo natin kung kamusta ang ila sini nga pagbaligya sa gapon. Hi, man. Oo, kamusta yung nagaligya kagapon? Ang okay man lang. Pero medyo hindi. Amo ginakadamo gid ang tawo nga gid sa. So amal to subay-subay lang. Compare sa last mga year. Mga ayahan, ma'am. So ko pala sa ibot. Kasi kami nga wala pa man so tawag ako. Pero okay lang man. Pero mostly nga nagabakal diri sa inyo damo kinabaligyan. Nang mera gid na yang order ng daan kaya man yung malagi nga ginahalagan. Okay, kalabanan siguro ginhalad-halad gid no kaysa ibaligya nila. Pero kay kagapon tamo man tumigabaligya sa mga sagwa sa patso galing sila mismo may kaluto. Oo, mera nga galuto like so man ginaluto. Kaya ginabakal mga baybay kaya sila may happy kay supply mo to. Oo, gani man. Pero may babae-bae ka mo sila may happy. Baybay ka mo sila may happy. Ubus na, sold out. Ang kalamay hati. Subong, naglain ka mo presyo? Oo. So, same lang man gali ko busay. Ang ilang presyohanay, halin sa normal days. For example, ining suman latik isa kabilog. Ang suman latik isa kabilog, 5 piso. 5 ako. So, kung pulo, duha. Oo, wala sang pagmahal gali Bombo Grace, no? Sumanlatik. Oo, mas kanya hindi November 1 ya everyday ara na da sila no nila ma'am, no? Oo, everyday ready sila. Ila pwesto gid dapat na yun sa may S3 sa Kaded lang balakag ang ila diri nga baligya galing subong nga nagtutay wala mo sa ire siguro sa kay kapoy man sila. Tapos ang kagapon na baligya. Subong do na napabuhin-buhin na. Naubos ko. Ang wala pa naubos ko pagapon nila to subong para ibaligya. Wala sila pahuway kaya sila man galuto. Kamo galuto ma'am no? Sila man galuto. So aton nga sa karon ang presyo kay ang presyo daan sa gata bumuday nagmahal.
Oo. So, isa ka, naging na, tag-30 na, kung isang beche, perde ka pa. So, ang mahal, presyo sang gata, 30, ang lahing, wala pa na, kagod. Tapos, once na muna sa plastic, ang presyo sa 20, tag 120 ang kilo galing sa Aires. Oo, amo gani ba mo, Grace? So, tiining makakanindaan, mostly may ari ginagamitan, ganiya sang gata, no ba mo, Grace? Iban, wala nag-change sa presyo, pero ti ang do kaya dakoon lang gorong kadutayon lang goro sang baligya, dira lang ginabawi Correct. Amo na sa size sila gabawi kay kung magpasaka sila bungusay kasi di na may magbakal ang mga nagakadto diri kag magbakal sa mga kakanin. So aton sa karon day ang kada isa ari mauna kita sa perdi kita handa mo sa during sa tikalalag sa mga balay naton bakal sa nanay mo o sa mama mo pilit mo o ginasuman. So may color violet. Color violet. Oo. Tapos ang iya nasunod lang na styro lang siya na plate pala. Tapos utangan na sa plastic na cover. This is 50 pesos. 50 pesos. Wala ko dako. Pwede di ka kaon, dula ka tawo. O may migo ka bubugay. Ang makangitanay ka mo sang migo mo Bombo Grace, baklan mo siya suman. Oo. Hindi nyo galing mo, ti, duwa pa lang ka mo, duwa lang ka mo, kaya pa mo ka, sweet na mo. Tapos ang suman, tapos tamis pa be, no? Hindi. Kaya mo rin, may 50 ka na, maka-date na ka mga duwa mo siya. Pero 50 pesos, ina siya. At basta minatay subong ha, kasi gapon, on Tuesday, subong gida ang minatay mo. Dapat sa patay lang na nanay mapokus, no? Yes, mayari pag-idri, maulam ko ma'am na, mayari pag-idri, isa ka type sang pag-luto, sobrang traditional siya, color brown, mula bumuzay, pag 50, mas lapad-lapad, or mas laba-laba na siya, sa kanina, ipakita ako ang violet nga suman. So, pag 50, ining suman nga brown, ang original. Oo. Yes. Isa lang na yung Bombo Grace, no? Do flat lang saya? Oo, pero laba na siya, rectangle. At mina square, so 50 ini siya. Kung kailangan ka mo bisa nyo balay, tatlo lang ang ito, itikit ni, serve nyo kaon sa naon, yung yamis ka ito, di ka ni, pwede mo matunga sa inyo, tunga ihalas mo. So, tapos mo halas sa oras, ikaw na makaon sa ito. Amo gani? Yes. Oo. Pag sila may mga may bayi, 70. Ari po po dahil, may bayi 70. 1/4 na siya, ang iya sa mga size, so 70. Kung nagbakal ka diri sa isang kilong bayi, kung medyo okay naman, no? Ari 70. Bayi-bayi, no? Pakita ta, Bombo Grace, ang ang itsura sang bayi-bayi para makitaan mo sa atong mga kabombo kano siya kadako. Bombo tayo bayi-bayi. So, tag 70 pesos siya. Oo. Kumiyara naman diri sa puto. Ang puto, guys, may color puti, may color violet. Tapos ang violet, wala sa dahon. Ang dahon, pagko lamang ni Ma'am, 20. So, 5 ang unod. Ang sa hapon, sa normal day or regular days, sa subong may mas short, kaya mo masagapon, tag 25 ang unod. Ang tingong isa, 4 pesos gili ni. Tapos, ang photo nga violet, same lang. Pero dahil na siya, Ma'am. Right? Oo. Kaya may siya mo dyan. So, may unod. Pulo kabilog. Tag 20 eh. Wow! Tag 20. Ang gagmay na nga mga photo mo, Grace? Oo. Hindi, sabi sa dahon. Tapos the color, panglaos. Lumayo kay 20 na, pulo lang ka pesos. I mean, pulo na 20 lang ka pesos, gali. Pero kung ibaligyan mo na siya, ay magbakal ka di, kag-retail mo yan. So, 30 na ni Goro, mga 35, gilan sa pulo, yung sibaw.
Di na lang ko bakal, dali na lang ko bakal sa punyo. Wala ka mga lupia, ma'am? Wala ka mga lupia. Kaya may iluto ng tupad na. Okay. So, kung kapanilag, magkano kung anong iluto, saan tupad nila, bumusay, wala nilagin na luto. Okay. Para at least maubos sila mga baligya da, no? Ano pinakabakal, ma'am? Ibos, din. Ibos? Di wala di ibos. Yung urot na ibos na nakita. Kaya mo, ibos mo. Oo, kaya naubos na. Oo. Kabutong pag-ibong Grace? Sabi 5, 5 kabilog ang ibos. Ano yung gapong yung meron? Sige na. Bakal. Gusto man. Duwa silang bakal. Duwa gid ang bakal. Ibos sa gapong. Naglatik. Ang latik ko. Namit ko. Kaso kayo titugat sa palutulan ko. Pero so far, ma'am, nakaginan siya mo pero hindi na parehas 6. May bilin kami. Compare sa sigat ni Alga pa wala kang pauway. Okay naman. Ay, saan man bigyan ito. Mga oras ni Maurot. Mga alas 7 ko doon ulit. Na kami na alas 9, 7. Pagkako niya na oras na oras. Sa kami niya mag-alas 5. Sa hapon? Alas 3 sa alas 5 sa hapon. Alas 3 sa nakagahon. Hasta, grabe ba? Wala kang mga tulog-tulog? Pagkako naman yung salong ng kaadlaw. Pero hindi ba naman kayo nga nagpulaw siya. I mean, wala sa tulog tayo. So, okay man gali ilang kita, pero lain niya sa nagigad, ang ligad pa nga tuig ka-boom gida ang ila, sini nga kakanin, mumuzay. Amo gani, ligad mo Grace, do damo, gidya ang ang nagabakal bala, dayon na manutisyaran man naton, damo, man gani mga nagapadulong sa patso, subong do medyo nagdutay-dutay nga ayhan. Siguro kahit kabalo sila magluto, bumudaya, may budget sila. So, sila na lang puro nagahimo pagi para nga makakaon. Sila nga muli nga mga pagkaon. Kasi yalan sa ilap nga pamilya nga na taniwan yung una na sa ila. Pero ang iba, siguro Grace, yes? may kutsinta da? Ay, oo, galing no, kutsinta. Di na itong kutsinta. Ay, nakuha. Natagpila ito man. Ubus naman. Nagpulo. Bilang unod. Pulo mo dahil ang unod. Ang sige hapon. Ang kutsinta. Kulit na lipat mo ko sa kutsinta. Basta color yellow. Ginakalimutan ko na. Nga yellow. Kahit siyempre, bot mo dahil ang nalimtan ko ang color yellow. Pero ang yellow, isa sa tawa ba lang, Maiko yellow. Ang pasikat galin. Puro ka yellow, ginakalimtan mong yellow. Ang kutsinta na Bumbo Grace, ubos na? Yes? Ubos ng kutsinta da? Ubos na, muna nalimtan ko. Amo na gali, kayo hindi nakitaon siya sa Hindi nakitaon, muna nalimtan ko. Ako na ganito, para pakita ako sa ako, para nga hindi ko malimtan, no? So, ang mamazay, bakal man ako kutsinta. Oo. Mula nagaling, no, kahit ang mga tao, may nalilaing option, malang kahit may mga gabaligya, man sagwa, sang patso, kung lumana, sa may Burgos Public Cemetery, may mga kakanin man sa kagapon mo. So, muna siguro nga doon na buhin mo yan ang ila, sining mga suki, diba, during November 1, Momodere. Bumbo Grace, so far, wala man sa pagbago no? Sa presyohan na dira. At the same time, subong nga daan, November 1 and November 2, tigluluto, ganyan, sining mga kakanin. Iba na lang yung makalabay dira, mga wala bala shampoo, nga magluto, bakal na lang. Ito ka normal man lang gihapon, Bumbo Grace, at least, amo lang na, ang presyo lang galing sa gata, medyo may hara sa pagmahal. Pero kung gusto mo yung tingi-tingi lang, kamukha mo lang makaon, pwede gid dira kahapin sa Libertad Public Market. Until 6 lang sila, Bumbo Grace, no? 7. Until 7 lang ako. Depende, Maurot. Kung normal days, mga usually 7 a.m. Amo nang tapos ang pagbaligya nila. Dari Bumbo Shire. Subong kay may ara. O wala may tao, subong siguro kapoy. Ari pa dire sila ga baligya. Pero okay lang man kay isan wala may tao, may bakal bala Bumbo Shire. Mga nagabaligya man sa ila sa mga lugar.
Mamo Grace, kamusta sa karon so far dirang sitwasyon sa Libertad Public Market? Kamusta sa karon ang mga dalanon? Kamusta man atong tiyempo kahapon? Init-init sang udto Mamo Grace, pero pagkahapon gulpi lang nagbubong pag-ulan, no? Correct, good. Bumbo, dahil ma'am, thank you, good naman. Oo. Correct. Ang aton nga, siyempre, kagapon, namin man sa kahit wala nag-ulan. Ang nag-ulan siguro sa hapon, taliti. Okay, ang tao sa patso, damo, kakadula ang hangin. Hindi mayon ka-circulate ang hangin. So, ang iban, wala sila gatinir dugay, nasulod kang patso, buwa sila dayon, kay wala may hangin, except sa mga punta, nagid bilang hawan, makasulod ang hangin. Pero kung para sa tunga-tunga, gutog, gadugang pagid ang init. Ang singkal sa init kagapon. So, karon subong abis, siningan adlaw, gina-expect man naton nga, ang mga hapon, tani hindi lang mag-sobra ka init wala, bumbo, kay parang hindi maglain naton pamatsyag, kadasig maglapyo sa mga lawas, wala sa naton mga utod, kung tama, gid ka init. Hopefully Bumbo Grace in favor lang ang tiyempo sa aton agad nga hindi man gid mabudlayan ang tagsa-tagsa. Bumbo Grace, thank you gid. Yes, Bumbo Jai, live at sa my Libertad Public Market in si Bumbo Grace in Baton, press number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, basta radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bumbo Grace Lynn Baton sa pag-checkar no sa presyo sa mga kakanin sa merkado kag sa pagtagman sa situational report. Philippines Standard Time, 6 minutos, nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, may pila pa kita ka mga tupiko ang pagdiskusyonan na standby. Ang hair loss kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies.
Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang nga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby.
Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligan sa tak na alas 5 sa aga. Balik ito diri sa atong latuntunan na Bombo Reports First Edition. Kadungan sa pagsaulog sang All Souls Day kag All Saints Day, no mga kabombo, naghatag man sang pagpangamuyo, naghalad sang pagpangamuyo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga biktima sining paglaslas ni Bagyong Cristina kag Bagyong Leona sining Simana. Madamo to ang nadulaan sang kabuhi, no, bangod man sining nasambit nga mga weather disturbances, especially dito sa may bahin sang Luzon, sa may bahin abi sang Bicol region, nagdangat na sa masobra isa kagatos ining mga nadulaan sang kabuhi. So pagpanghangkat diri sa presidente nga subong ondas magluwas sa pagdumdum naton abi sa mga nagtaliwan naton nga mga pinalangga sa kabuhi, idaloon man sa pagpangamuyo, no, ining mga biktima bala, no, kag mga nag-suprerged sang epekto sining duha ka mga bagyo. Hindi mo sobra sa kagatos ang nadulaan sang kabuhi, linibo ka mga pamilya ining naapektuhan sang tropical cyclones na wadaan sa mga palangabuyan, nagkalaguba man ining ilah nga mga pamalay. Na 207 ka mga kamanuhanan, 29 ka mga kasyudarana, kag 14 no ka mga probinsya ang nagdeklarar sang state of calamity bangod sining epekto sang tropical cyclones Cristina kag Leona sang tinalikdan nga mga simana. Ining si Christine do siya ni ang ginakabig sa karon nga pinakamakusog abi nga bagyo kon may ara sang pinakamalala nga epekto nga bagyo so far diri sa aton nga pungsod, no. So far ara pa lang kita sa letter L, so may ka 12, no, 12 na ka mga bagyo ang nagsulod diri sa aton nga pungsod subong nga tuig 2024. So magluwas sa pagpangamuyo abi para sa mga nagtaliwan na kung pagdumdum rather sa mga nagtaliwan na aton
man na dumdumon kapang muyuan ang sitwasyon sa mga biktima no sa karon na sining bagyo, especially dito sa may bahin sang Luzon. Pamatian nato ang kabahin dito sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Matinding pagsubok ang sinasapit ng marami sa ating mga kababayan dahil sa nagdadaang bagyo. Kaya't ngayong undas, bukod sa ating mga yumaong mahal sa buhay, ay isama na rin natin ang ating panalangin para sa mga biktima at nasalanta ng sakunang ito. Milyong-milyong individual at pamilya ang naaapektuhan ng nagdaang bagyo. Mahigit 100 ang naitalang namatay at may ilan pa ring nawawala at pinaghahanap pa. Bilyong-bilyong halaga naman ng agrikultura at infrastruktura ang napinsala. Dalawang linggo na ang lumipas nang ginanap dito sa ating bansa ang Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction. Isang nagpapanahong pagtitipon para pag-usapan at solusyonan ang mga ganitong uri ng sakuna na nararanasan hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi ng buong mundo. Dahil nga ang panahon ay nagbabago na, ang tag-init ay sobrang init, ang tag-ulan, grabe naman ang ulan. Record-breaking rainfall, ika nga, talagang extreme weather conditions. May mga lugar na hindi pa binabaha kahit kailan, pero lumulubog na ngayon. Sa maikli at mabilis na panahon, tumataas kaagad ang tubig dahil sa bigat ng pagbuhos ng ulan. At ang mga dating mga flood control systems ay na-overwhelmed. Kung maalala ninyo ang Undoy, ang bumagsak na ulan dito sa Christine ay halos doble nung bumagsak nung Undoy. Kaya't na-overwhelm ang ating mga flood control. Kaya naman, maraming pagbabago sa pagpaplano ng mga infrastruktura na pinapatayo natin, yun ang mga kailangan gawin. Ang mabilis na pagresponde sa mga nasalanta ay mananatiling prioridad natin. Kasama ang DSWD, DND, DPWH, DILG at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Maaasahan ninyong pagtitibayin pa ang ating national at local disaster risk reduction at response. Bahagi na talaga ito ng pamumuhay natin. Itinuturing na high risk ang ating bansa sa epekto ng climate change. Kaya kailangan natin maging magaling sa larangan na ito. Disaster risk reduction, both the public at saka private sector, para naman mabawasan ang mga napapahamak sa mga ganitong uri na sakuna. Mabuti naman, ngunit napuno kagad. Hindi na evacuation area ang pinaglalagyan ng mga tao, lalo na sa Naga City kung saan ako nakapunta. Kung saan saang building, yun na nga, City Hall nga ng Naga ay puno na dahil doon na dinala yung mga evacuees. Ang naging problema talaga sa Bicol ay ang tagal bumaba ng tubig. Natagalan tayo na makapasok hanggat nagkaroon tayo ng mga rubber boat dahil yung truck hindi pa kaya pumasok. Yung mga relief goods, pagdala ng mga tao sa evacuation center, ginawa na yung rubber boat na ang ginamit namin. May mga nagre-react dahil daw kahit balwarte ng ating katunggali noong eleksyon ay pinupuntahan ko. Nandun ang bagyo. Ang bagyo hindi nangingilala ng eleksyon. Kaya kung saan na may problema, kung saan ang nangangailangan ng tulong, doon tayo pupunta. Kababayan, hindi tayo titigil hanggat hindi pa nakakabangon ng lahat. Walang pagod ang ating mga ahensya. Naririnig namin ang inyong saklolo at ginagawa namin ang lahat upang mailagay kayo sa mas mabuting kalagayan. Sa isang bagong Pilipinas, lalo pa natin pagbubutihin ang ating pagtugon sa hamon ng climate change. Upang una, mabawasan ang namatay sa bawat sakuna. Pangalawa, upang mabawasan ang bilang ng mga tao at pamilyang naaapektuhan. At pangatlo, upang maprotektahan ang mga maliliit na komunidad at ang mga kabuhayan nila dito. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang payapang undas po sa inyong lahat.
Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. This time nga gawon nato mga kabombo ang report ni Bombo Gracelyn Lubato kati apisar kahapon niya nga madamo ining nagapadulong sa mga patsyo na masako man ining baligyanay sa iligal nga droga diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Masobra 3 million pesos nga balor sang shabu ang nakompiskara sa barangay 10 no sang kahapon Nobyembre 1 sa operasyon ng Bargayon sang City Drug Enforcement Unit. Bombo Grace, please come in. Oo, Bombo Grace? Bombo Jaire, yes. Nakakuha sa tunga sa milyon ng baltro sa suspected shabu ang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Lausang November 1 Lausang on safe day sa may barangay 10 syudad sa Bacolod duha diri ang dakpan sa ining balor nga 3.4 million pesos nga suspected shabu. Amo ni sanday Jan Bombita Pilar Cosa, 29 years old. Kagini siya ang single ka obra bilang isa ka e-bike driver kag podri sa iya nadakpan man si Elan Okno Tazona, 36 years old. Kagini siya ang nag-obra bilang construction worker. Mga residente sa tanan sa barangay 10 Bombo Jaire, syudad sa Bacolod. According kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang isa diri sa ila si John Bomita ang kagina preso sa the same offense man sa RA 9165 kung pag-engage sa illegal drugs. So kada ko gid sini sang nakuha sa ilang duha kag sa isugong hibalo pa kung sino gid ang ilang source diri o kun di imihalin ang kadako nga na-confiscate nga more or less 500 grams, so which is nga gid sa isa ka kilo na suspected shabu. Bombo Jaire, pumatay rin nato ng pahayag si Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang head sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. May ara kita da monitoring sa area sang barangay 10 sa may Purok Kabuhi nga area, more or less mga 3 to 4 weeks na nang aton nga monitoring. Kuning si alias Jan, si alias Jano Dudong, si alias Edin. Sila sir ang sa informasyon natin, sila ang nagsalo sir since na dakpan to ang 1 kilo sa barangay 12. Tapos daw sila na nasirang nagsalo galing kay daw wala nila ma-monitor sir nga makakandak mo kita gali isang bypass sa ila tapos ay naka-consummate kita sa isa ka bypass operation kagina nga agahon. Sir, ini gadua may mga background na ni sila sir like napakagida ni sila priso? Si Alas Jan sir Alibli na sir kagina priso. Sa ano nga kaso? Kaso sang 9165 man. Oo. Tapos ang sini or ligad pa nakagwa sir? Sir, nakagwa ni sa sir kag nag-re-engage siyang pagbaligya sa illegal nga droga. Na-monitor man naton si Kapitan gani sir kag si Kapitan man mismo nga nagambal sa ila nga maguntat na sa pagbaligya sa illegal nga droga. Pero wala man sila nagpati sa kay Kapitan sir. That's why nakapa-consummate kita sa isa ka bypass operation sir. Okay. Sir, pila gani straight inyo nakuha sir? Nakuha natin na sir ang more or less 500 grams with standard drug price amounting to 3,400,000 pesos sir. Okay. Sir, lastly, mga pahanumdum ta sa aton pamuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Nagapasalamat kita sa pamuluyo sir kay wala sila nagakahadlok kag nagauntat sa paghatag sang informasyon. Once na may ma-monitor sila sa ila tupad balay o sa ila balibot na nagabaligya sang illegal nga droga. Isa na sir ka dako nga pasalamatan sa amon kay nag-open kag nagbulig ang pumuluyo kag naghatag kumpiyansa ang pumuluyo sa pagbulig sa aton atong kampanya sa illegal nga droga. Yes. Yes, Bombo Jaire. Oo. Congratulations again sa aton nga mga kapulisan diri sa Bacolod City. Siguro pa sa ina
Sa tapos na Mascara Festival, ang nga item man nga nakuha nila. Oo, ti abisar na tapos sa Mascara Festival Bombo Grace padayon ni gihapon yan no ang aton nga mga kapulisan man sa pagmonitor kag pagbantay kay tiining mga drugista wala man sang may ginapiling okasyon kag wala man sila gani nag-untat man. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Chairi. Ako nabalikan ng sa patuloy si Bombo Grace in the Batantas #1 most trusted radio network in the Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sa Patrol Philippines under time 30 minutos. Ang nakaligad sa TAC na alas 5 sang aga. Nagapag-angot kita sa atong mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magkuha mga sa mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo sa bahin sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Subong adlaw bulan na sang Nobyembre mga kabombo kada siglang sang tiyempo and magabalik na naman this coming November 16 ang aton nga Bombo Radio Philippines Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain blood donation program. Ito iganin ni siya ginapatigayon and this 2024 official na ginusyara sang Bombo Radio Philippines ang Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain isa ka blood donation drive in partnership sa Philippine Red Cross. Liwat nga ginapadayaw sa Bombo Radio Philippines ang commitment sa pag-promote sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo paagi sa nationwide nga programa ang Dugong Bombo nga natala na this coming November 16 Sabado ina siya nga adlaw sa 24 ka mga key cities kung sa diin nag-operar ang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations. Sang dugang pagid nga mga detalye bantayan lang sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Bacolod. Pasudon nato mga sister station. Piyak na linya, hibaloon naton kung kamusta ang ilang pagsaulog dira o kung pagdumdum sa aton nga man nga All Souls Day kag All Saints Day kahapon nga adlaw kag sa subong. Yara man sa piyang linya si Bombo Jaire. Bombo Jaire, maayong aga. Good morning, Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental sa mga nagapanguna namon diring mga balita. Pisar diri Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas nga nagtupa ining pag-ulan sa amon nga syudad kahapon sang hapon nagpabilin nga matawhay ang sitwasyon sa pila ka mga patsyo sa syudad sang Bacolod. Sa pagpadulong sang Bombo News team sa mga sementeryo sa syudad, nakita nga wala na ginutok ang mga tawo sa patio kaangay abi dito sa may bahin sang Roselawn Memorial Park, Burgos Public Cemetery. Medyo madamo lang ang taho dito sa may Handumanan Public Cemetery. Sunod dere sa isa sa mga nagbisita sa Roselawn Memorial Park dito sa may Barangay Bata, mas madutay ang nagbisita sa sementeryo subong nga tuig kon ipaanggid sang tinalikdan nga tuig no Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas. Amo man ang monitoring dere no sa pipila man namon ka mga patsyo no lakip naman abi dito sa pila man ka mga private cemeteries sa may Green Hills Chinese Cemetery ka Green Hills Memorial Park no magamay pa lamang ang mga nagbisita man dito kahapon. And kumadumduman sa delikdan nga tuig haluson nga ano bala no tuman gid kagutok ining mga pumuluyo sa mga patsyo pero subong nakitaan gid o kon kahapon rather November 1 medyo madutay gid or hindi bala amo na kadamo kon ikumparar sa delikdan nga tuig ang mga nagpadulong sa mga patsyo. Nagapadayon man sa gihapon ang pagmonitor diri no sa mga otoridad kay iban posible subong pa man magaduaw o kon magapadulong sa ilang nagtaliwan nga mga himata. Samtang ginpahayag diri sa director sang Office of the Civil Defense Regional Office 6 nga pahanugutan na ang pagtanom sa 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan Canlaon. Sunod diri kay OCD 6 Director Raul Fernandez, Mount Canlaon Natural Park Protected Area Management Board ang nagpasar na sang resolusyon nga nagadeklarar sang 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan bilang strict protection zone apang may ginhimo nga amendment. Ang nasambit nga amendment sa resolusyon ang santo man sa rekomendasyon sang Regional Disaster Risk Reduction Management Office 6 kung sa diin ginapamunuan man ni Fernandez. Ang pagpanguma ang ginapahanugutan sa strict protection zone apang ang pagpuyo o kon pagpatindog sang istruktura ang lubos
tapos nga ginadumilian. Sa gihapon nagapadayon diri no ang monitoring man sa amon nga mga otoridad sa mga activities sang bulkan kanlaon na kag titubtob sa karon nagapabilin ini sa alert level 2. Samtang wala gid nasalbar bisan isa ka gamit ang tag-iyasang balay nga gintupok sang kalayo tapos nga masunog sa Purok Lemongrass, Barangay Cabog, Syudad San Bacolod kagabi Nobyembre 1 tuig 2024. So diri kay Osali Guarte ginhulat sini nga maupod kag lapit na lang mapatay ang ginsindihan sini nga kandila nga nasulod sa tasa ay para ini sa iya nagtaliwan nga utod Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas. Ginbayaan sini ang kandila sang naupod na ini kag malapit na nga mapatay kag nagpadulong sa balay sang bayaw sini agod nga magpanyapon no ginlakman sini ang balay antes ini nga maglakat and sang nakalakat na ini gintawag siya sa mga residente malapit sa lugar nga nasunog ining iya nga balay apang hindi bala nila masulod kay ti nakakandado no ining iya nga puloy-an. Nagresponde man gilayon makatapos ang Bureau of Fire Protection and masubo diri kay ti wala gid ni sang bisan isa nga nasalbara nga gamit ginalantaw nga ang kandila nga nasulod sa tasa kag gintungtong sa plastic nga syurak ang ginhalinan sang kalayo nga nagatuga sang sunog. Nagapangayo man ini sang bulig bangod wala man ini siya no sang permanente nga trabaho. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sang Bacolod Fire Station sa nagluntad nga sunog. Ang na so far Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Ronel. Edi amo na isa man ka pahanumdum bala Bombo Jairi ti Bombo Radio Western Visayas, Bombo Radio Bacolod no. Tingin sa mga liot insidente bala nga nagakasunugan subong man nga November no. Di kawan gid liot kun kinanglan mangin responsable kita mga kabombo agud man nga may balay kita liwat nga maga paulian. Si karon man ato na ang aton nga piyak nga sa linya dira man sa may Bombo Radio Rojas kaupod man si Bombo Sanay May kung kamusta ang dalagan dira subok man nga adlaw nga sang All Souls Day sa may probinsya sang Capiz kagti sa syudad sang Rojas mga kabombo. Mayong aga Bombo Radio Rojas. Welcome man ka mayong aga Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalaguan man namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya, nagtingob diri sa nga pwersa nga nagkalain-lain nga ahensya sa nga gobyerno kadungan gani sa sini nga pagdumdom sa nga undas sa 2024 kahapon nga adlaw nagsamon sini nga pagpakigangot sa tagpamabas sang Rojas City PNP with the Police Chief Master Sergeant Ramel Arcangeles ginpayag sini nga nagka-designate sa nagkalain-lain man nga sementeryo ang mga otoridad agon nga mapabilin ang peace and order sa tagsa ka mga patio. Nagsuno pa kay Arcangeles nga nagaamat-amat pa lamang nga nagadamo gid nga tawo para nga magkapadulong sa ila sini tagsa ka mga sementeryo kag especially man sa isa sa amon sini nga ginbisitahan sa may Cagay Cemetery agud nga magbisita sa ila sini nga himata nga nagtaliwan kag may baluan man nga agud nga pabilin ang seguridad sa lugar yara makita ang presensya sa nga Bureau of Fire Protection, Capiz Disaster Risk Reduction at the Management Office, Traffic Management Unit, Barangay Peacekeeping Action Team, so kan nabipat sa tagsa ka kabarangayan, kag syempre Philippine National Police, kag madamo pa mensahe sinigani sa mga magapadulong niya sa lugar at tubtob subong sa gihapon likawan man nga magdala sa mga bagay nga ginadumilian kaangay nagidlang sa mga matalom nga butang no perfume ti bawal man ina mga dalagko nga mga sounds kag iban pa para pala nga mamintinara ang kalinong kagatawhay di man sa amon siniyang palibot. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas ginalantaw sa karon nga motibo sa nga President Rojas PNP base sa ila siniya nga inisyal nga ginpatigayon nga investigasyon nga pagpangimon o kon crime of passion ang ining motibo sang wala pa matumod nga suspect sa pagpangluthang sini sa isa ka 36 anyos nga lalaki sa Sitio Bungyod, Gamay, Barangay Vizcaya, President Rojas Capiz. Ang ining nga biktima ang ginkilala sa kay alias Ricky, residente inesang Barangay Hipuna sa Banwaman, San Pontevedra, kag sa amon man nga pagpakigangot kay Police Major Alfred De Leon, ang hepe man sa President Rojas sa Municipal Police Station, nga nag-inom-inom
ang ini nga biktima kaupod ang mga utod kag bayaw sang iya siniyang ka-live-in partner nga ginkilala sa alias Ami gabi adto natabo sang Oktubre 31. Apang mga alas 10 man sang gabi papuli na kuntani sakay man sa motorsiklo sanday Ricky kag Ami sang hinali na lang nga nagluntad ang ining asod-asod nga pagpalupok. Dito kag nadiskubrihan na lang ni Ami nga may mga igo na gali isang bala gikan man niya sa 12 gauge nga armas luthang ining si Ricky. Gilayon man ini nga nadala sa ospital si Ricky nga nag-angkon sa nga pilas lapos na wala nga butkoy na duha sa dughan kag isa man niya si iya siniyang kilikili kag sa karon estable naman sunod ri ang iya sining kondisyon kag may pila naman ka mga person of interest nga mon siniya nga mga kapulisan sa diin ila ginalantaw sa karon nga motibo man amo gani ini nga pagpangimon sang suspect bangod si Ami ang kasado kag bulag na sa iya siniya nga asawa may ka-live-in partner kag posible kadungan ni Ricky kag may ara pagid nga nagapangalayag sa iya apang wala niya sunod riya ginasapak. So, padayon man sa tigihapon ang ining pagpatigayon sa investigasyon sa ngamon siniya nga mga kapulisan sa sining nagaluntad man nga insidente kag kung may ara man niya no, sa mga pumuluyo sunod diri nga may ihibalo kinanglan gid nga magapakig-angot sa ila kag mahibaluan pagid ang pila ka mga report nga kinanglan man nga i-report sa amon siniya nga mga otoridad. Sa katapusan namon diri nga mga balita Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas kahapon to nga adlaw humayara sang ginkumpiska si punong barangay Mike Cassandra Agrasada sa barangay Banica diri sa amon sini nga syudad ang ining kapin isa ka balde sang mga kandila sa mga nagbantay sa lakay. Ini gani matapos nga ginapanguha bisan ang mga kandila nga wala pa ya matunaw kag bag-o pa lang ginsindihan. Sunod ri kay Agrasada nga wala nila ginatulirar ang mga kasubong siniyang buluhaton, mga hilikoton kag ginadumilian sini ang pagpangawat sa ila siniyang lugar. Sunod pa diri kay kapitan nga ginadumilian Manila no nga magpangkuskos sa mga upos nga kandila ang mga nagapanglimpyo sa Banica Public Cemetery apang kinanglan nga patapuson danay nila ang Piesta Minatay. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo Bombo Ronela. Madamo nga salamat man kay ti ang diri Bombo Sunny May no may kagi naman sa gina-deliver man ni Bombo Sol no may aras man sang mga kabataan nga ti wala gid malikawan nga pang kuskuson ang mga kandila bala nga wala pa matapos kun wala pa napatay kay ti nakasindi sig yapon ila na ini nga ginalimpyuhan. Kay ti sa piyak naman nga bahin dira naman sa may probinsya sa may Aklan. Aton si karon si Bombo Wealth at Bombo Radio Western Visayas kung ano ang dalagan kag ti ano ang mga dalaguan dira nga balita man sa subong man nga All Souls Day mga kabombo. Mayong aga Bombo Radio Aklan o Bombo Radio Kalibo. Alright, mayong aga kag welcome Bombo Radio Western Visayas. Ang mga nagapanguna naman nga balita diri sa may banwasang Kalibo kag Bilog nga probinsya sa Aklan naging matawhay ang naging resulta to hapon sa pagsaulog sang All Saints Day diri sa Bilog nga probinsya sa Aklan. Bombo Radio Western Visayas base man sa initial nga naging assessment sa amon diri nga Aklan Police Provincial Office even ang amon diri ka mga pila ka law enforcement ang BFP and of course ang amon diri nga PDRRMO. Base diri sa naging resulta daw way man gid sa mga reported nga mga any untoward incident. Although may ara lang gid nga mga minimal kag mga minor incident kapareho sa mga nagtaas ang presyon, nagtaas ang ila diri blood pressure, may ara nga man nagkaladula pero matapos nga may report na kita naman kag may ara man nga mga narespondihan nga mga vehicular accident kay man digid alikawan bala Bombo Radio Western Visayas kung may mga selebrasyon may mga ara gid nga nagapatigayon sang pag jamming kag nagresulta sa pagkadisgrasya nga ara sa dalom sang makaulubog nga ilimnon kag sa amon nga misa sang Boracay matawhay naman kag diri kaman subong adlaw ang pagpatigayon sang pagdumdum sang All Souls Day
Kaya tubtob subong naka-alerto man si Gapon para at least mabantayan ang palibot diri sa amon nga probinsya sang Aklan, especially sa mga sementeryo nga aragid ang presensya sang amon nga mga katapos sang otoridad. Samtang sa dugang panamon nga balita diri ho kadungan man kapon sa pagdumdum sang All Saints Day, isa ka 22 anyos nga babae ang nag-report matapos nga gina-blackmail siya sang dating niya nga karelasyon. Ang ini nga 22 anyos nga babae nga nag-report dito sa amon nga may duman siya PNP station kag report nga may nag-chat sa iya kag nagapang blackmail nga ipalapta ko ng ila diri nga 6 video sa Facebook friends nga kung sa diin nagapakita or makipagkita kung hindi siya makipagkita or makipagkita siya kag makipaghilawa sa sini nga suspect. Sunod sa amon diri nga pag-angot kay Police Master Police Master Sergeant Felizardo Navarra nga matapos ang pagpablatter, nagplano sang entrapment operation na makatapos ang naman siya PNP kontra sa suspect kag diri trato ang biktima kag suspect nga magkita sa isa ka lodging house sa may area sang Lagin Banwa East kung sa diin nauna na didto ang nasabitan nga suspect sa kwarto mismo nga ila diri nga kitaan samtang gilaygayan man sang kapulisan ang ini nga biktima nga magtawag sa mga operatiba kung na didto na siya sa nasabitan nga kwarto kung nakasunod na siya na kung sa diin nagresulta ang nasabitan nga plano sa pagka-aresto diri sang isa ka 21 anyos sa suspect nga nasayuran man diri Bombo Radio Western Visayas nga residente man sa nasambitan nga Banwa. Subong desidido ang nasambitan or ini nga biktima nga magreklamo against sa nasabitan nga suspect kag ginasaligan diri subong igaplastar ang kaso. Samtang sa katapusan namon nga balita patay man diri Bombo Radio Western Visayas sa nagluntad nga enkwentro hanay sa tunga sang teroristang grupo kag tropa man sang 12 IB Philippine Army sa isa ka miyembro sang Communist Terrorist Group o CTG kung nagtaliwan nga Oktubre 31 Webes nga adlaw dito sa may area bala sa may Sitio Hilwan, Barangay Manika sa Banwa sang Libakaw. Base sa initial diri nga impormasyon nga nakuha namon sa 3rd Infantry Division nga natabo ang ini nga enkwentro bandang alas 6:20 kung nagtaliwan nga adlaw matapos nga nagresponde diri ang tropa sang Philippine Army nga matapos nga may nabaton sila nga report nga may ara nga presensya sang miyembro sang NPA sa nasambitan nga lugar kag nagapatigayon sa extortion o kon ini nga pagpangikil diri natabo ang o nagtabo ang bana sang duha ka o sa sini nga grupo sang mga teroristang grupo kag ang grupo man sang New People ini nga Philippine Army kag didto nagbayluan sang lupok kag ginasugid nga nagabuhay ini halos nagabot sa 10 minutos nga nagresulta man sa pagkamatay sang ini nga isa ka lalaki nga miyembro sang CTG. So kahapon to ginadala na sang mga miyembro sang Philippine Army and even ang iban pagid karon ka mga force multipliers ang mga barangay mga barangay official to ginakuha to sa nasambitan nga lugar o sa diin natabang ining enkwentro kag gindala to sa may Banwa sang Madalag. Subong padayon pa ini nga ginausisa kag ginabantayan kung may ara pagid nga presensya sa mga CTG didto sa nasambitan nga lugar. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo Iloilo. Mga salamat Bombo Radio Kalibo man kay ti diri naman sa bahin sa may probinsya kay ti sa syudad sang Iloilo no ti nagpahunumdom ang Vicar General sang St. Anne Parish Molo sa publiko subong man nga pista minatay nga mangin responsable sa aton nga katungdanan sa kalibutan samtang man nga nagakabuhi. Sa interview sa Bombo Radio gani kay Reverend Father o kon Reverend Monsignor Jose Maria Amado Delgado no iya man nga ginapahayag mga kabombo Bombo Radio Western Visayas ngati ang kabuhi ang shared by him o kung ginakabuhi sa kalibutan gamit man ang mga ginatudlo sa aton man nga mahal nga makaako. Di suno gani kay Father Delgado Bombo Radio Western Visayas no ti ang kabuhi ang ginulam lamang kay di dapat man nga gamiton sa katuyuan sa nga mahal nga makaako. Tingin payag man sang natungdan ng Bombo Radio Western Visayas kini dapat
nga dumdumon sa tagsa ka individual sa tuigan nga pagpakigbahin sa All Saints kag All Souls Day. Iti nagpanugyan man ni sa may publiko kag sa aton nga mga kauturan nga mga kabombo nga mangin matarong sa una sa buhat kagti sa mga kagti mag-ugyon na sa pagbalay man sa mga maayo nga binuhatan. Di sa iban pa nga mga bahin kangot man diri Bombo Radio Western Visayas no wala nalikawan nga magtalang sang pila ka mga nagbisita sa patio dira sa may Tanza Public Cemeteries diri man sa syudad sang Iloilo subong nga pista minatay. Iti sa interview gani sang Bombo Radio kay alias Apple no ang empleyado sang Iloilo Community Environment and Natural Resources Office yagin payag nga tikon madugay gid man ang record sang himata nga nagtaliwan kay nabudlayan nga magpangita nagahatag sila Bombo Radio Western Visayas sang map ti agud man nga ti matumod paagi sa mapping matumod ang tanan o kung diin nakahamtang ang himata nga nagdataliwan sa mga nagabisita man mga kabombo. Iti suno gani sa tagdumalangan sa nga nasambit nga talatapan nga ginalantaw man ang mga last names sa mga patay agud madasig nga matumod kung sa dinhi ni malapit. Ginaako man gani sang talatapan na Bombo Radio Western Visayas iti may gid sang mga patay nga wala na sang record sa ilang listahan bangod nga wala sang lapida. Iti masubo-subo man ini sa mga aton nga kabombo nga ti pa sa ilang pagbisita subong man nga All Souls Day wala na sila sang abdana. Samtang sa police report naman diri sa may probinsya sang Iloilo, Bombo Radio Western Visayas no, duha ang patay matapos man nga natiruhan kag nabunan sa barangay Binulusan, Pequeño, Kalinog, Iloilo. Ini kadungan man kahapon nga adlaw sa imbokada sang Nobyembre. Ang mga napatay amo ini sanday J.R. Lozada Calderon, 34 anyos, kag si Edmundo Lavinco Carjoleta, 34 anyos man, iti lunsay mga residente sang nasambit man nga barangay. Pilason naman si Eugene Camarig, 35 anyos, kiti residente sang nasambit man nga lugar. Nagapabili naman nga at large ang suspect nga si Alan Lozada Calderon. Nagapangidaron sang 38 anyos. Samtang ginakabig Bombo Radio Western Visayas nga suspect ang isa sa mga napatay nga amo si Edmundo Lavinco Carjoleta. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Miles Geron, hepe sang Kalinog Municipal Police Station, iyagin payag nga samtang nagamaneho sang motorsiklo si Camarig, ginsundan ini samtang nagalakat nanday Junior kon J.R. Calderon kag Alan Calderon kag ginpunggan si ni Canjoleta. Sang nakitaan man ni J.R. Calderon nagpatunga ini kag nagtinguha nga mapakalma ang tatlo apang gintiro siya ni Canjoleta kag ti mo to gingamit ang 12-gauge single shotgun nga nag-igo sa iyang lawas. Sa mo man nga tion Bombo Radio Western Visayas no, igo si Camarig man sa iyang tuo nga but ko na. Di sang nakita naman ini ni Calderon ng insidente sang pagkalutang iyagin lagas kagin buno si Canjoleta kag niigo gid ini sa iyang dughan. Indala pa ang tatlo ka mga biktima kay apang ang duha diri ang gindeklarar man nga patay sang attending physician nga mo sanday Calderon man kay Canjoleta. Di mo na gani mga kabombo ti Bombo Radio Western Visayas no nga sa aton man nga pagigbahin sa pagdumdum sa subong man nga adlaw sang All Souls Day no, aton man tani hatagan sang respeto kay ti kahiganan nga ti mangin malinong ang aton nga palibot kay ti amo gani liwat nga nagapanumdum ang aton man nga kapulisan kay ti Police Regional Office 6 Bombo Radio Western Visayas nga ti mangin likawananay ang pag-ino ko na pagdalaman sa mga makahulubog nga ilimnon kung kita man ang nagapadulong sa patio Bombo Radio Western Visayas. At ti alungan man ang aton nga mga panimalay kiti angay kato natabo sa may Rojas Bombo San May no nga may wala gid nalikawan nga may nasunog dira Bombo Radio Rojas. Sa may Banica Catholic Cemetery, di samon wala gid ginalauman na mayo lang kay ti sa may Banica Catholic Cemetery may ara na dira sagwa sa nga mga nakahamtang nga amon siniya nga mga otoridad ara na dira ang presensya man sa nga amon siniya nga Bureau of Protection
Hindi gid man dako ang ining nagluntad nga sunog diri sa sulod man niya sa nga purgatorio, kag madasig man ini nga narespondihan sa pila ka mga opisyal nga nagarubing man sa sulod, kag ila na lang ini nga ginabasyahan man sa nga balas Bomboronel. Kaya man gani, no? Sa may diri sa may Banwaman sang Leon, padayon pa man to gani nga giniimbestigaran sa nga aton mga kapulisan Bombo Radio Western Visayas kasi matapos man nga nasunog ang ilang balay, subong man nga imbukada sa Nobyembre. Kamusta dira ang preemptive nga ginapatuman sa aton man nga kapulisan sa bahin man sa may Bombo Radio Kalibo? Sa gihapon diri Bomboronel, padayon si gihapon diri nga ginamonitor kag of course may ara si gihapon nga deployment kay man subong adlaw All Souls Day di kay malikawan may ara si gihapon nga managatadto sa mga sementeryo para at least halad sang bulak kag pagsindi sang kandila, pero sa gihapon ari man si gihapon sa pagbantay para ma-maintain ang peace and order diri sa amon nga probinsya Bomboronel. Laban-laban gid maayo ina nga tika nga Bombo Radio Kalibo kay Bombo Radio Wealth sa aton man mga kauturan dira nga nagapadulong sa may mga patsyon sa bahin sa nga Kalibo kagati ang mga naman ang gidalauman na aton mga kabombo kay dira sa may bahin sang Bacolod Bombo Radio kay Bombo Jaire, no, ang mga pagdugok man sang aton nga mga kauturan dira man sa may Bacolod City Bombo Jaire. Kahapon medyo madamo man ang napadulong sa mga patso diri sa amon Bomboronel, Bombo Radio Western Visayas, but lesser siya kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig. Pero sa gihapon padayon ining pagmonitor, no, pagbantay gid sa amon nga mga kapulisan sa mga personnel abis ang poso kag mga otoridad man agud nga masiguro nga safe gid ang mga pumuluyo. Kag so far sa monitoring diri Bomboronel, Bombo Radio Western Visayas as of November 1 wala mas reported nga mga untoward incidents o kon mga malain bala nga mga hitabo may kaangtanan sa mga patsyo bantayan pa namon subong adlaw. Hopefully kay kung magsunod man lang ang tagsa-tagsa sa mga protocols na bala nga mga ginapatuman wala man sa may magatuga nga gamo Bomboronel. Laban-laban gid precisely Bombo Jaire. Hindi ko na siguro pagbalik dira sa inyo Bombo Radio. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tayan. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. 53 kaadlaw na lang kag Pasko na. Philippine Standard Time 57 minutos ang nakaligas sa tak na alas 5 sang aga. Standby na sa pagpalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ning kaupod si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm,
pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotected. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 sa aga, may aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Kanang na daw sang Sabado, Nobyembre 2 sa tuig 2024. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Nagaroon sabay sa to sa Christmas countdown, may nabiliin 53 na lang kada. Pasko na! This Christmas we share. Sa mga headlines sa mga balita lokal, masobra 3,000 nagbisita sa maminatay sa Nubanan Public Cemetery kahapon. Flower vendor sa Burgos Public Cemetery, aminado nga majutay ang bisita sa patio kahapon. Kandila para sa mga minatay, nagtugas ang sunog sa Barangay Cabog, Bacolod City kagabi. Negros Power, magapatuban sa power interruption na sakop sa Bacolod Alihis 69 kV lines, buwas sa kaagahon. 4-kilometer radius permanent danger zone sa Bulkan Kanlaon sarang naliwat nga patuman sa mga balitan nasyonal. Pagdumdum sa minatay sa pagpanugod sa pag-uswag minsay sa presidente subong nga tigkalalag. PBBM ginhangkat ang mga Pilipino nga ipadayon ng legasiya sang iya amay. Sa balita international, mga rescuers sa Spain nagbukas ng temporaryong morgue karon nga nagsaka na sa 205 ang napatay bangod sa baha. Hezbollah handa nga magsulod sa truce matapos ang masobra isa ka bulan nga gyera sa Israel. Sa balita sa negosyo, inflation rate sa Pilipinas nagsaka sa 2% sang Oktobre. Balita sa inampang Philippine team sang ICF Dragon Boat World Championships, mayara na sa 2 ka silver, 4 ka bronze medals. Kag balita sa entertainment, Arnold Schwarzenegger nagpabutsag sa pagsuporta sa US presidential campaign ni Kamala Harris. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga kakaron mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga balita. Bombo, Glory Faith Alciario. Kaga Koroman, si Bombo Pon, si Espino, masobra sa 3,000 ka mga tao ang nagbisita sa Nubanan Public Cemetery kahapon, Nobyembre 1. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Zalde Buenapeng Public Order and Safety Office personnel nga na-assign sa security sa Nubanan Public Cemetery nga nag-assista ama ini sa mga personal sa Bacolod City Police Station number 10. Agud nga masiguro ang magsiguro sang seguridad. Sa kay Buenapeng nga ginchekyar sa maini ang dala sa mga nagpadulong sa nasabit ka cemetery. Agud nga masiguro nga wala sang makalusot na nga matalom kag mataliwis nga cleaning material. Sunod kay Buenapeng, wala naman sila sa ginapanhugutan nga makasulod ang may dala nga mga speakers nga makatugas ang gahod kag mga bagay nga maggamit sa panahon. Gipahigman sila nga Santos sa monitoring nagdangat man sa basobra sa 3,000 ang mga pumuluyo nga nagbisita sa Handomanan Public Cemetery. Sunod din sa wala nag-ulan madam uman ang nagbisita nga mapumuluyo sa ilang nga mga minatay. Apang bagot nga nag-ulan amat-amat naman ini nga nagjutay. Nangin malinog man kag matawhay ang Handomanan Public Cemetery apang panayon man ang may ini nga magbantay subong adlaw Nobyembre 2. Check na naman sa entrance ni ang mga prohibited ng mga items pareho sa mga weapon, mga matalom, mga lalakuli, kag mga sounds sa panahor sulod. Yan mo ginagyan na secure naman rin po namin sa mga personnel sa mga captain. Medyo gases kami. Robing sa sulod dahil nanong para secure ng security measure sulod. Ang kabahin sa pahay ni Zalde Buenapeng Public Order and Safety Personnel nga na-assign sa security sa Handomanan Public Cemetery. Abisar nga nagtupa ang pag-ulan, nagpabilin nga matawhay ang sitwasyon sa pila ka patio sa syudad sang Bacolod. Sa pagpadulong sa Bombo News team sa mga sementeryo sa syudad, nakita nga wala nagaginutok ang mga tao sa patio kaangay lamang sa Burgos Public Cemetery, Rose Lawn, Memorial Park, kag Handomanan Public Cemetery. So kay Edna, isa sa mga nagbisita sa Rose Lawn Memorial Park, sa Barangay Bata, mas jutay ang nagbisita sa sementeryo subong nga tuig kung ipanggit sa nagbisita subong. Kon subong sa nakaligad ya tuig ko ipanggid sa subong nga tuig. So diri tuig man sila nga nagbisita sa ilang minatay nga ginlubong sa Roseland Memorial Park. Gibayag sini nga nagtupa man ang ulan apang makadali lamang. Gilanta man ni Edna nga mahimo nga nagbisita na sang mas temprano ang iban nga may minatay sa nasambit nga Memorial Park agud nga hindi na magpagutok kahapon adlaw sa Nobyembre 1.
Bisan maninit ang mga nagabakal sang bulak na kaginansya man, bisan paano ang mga flower vendors. Sa Televisyon Bombo Radio Bacolod, kay Mary Grace Artus, maayuman ang baligyan na isang bulak. So kay Mary Grace, kadyo tayo lamang ang padulong sa Burgos sa Public Cemetery, kumparar sang talikdan nga tuig. Sunod diri, apisar sang jutay ang nagpadulong sa sementeryo na kabaligya man sila gyapon sa bulak kag nakaginansya, bisan pampano. Ang mabakal nga flower arrangements, among ginabaligya sa tag 20 pesos, kanabutang sa lawas sang saging, agod nga magtindog ang bulak. Mayara man sang mabakal nga nabutang sa basket nga tag isa ka gatos tubtob sa 150 pesos ang balor. Okay man siya ang baligyan ay. Na actually daw man tao nga nagano. Okay man tanan nakagalan siya makami pero gamay na. Gamay. Mahal sang bulak so wala na. Sa last na lang ni nako. Balik tag 100 naman baligyan. May tag 80, may makami tag 20. Ang kabahin sa bahay ni Mary Grace Artus ang nagabaliga sa bulak sa Burgos Public Cemetery. Samtang sabay naman sa mga kapulisan wala man sila sa recorded nga bisan anong insidente may kangtanan sa tigkalalag 2024. Sa Televisyon Bombo Radio Bacolod, kay Police Captain Francis Di Pasukat, Station Commander sa Bacolod Police Station No. 4, wala sa untoward incidents nga nagluntad sa Burgos Public Cemetery. Sunod kay Di Pasukat nga nagapabilin nga maninong kag matawhay ang Burgos Cemetery. Sunod dito pasubong adlaw magabantay ang mga kapulisan sa sementeryo. Ginpaigman siniya gawla man sa nakonfiskar nga printed o kon matalom nga bladed cleaning materials. Sa kapati man ini nga ang mapumuluyo ang nakabalo na kag na-adoptar na ang tanan nga mapagsulundan sa pagbisita sa patio sa tiyon sang tigkalala. Ginsenado man ang bangka patio agad nga makontrol ang trapiko. So far no okay man wala man sa may mga insidente no kung mga pasaway ang tawag sini nga kadto sa aton public cemetery no sa aton nagbaligya plastado man sila no ga-follow man sila sa regulasyon na no halin pa sadto tapos as usual di sa may Burgos cemetery is close aton dala no para ma-control ang traffic. Nabatean si Police Captain Francis Di Pasukat, Station Commander sa Bacolod Police Station No. 4. Wala gid sang may nasarbar bisan isa ka gamit ang tagiya sang balay ginitupok sa kalayo sa Purok Lemongrass, Barangay Cabog, Syudad sa Bacolod kagabi, Nobyembre 1. Sa interview sa Bombo Radio kay Osali Guarte, ginulat sini nga maupod kag lapit na lang mapatay ang ginsindihan sini nga kandila nga nasulod sa tasa kag para ini sa nagtaliwan niya nga utod. So kay Guarte ginbayaan niya ang kandila sang naupod na ini kag malapit na mapatay kag nagpadulong sa balay sa bayaw sini agud nga magpanyapon. Ginlock man sini ang balay antes maglakat. Sang nakalakat na ini, gintawag siya sa mga residente malapit sa ilang nga lugar nga nasunog ang balay sini apang hindi ang mga ini makasulod bangod nakakandado ang balay. Nagresponde man gidayon ang katapos sa Bureau of Fire Protection sa sambit nga insidente. Wala gid ini sang bisan isa nga nasarbal nga o kon nasalbar nga gamit. Ginalanta man sini nga ang kandila nga sulod sa tasa kag gintungtong sa plastic nga shurak ang ginalinan sang kalayo nga nagtugas sang sunog. Nagpanangayo man ini sang bulig bangod wala ini sang permanente nga obra. Padayon sa karon ang investigasyon sa Bacolod Fire Station sa nagluntad nga sunog. Kibot ko nga kadila, ano ko nila to gipabalong, balay ko sunog na. Kapatong ko to sa akong nga bayaw. Yan mo na dagan mo ko din, kung tayo ko panyapon din, dagan ko din, hindi kayo ginaga mo ko din nga. Ito kami din, yung doa ko ya ka, upod, ato ti sa bayaw ko, ang yautod, kakang bata na inadap na mo mla. Yung ato saya, balik ko na bilin din. Ulat ko lang gamay ang kalsang kandila, nga malapit na patay, naglakat ko, nagwa ko. Ang kabahin sang pahayag ni Osali Guarte ang tag-iya sa nasunog nga balay. May patigaron nga emergency shutdown sa Bacolod Alhis 69 kV line ang Negros Electric and Power Corporation o kon Negros Power sa Domingo buwas, November 3. Halin alauna imedya sang kagantong tubala sa isang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Yumel Tambanillo, Assistant Vice President for Planning and Business Operations sa NFPC nga meron sang magaluntad nga power interruption sa sulod sang 4 ka oras matapos nga patigaron ang emergency shutdown sa Bacolod Alhis 69 kV line agud nga insakto
Bukidnon ang mga nakita nga hotspot agot nga malikawan pa ang pagluntad sa marawig nga power interruptions sa tion nga ini ang maguba. Ang apektado nga lugar amo ang AF1 porsyon sa Alhis Substation tubtob sa Antis ang Goodyear, Bacolod Girls Home, Purok Pag-asa, John Belacson Calais, Pulaina Village, ECC Villas, Aquina Village, South Residences, Araneta Highway, Monarch Equipment down to Medalla Elementary School, Bill Air Subdivision, Woodstock Subdivision, Villa Cristina Subdivision, Purok 8, Bye-Bye Gardenville Subdivision, Florenceville, Manville Subdivision, Aquina Village, sa AF3 Alhis Road, halin sa Alhis Substation, Tubtob, sa Mansilingan Substation, Yanson, Villa Baradas, Purok Gaisano, Silieta o Consileta Village, Olympia Village, La Villa Guadalupe, Phase 1 and 2, Negros Metal Corp, Ocon Corporation, Camellia South, Bacolod, Royal Homes, Pedrosa Village, Mount Carmen Village, Orolan Subdivision, Purok Acacia, Prosperville, Regent Pearl Alhis, Tupanaan site including sa Wood site, DC2, Terranova, Hellside Subdivision, Lasalville, St. Vincent Subdivision, Granville 1, 2, and 3 Subdivision, Handumanan, Orolan Subdivision, 1 Communities, NGO Village, Villasor, Handumanan, Phase 6A and B, Purok San Roque, Purok Kabayanan, Monicoville, SM Hypermarket, Country Homes, Providencia Subdivision, ACC Housing. AF5 naman, ginakipan sa Baronesa Metal Corporation, AF6 from Alhis Substation to May Kiatson, Garces Subdivision, Purok Progreso, Bacolod City National High School, EF7 naman sa New Coca-Cola Plant, Mansilingan, MUF1, Purok Manayao Sayaw, Jaime Subdivision R, Panisa Street and Kalalang Street, porsyon sang Mansilingan Subdivision, Cosmos, Batling, Oasis Subdivision, Lolita Heights, Villa Magdalene, April Joseph, Villa Florencia, Shanda Gonzaga, Felisa Subdivision, Purok Guanson, Paglaong Village, San Melinda, Leonville, Cabugwason, Lionville, East Homes 4, 5, and 6, and 6B, Maria or Villa Maria Reina 1, Forest Hill, Villa Maria Reina 2, South Spring Village, Sunny Plains, Bagatotong, Hacienda Edmar Zone 5, Barangay Felisa Zone 6, Zone 8, kag Zone 10. Subong man ang sabayin sang MUF2, ang Kanaon Subdivision sa Tanduay, Proper Blumentritt, La Villa Hermelenda Subdivision, Hacienda Sofa 2, Hacienda Olive 2, Binitan Kandungon, portion of Morsa Proper and Barangay Alegria, Barangay Santa Cruz, Central Philippine Adventist College, Country Homes, Fermville, Iglawan, Talutog, Buenavista, kag MUF3. Ang ginakipan naman sa may area sang Salvador, Benedicto, kag mga barangay. Kalakipan ang mapektuhan ng F2 portion sa Alhis, Alhis Substation, padulong sa malugar antes ang Maranata School, Green Plains Subdivision, Araneta Street, Magsaysay Street, kag padulong sa Sugarland Hotel, Luxor Place, sa Teleperformance sa Bacolod Police Station, Golden Field Commercial Complex, Magsungay, Henrietta Village Airport sa bahinsang pila ka maporson sang Singkang. Subong man sa AF4, gagilakipan sa pilaman ka lugar, back of Alhis Substation, sa bahinsang Alhis Substation to Airport Terminal, kag subong man iban pa. Portion sa F1, portion sa Barangay Tangob, bilog nga area sa Gramilo Drive, Purok United Roadside, Purok Matahom, Purok Greenfield Pag-asa, Purok Sunflower, kag Purok Kasilingan. Nagpangayo sa paghangop ang pamuraan sa NPC bagod sa bahin sa pagluntad sa brownout agod matagan sang ligwa ang pagkayo sa hotspot agod malikawan ang pagkaguba sang Bacolod Alhis 69 kV line nga magatuga sa mas dako nga problema kag mas malawig nga power interruption. Ang area sini bilog gini nga ang aton subong nga mapiktuhan sini since it supplies duwa ka substation ang Alhis kag ang aton nga Morsa Substation. So sa feeder 1 sa Alhis, amo ni siya sa portion sa Alhis Road, pakadto sa Girls Home, Pag-asa, dan Bilacson, Pulin Village, ECC Villas, Aquinas Village. Kabayan sa pahayag ni Engineer Yumel Tambanillo, Assistant Vice President for Planning and Business Operations sa NPC. Kag sa katapusan nga balita lokal, gimpahayag sang direktor sang Office of the Civil Defense Real Office 6 nga pahanugutan na ang pagtanom sa 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan Kanlaon. Sulo kay OCD 6 Director Raul Fernandez,
ang Mount Canlaon Natural Park Protected Area Management Board o PAMBI ang nagpasarna sa resolusyon nga nagadeklar sa 4 km permanent danger zone sa bulkan bilang strict protection zone apang may ginhimo nga amendment. Ang nasambit nga amendment sa resolution ang santo man sa rekomendasyon sa Regional Disaster Risk Management Office 6 kung sa diin ginpamanuan man ni Fernandez. So kay Fernandez, ang pagpanguma ang ginapahanugutan sa strict protection zone apang ang pagpuyo o kung pagpatindog sa estruktura ang lubos nga ginadumilian. Ginaengganyo ang mga pumuluyo nga magtanom sa mga puno sang kahoy o kon fruit-bearing trees samtang hugot nga ginadumilian ang pagtiner sa sulod sang 4 km permanent danger zone sang bulkan. Ginpahayag man sini nga ang deklarasyon ng ilang manginbasihan agod nga makapangayo sang bulig nagikan sa national government agod nga ma-relocate kag mahatagan sang puloy-an ang mga apektado nga pamilya. Makita sa data sang PAMBI nga mayara sang kapin 50 tubtob sa 60 kapamalay ang nahamtang sa sulod sang 4 km permanent danger zone. So padiri mayara na sa natumod sila Castellana Mayor Romayla mangilimutan nga posible mangin relocation site para sa mga apektado nga mga pamilya. Kag ini ang yara sa 3 ka hektarya nga duta sa barangay Maghanoy sa nasambit nga banwa. Yes, na-approve siya with some amendments, modifications, no? So, i-allow natin yung mga farming activities doon sa 4 km permanent danger zone. So, ang strictly na pagbabawal natin is yung habitation. And then, as much as possible, inano natin na magkaroon ng alternate ng mga, alternate na fruit-bearing trees sana yung may tanim para naman, for added slope protection na rin. Si Office of the Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 21 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga makabombo sa abos sa ringa pagbalik kibalota ang pinakuling rakat sang panahon. Gikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center, kasubong man ang mga detalye sa mga balita national, international, kag iban pa pagkatapos gidamang sine. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket. Kapagpalagad 22 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 aga makabombo. Hibalonta ang pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa ato sa ringa Bombo Weather Center. Kaupo si Bombo Salde Foro II. Sa aton nga weather update, subong nga Sabado, wala na sang may na-monitor nga low pressure area sa sulod kagwa sang Philippine Area of Responsibility nga mahimo makaapekto sa pungsod sa masunod nga mga inadlaw. Sa karon ang easterly sukon hangin gikan sa dagat Pasipiko ang magaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Luzon kag sang Visayas. Sa latest satellite images, manipis nga mga galom na lamang ang makita sa dako nga bahin sa aton nga pungsod. Ini ang nagakahulugan nga mangin makanay ang panahon apang nagapabilin gihapon ang posibilidad sa mga gulpiada kag makadali nga mga pagulan, partikular na sa hapon tubto sa gabi tugas ang localized thunderstorms. Makabatyag sang tumalagsahon lamang ang mga pagulan sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, kag Eastern Visayas bangod sa epekto sang easterlies. Samtang mangin makanin naman ang panahon sa nabilin nga bahin sang pungsod magluwas sa gulpiada kag makadali nga mga pagulan dala sang localized thunderstorms. Kasarangan ang mabatsyagan nga hangin sa extreme northern Luzon nga magahuyop sa nasidlangan tubtob na minanisudlangan nga direksyon. Samtang kasarangan man ang pagbalod nga magahamboy sa 1.2 tubtob 2.5 meters. Mangin makanay tubtob sa kasarangan naman ang hangin sa nabilin nga bahin sang Luzon nga magahuyop padulong sa nasidlangan nga direksyon. Samtang makanay tubtob kasarangan man ang hangin mga mabatsyagan sa Visayas ug Mindanao nga magahuyop padulong sa nasidlangan tubtob na minhana
Kadlangan. Ang baybayin sa nabilin nga bayan sang Luzon, Visayas ug sa Mindanao ang lunsay mangin makanay tubtob sa kasarangan ng pagbalod nga magahamboy lamang sa 0.6 tubtob 2.5 meters. Samtang sa aton naman yatad sa temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius, 4% at sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 3 km per hour, clear with periodic clouds sa Metro Manila. 26 to 33 degrees Celsius, 3% at sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 3 km per hour, clear with periodic clouds sa Vigan. 25 to 31 degrees Celsius, 3% at sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 5 km per hour, partly cloudy. Kalibo. 25 to 31 degrees Celsius, 19% at sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 2 km per hour, partly cloudy. Cagayan de Oro. 24 to 32 degrees Celsius, 6% at sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 3 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:40 subong aga ka magatunod, alas 5:24 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 25 minutos ang nakaligid sa takli ng alas 6 sa aga. Kagaroon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye sa mabalitan national ginangkata ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang tanan ng mga Filipino nga dumdumon na ang mga nagtaliwan na kag maghatag sang dalan para sa present prosperity kadungan na sa pagkomemorar sa All Saints Day kag All Souls Day. Sa ondas message kimpag ni Marcos nga ang okasyon ay sa oportunidad agod nga ma-fortify ang bond para sa kayo sang kabuhi espiritual. Hindi lamang kaupod ang makaako kundi sa isa kag isa. Sunod sa presidente nga dapat nga ihatag ang indi nga tiyempo sa pamilya kag pinalangga sa kabuhi pagi sa pagbisita sa bahin sang patso, pagpangamuyo para sa maini kag pagpabutyag sa pagpasalamat sa ilang impact sa aton kabuhi. Linibo ka mga Filipino ang nagbalik sa ilang banwa subong nga semana agod magsaulog sang twin holidays. Kaupod ang ilang mga pamilya kag magboto para sa village kag youth elections. Samtang ginhangkat ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga Filipino ang hatagan sa honor, ang iya nagtaliwan nga amay nga si former President Ferdinand Marcos Sr. pagi sa pagpadayon sa iya legasiya sa pagserbe sa pungsod. Ini ang ipahayag ni Marcos kadungan sa ila pagbisita ni former First Lady Imelda Marcos sa lulubngan sang anay presidente sa libingan ng mga bayani sa Taguig City para sa All Saints Day. Isa kami sa hangin patigayon ngayon tambungan naman sa pila ka mga Marcos loyalist nga nagasuksok sa pula nga shirts. Sa katapusan sa misa, gin-recite sa mga nagtambong ang The Prayer for the Nation nga ginsulat mismo ni Marcos Sr. Ginpasalamatan naman sa mga sang presidente ang mga Marcos loyalist sa pagdumdum sa amay sa All Saints Day. Nagpamaribad si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magatag sang komento na to sa pahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio nga pagkakutkuton sini abang kaya ni the late President Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani kung ini maguntat ang mga pagpangatake sa iya. Sanggit pamangkot si Marcos kung anong iya mahambal na to sa pahayag ni Duterte nagpamalibad ini nga magsabata nga pahayag sini nga sa dason na lamang sini istorya ang natoy sa relasyon nila sang Vice Presidente. Madumduman nga una naging pahayag ni Duterte nga ginabalan sini si Senator Amy Marcos nga pagkutkuton sini ang bangkay sa ilamay kana presidente kay habo ini sa West Philippine Sea kun hindi baguntat ang mga pagpangatake sa iya. Kag sa katapusan nga balitan nasyonal, naghalad sa pagpangamuyo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga biktima sa Bagyo Christine kag Leon sa Biyernes kadungan sa All Saints Day. Sa isa ka vlog, gipahayag ni Marcos nga malala nga pagpanghangkat ang ginagom sa madamo nga mga Filipino bangod sa nag-agi nga bagyo. Gani sa karon nga undas magluwas sa mga nagtaliwan nga pinalangga sa kabuhi updon man sa pagpangamuyo ang mga biktima sa kalamidad. Sunod sa presidente, masobra 100 ang nagkalamatay kag linibo ka pamilya ang naapektuhan sa tropical cyclone samtang madamo pa ang missing. Sunod kay Marcos, ang adverse effects sa nasambit nga extreme weather conditions ang nag-highlight sa panginahanglanon nga magbago ang infrastructure plans sa pungsod. Rinig namin ang inyong saklolo at ginagawa namin ang lahat upang mailagay kayo sa mas mabuting kalagayan. Sa isang bagong Pilipinas, lalo pa natin pagbubutihin ang ating pagtugon sa hamon ng climate change. Upang una, mabawasan ang namatay sa bawat sakuna. Pangalawa, upang mabawasan ang bilang ng mga tao at pamilyang naaapektuhan. At pangatlo, upang maprotektahan
ang mga maliliit na komunidad at ang mga kabuhayan nila dito. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang payapang undas po sa inyong. Ang kabahin sa pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos ang nakaligas sa tak ng alas 6 aga. Liton kita sa mga detalye sa Mabalita International. Nagbukas sa isa ka temporaryo nga morgue ang Spanish rescuers sa isa ka convention center. Kag parehan pa nga nagapangita sa mga survivors kadungan sa pagsaka sa death toll bago sa pagbaha sa bahinsang 205 sa Valencia. Ang nasidangan nga rehiyon ang nagasuprer sa bahinsang epekto sa kalamidad ini magdubo sa 202 ang kama persona ang nagkalamatay samtang tato naman sa Castilla-La Mancha kag Andalusia kapin sa 500 naman kama soldado pinang deploy ago na magpangita sa mga persona nga missing kag magbulig sa mga survivors nga sang bagyo nga nag-trigger sa isa ka fresh water alert sa bahinsang Huelva sa southwestern Spain kapin sa 75,000 kama pamalay wala sa gyapon sa kuryente matapos nagbubo ay sa katuig nga kadamuon sang ulan sa sulod lamang sang 8 ka oras sang tinekdan nga Martes. Kag sa kadapusan nga balita international, sa sobra isa ka bulan nga giyera sini sa Israel, gimpayag sa Hezbollah nga preparado na ini para sa isa ka truce apang may mga limitasyon sa kung ano ang sarang sini nga mabaton matapos ang pagsuprer sa madugoon nga mga pagpang-atake. Sunod sa grupo nga suportado sa Iran, magabaton ini sa isa ka ceasefire kung nagakaigo ang mga terms kag ako nga natamaan ini sa masakit nga mga pagpang-atake sa Israel. Sang Miyerkules, ginpahayag ni Lebanon's Premier Najib Mikati nga nakabaton ini sang signal nagikan sa US envoy Amos Hochstein nga sarang maglabot ang isa ka truce antes ang US elections sa Nobyembre 5. So sa kay Hezbollah o kung sino sa Hezbollah, sarang nila nga magamit ang recovery time nga matanyag sa isa ka truce matapos nga nagkalamatay ang mga pinuno sini. Samtang sa balita sa negosyo, nagsaka ang inflation rate sang 2% sa bulan sa Oktubre matapos ang sagunson nga 2 ka bulan nga pagnubo sang 3.3% sa bulan sa Agosto kag 1.9% naman sa bulan sang Setyembre sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa month-ahead inflation forecast, timpayag sa BSP nga ang inflation ang nag-range sa 2 to 2.8% sa bulan sa Oktubre. Dugang pa sa mga ini nga ang pagnubo sa presyo sang bugas, karne, kag presyo sang kuryente ang nakakontribute sa pagnubo sang price pressures sa nakaligad nga bulan. Nakaandan nga ang inflation ang nagapabilin sa 2 to 4% target range sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa una nga 3 ka quarters sang tuig. Humalin sa Enero 2 to Setyembre, ang inflation average ang yara sa 3.4%. Ginalauman sa Central Bank nga ang inflation ang mag-average sa 3.1% sa mga tuig antes ang pagdangat sini sa 3.3% sa 2025 kag 3.7% naman sa 2026. Ang tanan nga forecast ang nagasibo sa 2 to 4% sang target sang Central Bank. Para sa foreign exchange rates, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 10 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 44.7 pesos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 49 centavos. Ang euro ang may baylo nga 63 pesos and 25 centavos. Ang Saudi Arabian rial naman ang may baylo nga 15 pesos and 51 centavos. This foreign exchange rate update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang average presyo sa produktong petrolyo naging sa Shell, Caltex sa petrol stations, 56 pesos and 95 centavos to 62 pesos and 30 centavos ang presyo sa unleaded. 57 pesos and 95 centavos to 68 pesos ang presyo sa premium, kag 52 pesos and 60 centavos to 55 pesos and 90 centavos ang presyo sa diesel. Sa balita sa inampang naging maayo ang pag-umpisa sang pabato sang pungsod sa ICF Dragon Boat World Championship sa saging nga tournament sa Puerto Princesa, Palawan. Ang nakakuha gilayon sa 2 ka masolvers kag 4 ka bronze medals. Nagtapos ang junior contestants sa pungsod sa oras ng 10 minutes kag 15.51 seconds sa 2,000 meter small boat event. Suno kay National Coach Dots Ko nga isa man kamayo nga pag-umpisa ini labi na sa Agosto lamang nag-umpisa sa pag-training ang team. Ang team ang ginabukusan ng
Day Fiona Rain Mensing, Carla Joy Kabugon, Maria Cristina Mani Kon Channel Maglasang, Ronen Istoke, Ivan Ercelia, Dirk Quinones, Jordan Jurado, Dororiel Blanco, Angelo Osin, John Rex Zenora, GC Okon Jessa, Mary Divine, Dinampo kag John Briggs Kaasi. Sa Women's Masters sang 2000 meter small boat event, ang nakakuha naman sila sa silver medal matapos nga mag-record sang oras nga 14 minutes 4 seconds and 67 microseconds. Ang bronze medal naman ang nakuha sa mga events ang Junior Men's Women's Open 40 plus open ka 50 plus open races sa 2000 meter small boat events. Yara sa karon sa number 8 ang Pilipinas ko sa rin top 10 nga pungsod na sigurado na nga paghampang sini sa World Games nga padaginon sa China. Samtang sa balita sa entertainment, nagpahayag sang suporta ang aktor kag anay Republican California Governor Arnold Schwarzenegger kay Democratic candidate Kamala Harris para sa kandidatura sini sa pagka-presidente. So sa aktor nga wala siya nanamian sa mga Republicans nga hindi luyag nga pagbatunon ang kabatuoran nga napiyerde si Donald Trump sa 2020 elections. Dugang pa sini nga siya ang matuod yung Americans antes nangin Republican. Mas palangga man sini sa karon ang pulisa sang sapa politika. Madumduman nga nangin gobernador sang California ang aktor humalin sa 2003 to 2011. Isa lamang ang aktor sa pila ka mga showbiz personalities kag singer ang nagpahayag sang suporta kay Harris. Sa ato sa ring balitang espesyal, nagkalatumba kag matig-ana sa makita sang isa ka caretaker sang farm ang 98 nga ginasagod nila nga baka sa bahin sang Parawises sa bahin sang Rondonia, Brazil. Sunod sa caretaker sa Villa Basco, isa ka daw antes ang insidente nagluntad ang mamunog nga ulan kag dalagko nga kilata sa ilang nga lugar. Nagparagyan sang routine inspection ng caretaker apang wala sini na check kung sa diin ang mabaka sa tug tiniontub-tub nga nakita na lamang sini nga nagkalamatay na. Mataas kag nabukid nga lugar ang Parawises kag posible nagtupa ang kilat sa duta kag dululungan nga nakuryente ang mabaka samtang nga nagakatulog. Pila sa mga baka ang nakasalbar man gikan sa trahedya pang dako nga kapirdihan para sa farm ang natabo sa ilang nga ginasagod nga kasapatan. Wala naman gin detalye kung paano ginlubong ang mga patay nga baka samtang sa bahisang Itacoa Chiara sa Brazil nagkalamatay man ang masobra sa 60 ka mga nanarisari nga sapat matapos nga nagsang at senet nga gibutang sa palibot sang isa ka property agod protektahan ang mga palm tree. Kalakit sa mga patay mapispis nga Macau, paraket, tukans kag aracaris. Ginkakas na ang net kag ginmultahan ang matag-iya sang propiedad nga nagdiskubre man sa mga otoridad nga may ginasagod nga pispis nga wala sang permit. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos ang nakaligan sa takna ng alas 6 aga makabombo. Inyo nabatian ang kapugusan nga mga pagbalita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Nobyembre 2 sa tuig 2024 All Souls Day. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and Kakaroon sabay sa aton sa nga Christmas count na bilin 53 na lang kada Pasko na. Kag kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kaga Koroman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papado pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo kakaron sabay sa ato sa ring Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro kalag-kalag. Kultura na sang halos kalamaan nga ginbilin sang aton mga katigulangan ang pagdumdum sang naguna sa aton pagpakita sang pagpalangga sa ila sa gyapon. Kada Nobyembre 1 pitsa nga ginanduraw sang tagsa ka mga Pilipino nagapadulong sa tagsa ka sementeryo mahalad sang bulak bisan ka mahal sang presyo. Ang hindi lang naton makumpormihan kay presyo sang kalamay kag pilit ginapasakaan. Gusto man tani maghanda, agud to may lugayon nga suman sa ila kalaha. Kabay pa ini nga kalag-kalag, pagpalangga sa mga nagtaliwan aton mapabatyag. Nga bisan ato na sila sa piyak nga kinabuhi, ang ila ligasiya sa aton tagipusoon sa gyapon, nagapabilin nga bahandi. Ang ini nga panghuna-huna pananawan ang ipadala ni Leo Seralbo
sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa atubang
Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad ng Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Nobyembre 2, tuig 2024. Kag subong adlaw, aton ginasaulog ang All Souls Day. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mayara na lamang kita sang 53 kadlaw, 53 days to go before Christmas. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa ating mga headlines, sa balita lokal, duha ka mga sunog ang nagluntad diri sa syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Samtang dito sa may syudad sang Cadiz, isaman kabalay ang gintupok sang kalayo kagabi. Detalye sa mga report pagdalon sa aton ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita national, ang Bureau of Corrections ginpanugutan ang mga persons deprived of liberty sa New Bilibid Prison dito sa may Muntinlupa nga maghatag sang respeto sa ilan nagtaliwan nga mga loved ones virtually no paagi sining electronic undas. Sarang nga maka-observe ni mga inmates sang undas online paagi sa mga laptops ka mga headphones sa ginhamtang man dito sa area humalin Nobyembre 1 tubtob Nobyembre 2. Samtang sa balita international, 14 ka mga persona ang nadulaan sang kabuhi matapos nga nagkulaps ining atop sang isa ka railway didto sa may Serbia. Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Pagbalik sa aton palatuntunan, atong pagkuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher
agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 Philippine Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa takna sa isang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan na Bombo Report 2nd edition. This time kanto naton ang mga report nga natipon ni Bombo Grace Lynn Lubaton kahapon, apisar nga tinaga sa ulog kita sang All Saints Day tig Kalalag. May mga sunog nga nagluntad diri sa atong syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Duha ka mga sunog diri sa syudad sa Bacolod, isa man kabalay ang gintupok sang kalayo sa syudad sang Cadiz. Bombo Grace, please come in. Sunog ang nagluntad sa Nagabi, Bombo sa Moderi sa syudad sa Bacolod. Una kita sa may barangay Kabog, sa Purok, Lemonigras. Inisa ng luntad, isang residential fire incident. Naka-gumini sa first alarm nga sunog kag na sunog diri ang kabalay si Osali Cuarte, siya rin owner. Osali Cuarte kag naka damage o kung naka-record sa damage na 60,000 pesos more or less. 60,000 pesos more or less ang hininga tunog kag isa inika totally damaged houses or house saka totally damaged house kag ini Bombo Zaire ang anula sa hospitality kag wala man sang injured sa nga sunod nagtad ang sunog mga 7:40 kung gin-report na 7:40 nag-abot ato sini nga mga bombero 7:40 site mga 6 minutes so clear out mga 7:50 sang kagabi. So, amra, lantaw diri, kaya nakuha namin sa kanila. Ang rason, bayaan para na kanila. Kalapit na ukos, kung jay, isa katata. So, muna sa lantaw, pero sige, investigator on case. So, isa pagkakasunog, nagluntad sa may barangay Sumag. May barangay Sumag na yan sa may Purok Badyang. Purok Badyang, ini siya residential. Ang nasunog, isa kabalay man. Kag na-fire out naman galing Muday upon arrival ng atong sini mga bumbero. Ang tag-iyal ni si John Del Aurelio. Ang damage nga na suga sa ining kasunog, sa 6,250 pesos. 6,250 pesos wala sa injury pag wala man sa fatality.
So, ara, muna siya ang mga naglutad. So, nung mga nag-inilas 8:20, ang na-report nila, 8:20, ay arrival, that's 8:27, kag first alarm, ini nga sunog. Samtang mo wala man nakaluwas ang isa kabalay, sunog man, totally burned. Sa may Cadiz City. Cadiz City, sa may Hacienda Caridad 3 sa Barangay Luna. Sa mga syudad, isa ka balay man ang totally burned, mga alas 9 na tabo, ining sunog, fire out siya, ng alas 10 sa gabi, alas 9 sa gabi na tabo, alas 10 sa oras, ining pagpatay man sa sunog, makita mo na dako ding kalayo, lagi na ibalo pa ni subong sa investigator, arson investigator, kung ano ang nanging rason sining sunog mo dyan. Oo, tisubong nga daan mo Grace sa lalungan gid kay madamo ang nagasindin ang balasang kandila sa ilaman nabi nga mga altars. Kag kumababayan wala ka malipatan mo Grace amo na masamigid nga nagatugaman sa kalayo. Yes, correct. Amo na kani nga mula pa November 1, sige man pa tatag sa mga reminder dapat nga Bureau of Fire Protection sa kay nga lugar diri sa aton, especially sa Bacolod City, nga masamigid nagalugtad ang sunog. So, muna mo siya rekaluyan mula sa injury, sa fatality. So, halong-halong kita, especially ng mga nagamit ng kandila. Di pa pagayaan nga wala pa na tayo gani. Patso na lang git. Matapos mag-gamit. Kung burn out, patso git. Kung magtulog, ka na wala po siya rin. Sakto, gina Bombo Grace, no? So, kamusta sa karon so far, Bombo Grace? Ang aton nga mga dalanon, kamusta ang aton nga tiyempo? Subong mo Chaire, ang init nagapakita daw nagapakatsaga na nato nga sa aring adlaw sa bukid nga area kag subong medyo masako-sako aton kani madalanon puro ti mga motor ang nagapakadto pa kari syudad sa Bacolod. So, sige pa ato sila pagkakuha man sa mga balita or information sa kada patso diri sa syudad sa Bacolod. Bombo Grace, thank you, good. Yes, so Jai mo na balita na nagikan sa patrol ng Bombo Grace ng Gibakan Post No. 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita nga natipon sa patrol. Bantayan man magulad lamang ka Bombo kati mga padayon mga coverage sa gihapon para sa Undas 2024 pagacheckeron man naton kamaghatag kami sa update sa inyo nato sa sitwasyon man sa mga patso no kag pila pa gid ka areas diri sa syudad sang Bacolod. Philippine Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa taktala sa isang aga standby na sa pagpakalagad sang Bombo Network News. Ininyo na kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately.
Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Nobyembre 2, 2024. Ngayong araw ay ginugunita natin ang Araw ng mga Kaluluwa at 53 days to go bago ang Araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, Manila North Cemetery ay inaasahan na mas kakaunti na raw yung mga bisita ngayong araw. Ganon din sa iba pang mga sementeryo sa Metro Manila. Pero mahigit 1.1 milyon katao ang dumalaw dyan sa Sementeryo del Norte. Pagpunta naman ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa libingan ng kanya magulang kagabi, abay agaw pansin. Dating Pangulo nagbigay din ng reaksyon sa pag-alala ng ilan sa mga napatay sa Jaguar ng kanyang administrasyon. Office of Civil Defense iniyak naman ang agaran tulong sa mga residente na sinalanta ng Bagyong Leon doon sa Cagayan Valley Region maging sa area ng Batanes. Ang Department of Trade and Industry umalma sa aligasyong tamad sila sa pagbibisita sa pagkasagawa ng mga inspeksyon sa mga presyo ng mga bilihin. Ilang mga Noche Buena item naman maaring magtaas presyo. At tabangan din mamaya mga kabombo sa ating US election na 2024 updates. Si dating US President Donald Trump at Vice President Kamala Harris puspusan ang kanilang pangampanya mga battleground states muling binalikan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Binigyang diin ng Simbahang Katolika na ngayong araw ang tunay na laang araw para sa mga yumao na mahal sa buhay at hindi ang unang araw ng Nobyembre na siya namang nakalaan para sa mga santo. Ang unang araw kasi mga kabombo ay para daw sa mga banal alinsunod sa mga aral ng simbahan. Ayon kay San Carlos Bishop Gerardo Alminasa DD sa panayam ng Bombo Radio, ang araw na ito ay siyang para sa mga pumanaw na nananatili umano sa purgatorio. Doon umano nililinis ang mga kasalanan ng mga ito at iba pang mga kinakailangang proseso bago daw umakyat sa langit. Narito naman ang pagbabahagi ni San Carlos Bishop Gerardo Alminasa. Is for all the souls, na ibig sabihin para sa mga hindi pa ready to enter fully into the kingdom of God dahil sa mga repentant na sins nila, we hope na we intercede for them, no? So we offer masses, prayers. Ang mensahe ko lang is more than the flowers and the candles that we light sa mga sementeryo o sa ating bahay, mahalaga din yon, symbolic yun,
yung flowers will wither, malanta, at ang kandila mamamatay afterwards, no? Pero yung santos na misa, ang banal na sakripisyo ng misa, ang pinakamataas na pwede nating ialay para sa ating mga sa kaluluwa ng ating mga namatay, lalo na sa poor souls in purgatory. Bahagyan ng mensahe ni Bishop Gerardo Albinasa sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala sa kaugnay na balita, aabot sa mahigit 1,000 individual na nagtungo nga sa mga sementeryo para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay ang naserbisyohan ng Philippine Red Cross. Ayon sa Philippine Red Cross, patuloy ang kanilang pag-alalay sa publiko na magtutungo pa rin sa mga sementeryo. Batay sa datos, aabot sa kabuang 1,370 individual ang nabigyan nila ng mga kaukulang first aid. Sa naturang bilang, aabot sa 1,000 mahigit ang kinuhanan nila ng blood pressure. 39 na mga individual naman ang naitalang nakaranas ng mga minor cases. Kabilang na dito ang laceration, abrasion, bruise at first degree burn at heat exhaustion, skin irritation, elevated BP at maging sprain. Naitala naman ang 4 na major cases na kinabibilangan ng pagkahilo, pagsusuka, pagkahirap na huminga, pananakit at pamamaga ng noo. Dinala rin sa ospital ang isang individual para mabigyan naman ng psychosocial first aid. Samantala mga kabombo, matapos nga naging pananalasa ng Bagyong Leon sa ilang lugar sa Luzon, ay tiniyak naman ng Office of Civil Defense na maghahatid sila ng agarang tulong sa mga residente sa Cagayan Valley Region at maging dyan sa lalawigan ng Batanes na labis na pinsala ng naturang malakas na bagyo. Ayon kay Office of Civil Defense, Region 2 Director Leon Rafael, labis na naapektuhan ng Bagyong Leon ang mga nabanggit na mga lugar. Kabilang sa matinding naapektuhan ay mga kabahayan, lalo na ang mga nandun sa Batanes, maging ang mga pananim sa naturang rehiyon ay napinsala rin. Patuloy naman na nakikipag-coordinate ang kanila umanong ahensya sa mga lokal na pamahalaan, lalo na sa Batanes, upang matukoy kung gaano kalawak ang naging epekto ng Super Typhoon Leon sa naturang lalawigan. Iniulat din ng kanilang ahensya na sa ngayon ay humupa ng baha sa Cagayan Valley Region at maayos na ang lagay ng panahon kahit nitong nakalipas na araw, kaya tinaasahan ang tuloy-tuloy umano na magandang kalagayan ng panahon. Sa iba pang mga maiinit na balita, muling inamo ng House Quad Committee si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na humarap sa pagdinig ng House Quad Committee. Hindi kasi kumbensido ang naturang komite sa pagharap lamang ng dating Pangulo ng Bansa sa pagdinig ng Senado. Ayon sa Quad Committee, malinaw na inorchestrate ng dating punong ehekutibo at kanyang grupo itong isang bagong pagdinig nga sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Tinukoy nga ng House Quad Committee itong si Senador Ronald Bato de la Rosa maging si Senador Go. Nagbitbit rin umano ang dating Pangulo ng Bansa na mga supporters na siya namang mga kabombot Star Nation na nakapuno doon sa kanang bahagi ng session hall ng Senado. Samantala, hindi rin kumbinsido ang komite na ang pagharap nga ng dating Pangulo ay para sa katotohanan at para sa transparency. At kaugnay nito, ginit pa ng komite na ito ay malinaw na panlilinlang umano sa mga publiko at hangad nga ng Quad Committee Chairman na si Benny Abante na ilahad din ng dating Pangulo ang sinasabi nito sa Senado para masubukan ang consistency lalo na sa usapin ng death squad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Benny Abante. Ako'y nagpapasalamat sa ating former president na at least naging honest siya. Inamin niya kasi tinanong namin si Colonel Patay, wala raw DDS eh. O ngayon, yung dating Pangulo na nagsabi, meron. Nung mayor pa siya, meron. Eh, nung Pangulo na siya, hindi pwedeng sabihin wala na yun. Diba? And that is binding on him. Yung kanyang admission in the Senate hearing.
Yan ang naging reaksyon ni Manila Representative Benny Abante sa pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pagdinig ng Senado hinggil yan sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Una nang kilalagkad nga ni Duterte sa naging revelasyon ito sa Senado na ang mga dating hepe nga ng pulisya ay bahagi ng kanyang death squad. Narito naman ang naging mensahe o pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan. Literally, hindi mo sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the controlling crimes in the city. So pag sinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang. Bombo, yan ang naging bahagi nga ng pagbubunyag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa naging pagharap nito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Hinggil pa rin yan sa investigasyon ng komite sa mga nangyaring extrajudicial killing sa panahon ng war on drugs. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga update tayo mula dyan, direkta sa Manila North Cemetery. Ipaghahambing natin mga kabombo yung sitwasyon kahapon at yung sitwasyon ngayon na ikalawang araw ho ng undas at kung gaano karami yung mga bumibisita pa, may mga humahabol pa ba dahil ang kahapon ho 1.1 million yung naitala. So mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron tayong mga update ng mga balita dyan sa mga sementeryo sa iba't ibang sulok ng Metro Manila. Samantala, Bombo International News. Ibinunyag ng Hamas na hindi sila sang-ayon sa Gaza ceasefire proposal. Ayon kay Hamas official Sami Abu Surhi na hindi nila tatanggapin ang temporaryong tigil putukan kapalit ng pagpapalaya nitong mga hawak nilang bihag. Makailang beses na rin aniya nila itong ginawa at ipinagpatuloy ng Israel ang kanilang mga isinasagawang mapaminsalang airstrike. Ang nasabing peace deal ay siyang naging resulta sa ginawang pagpupulong ng Qatar ng spy chief ng Israel at CIA Director ng Estados Unidos. Samantala, kinundi na naman ng United Nations ito namang pagdami ng mga nasasawing journalist sa Gaza. Sinabi ni UN Chief Antonio Guterres na hindi katanggap-tanggap na nadadamay ang mga mamamahayag sa nasabing kaguluhan doon. Mahalagaan niya na maprotektahan ang boses ng mga journalist, ganon din ang press freedom. Maging ang pagbabawal sa mga media na makapasok nga sa Gaza ay isang uri aniya ng pagtatakip sa katotohanan. American Vote 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Tutok ngayon si Democratic Presidential Candidate Vice President Kamala Harris at Republican rival nito na si dating US President Donald Trump sa mga key swing states para sa kanilang pinal na pangampanya para yan sa nalalapit na US 2024 elections. Kabilang sa kanilang tinatarget na makuha ay mga undecided voters sa iba't ibang estado sa Estados Unidos. Dikit ang laban ng dalawang magkatunggali sa pagkapangulo ng Estados Unidos kaya todo kayo namang ito 3 araw bago nga ang eleksyon.
Para matiyak naman ang kanilang pagkapanalo, nagtungo si Trump at Harris sa tinaguri ang battleground state na Wisconsin at nagsagawa ng kani-kanila mga rallies. Sa naging talumpati naman nitong si Vice President Kamala Harris, kumpiyansa itong maipapanalo niya ang laban para sa pagkapresidente ng United States. Narito ang kanyang naging bahagi ng talumpati. In one of the most consequential elections of our lifetime, and we have work to do. But we like hard work. Hard work is good work. Hard work is joyful work. And make no mistake, we will win. We will win. We will win. We will win. Bahagi ng naging talumpati ni Democratic Presidential Candidate US Vice President Kamala Harris. Samantala, sinabi naman ni dating US President Donald Trump na kailangang mapigilan nga itong anumang tangkang pandaraya para makamit ang tunay na pagkapanalo. Narito naman ang bahagi ng naging talumpati ni dating US President Donald Trump. We're leading by a lot. And if we can keep that cheating down, because they're a bunch of cheats, if we can keep that cheating down, we're going to have a tremendous victory. I think it'll go down as one of the greatest victories of all time. So we're going to have an exciting time. We're going to have an exciting time. Bahagi yan ng naging pahayag ni dating US President Donald Trump. At batay nga sa datos, aabot na sa mahigit 68 million voters sa Estados Unidos ang nakaboto na sa isinagawa namang early voting doon. Katumbas ito ng halos 40% ng kabuang boto noong 2020 elections. Sa mga balita naman dito sa Pilipinas, sa araw ng Lunes mga kabombo, malalaman kung magkano talaga ang magiging panibago na naman paggalaw sa presyo ng mga produktong langis. Base kasi sa pagtaya ng Department of Energy, magkakaroon na naman ng pagbawas mula yan 40 sentimos hanggang 70 sentimos. Yan ay para sa kada litro ng gasolina. Habang ang diesel, kung walang magiging paggalaw, ay maaaring may pagbawas din. At kung sakasakali naman na talagang papaboran yung para sa rollback ay 20 sentimos ang magiging adjustment para sa kada litro. Samantala, yung kerosene mga kabombo ay meron namang pagtaas ng hanggang 10 sentimos hanggang 20 sentimos para sa kada litro. Isa nga sa mga itinuturing na dahilan ng Department of Energy ay ang patuloy na kaguluhan sa gitnang silangan. Ang nasabing panibagong oil price adjustment ay kadalasang ipinapatupad tuwing araw ng Martes, ngunit Lunes na iaanunsyo ang magiging pinal na pagbabago sa presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala, kinumpirma ng pamunuan ng Bureau of Immigration na nag-deploy sila ng karagdagang mga tauhan sa Ninoy Aquino International Airport. Ito ang inihayag ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado sa mga kawani ng media. Ayon kay Viado, nilalayon nito na mapanatili nga ang mataas na antas ng serbisyo at matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay ngayong panahon ng undas. Paliwanag ng opisyal na mas maraming pasahero naman ang inaasahan nila ngayon kumpara noong nakalipas na taong 2023. Batay sa datos, ipinakalat nga ng ahensya ang aabot sa 58 bagong graduate na mga immigration officers. Bukod dito ay nag-deploy rin sila ng mga tauhan mula naman sa kanilang main office. At kaugnay nito, ang mga ito nga ay may mandatong tumulong para maging maayos ang operasyon ang mga paliparan, partikular na nga sa Ninoy Aquino International Airport. Nagpatupad rin ng ahensya ng no-leave policy para sa kanilang mga empleyado para masiguro na hindi magkukulang ang kanilang mga tauhan. Sa karagdagan nating mga balita, ang Department of Trade and Industry dumipensa doon sa aligasyon na tamad sila na magbisita at magsagawa ng mga inspection doon sa presyo at yung ma-monitor yung presyo ng mga bilihin. Itong ilang Noche Buena item products ay alamin natin kung magkakaroon ng paggalaw ang presyo ngayong papalapit ang buwan ng Disyembre. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Jobino Galang. Natitiyak ng Department of Trade and Industry na kanilang nababantayan ang mga pamilihan lalo na ngayong nagsimula na ang holiday season.
Sinabi ni DTI Assistant Secretary Agaton Overo, ang supervisor head ng Fair Trade Group ng DTI, na patuloy ang kanilang sinasagawang pagbabantay sa iba't ibang mga pamilihan, lalong-lalo na yung mga nagbebenta ng mga Noche Buena package. Sa kalagitnaan pa ng buwan ng Nobyembre, ay mismong ilalabas nila ang mga suggested retail price ng mga ito. Yung SRPs natin, so far, mga napagbigyan na tayo, pero for the rest of the year, wala muna tayong pagbibigay dun sa mga naiilan pang nag-request ng price increase. Ito yung mga SRPs nung basic necessities in prime commodities, pero hindi kasama rito yung Noche Buena. Yung mga Noche Buena items, hindi siya considered as basic necessities and prime commodities, kaya wala siyang SRP. Basic necessities and commodities, may mga pailan-ilan tayong napagbigyan na natin nitong mga nakaraang buwan. Pero itong mga darating na buwan, wala muna tayong pagbibigyan ng adjustment ng SRP. Pinayahon din ito ang mga mamimili na sa may mismong pinagkakatiwalaang pamilihan sila bumili para hindi sila mabiktima ng mga peking mga produkto. At tayo naman sa buong Pilipinas, meron tayong weekly monitoring ng lahat ng mga karamihan ng mga produkto, kahit sa palengke at sa mga grocery. So every week nagmo-monitor tayo. So itong sa mga Noche Buena items natin, hindi naman lahat. Meron lang tayong 237 items na ilalabas natin by middle of November na pwedeng maging basehan ng mga consumers para sila ay makapag-budget ng maayos, makabili ng dekalidad at abot kayang mga produkto para sa Noche Buena. So far naman, sa Noche Buena items natin, may higit kalahati ang hindi magtataas base sa pag-usap natin sa mga manufacturers. Hindi naman siya magtataas at karamihan naman, kung nagtaas man itong mga nakaraang buwan, hindi naman ganun kataasan, less than 5% lang naman tinaas. So, tuloy pa rin naabot kaya yung mga Noche Buena items natin na nasa listahan natin. Ilan-ilan lang naman yung medyo mataas ang presyo dinagdag. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, nanawagan ang Armed Forces of the Philippines sa publiko na alalahanin rin ito hong mga sundalong nasawi dahil yan sa pagtatanggol sa bayan ngayong panahon ng undas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP, naway ang pagunita sa undas ngayong taon ay maghatid ng kapayapaan at maghatid rin o magbigay rin ng refleksyon doon sa mga pamilya ng namayapang sundalo bilang pagbibigay pugay sa kanilang mga kaluluwa. Umaasa rin ang sandatahang lakas ng Pilipinas na mananatili ang alaala ng mga namayapang sundalo, mga sailor, mga marine at airmen at airwomen na nananatiling buhay sa mga isipan. Kahapon nga ay nagsagawa ng programa itong Philippine Army sa libingan ng mga bayani dyan sa Taguig para bigyang pugay naman itong mga bayani at mga sundalong nagbuwis ng kanilang mga buhay. Ayon kay Colonel Louis Di Maala, tagapagsalita ng Philippine Army, ang naturang seremonya ay bilang tribute sa mga bayani na naglagay ng kanilang sariling o naglagak ng kanilang sariling dugo para sa kapayapaan at kalayaan. Tiniyak naman ng Philippine Army na buo pa rin ang suporta nila sa Philippine National Police para matiyak ang kaligtasan sa buong pag-obserba ng undas ngayong taon. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita, mga kabombo. Iniimbestiga na ng Philippine Air Force ang pagkakatanggal ng nose wheel assembly ng isa sa mga eroplano ng kanilang tanggapan. Ang nasabing Philippine Air Force C-295 transport aircraft ay maghahatid sana ng mga relief goods ng Department of Social Welfare and Development doon sa Batanes nang mangyari ang insidente. Naitala nga ito, mga kabombo, yung pagkatanggal ng gulong sa runway ng Basco Airport nitong hapon ng 1 ng Nobyembre ng taong kasalukuyan.
wala namang naiulat na nasaktan hinggil sa nasabing insidente, subalit kinakailangan pa rin umano ang puspusang investigasyon upang matukoy kung anong sanhi nito at upang hindi na maulit ang kahalintulad na pangyayari. Samantala, tinatayang aabot sa mahigit 222 million pesos ang kabuang halaga ng naging pinsala naman itong Super Typhoon Leon sa sektor ng edukasyon dito sa ating bansa. Ang naturang bilang mga kabombo at kasarnison ay batay naman yan doon sa inisyal na datos na inilabas naman ng Department of Education. Batay nga ho doon sa naging situational report, aabot sa 64 na mga silid-aralan ang naitalang total damage, habang pumalo naman sa 125 na mga silid-aralan ang naiulat nga na nagkaroon nagtamuho ng partially damage. Samantala, umabot naman sa 160 million pesos ang halaga ng infrastruktura ang kinakailangan nga na sumailalim sa kaukulang pagsasaayos o reconstruction, habang aabot naman sa 63 million pesos na halaga ng mga silid-aralan ang kailangang sumailalim sa kaukulang major repairs. Naglabas rin ng datos ang Department of Education para naman doon sa mga nasirang learning resources o materials na nagkakahalaga na umaabot ko sa 5,700 at maging itong mga nasirang computer sets na umaabot naman sa 160 na dulot pa rin yan ng naturang bagyong Leon. Ang naturang bilang nga ay inaasahang madadagdagan pa dahil yan sa nagpapatuloy na isinasagawang assessment ng ahensya doon ho sa naging kabuang danyos ng Super Typhoon Leon. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 24 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga at kukumustahin natin mga kabombo, mga ka-Star Nation ang sitwasyon sa ilang sulok ko ng Kalakhang, Maynila ngayong panahon na ginugunita ang Todos Los Santos o kahapon yung Todos Los Santos. Ngayon naman ay para dun sa mga namayapang mga mahal natin sa buhay. Yung mga karaniwan na mga mamamayan ay ngayon naman ang paggunita. Batay ho yan doon sa deklarasyon ng Simbahang Katolika. So yan ang ating mga update na tututukan. Samantala, dito muna tayo sa ating panayam at mga kabombo. Kukuha tayo ng mga update direkta doon sa Estados Unidos. The American Vote 2024, the Bombo Radio Philippines special coverage of the U.S. elections. Ngayong November 5, 2024, tampok ang live updates kasama ang mahigit 150 Bombo International correspondents sa Amerika. Live sa 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM stations. The American Vote 2024 mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa pagkakataong ito mga kabombo, mula dito sa Pilipinas, dadalhin muna namin kayo sa mga update doon sa Estados Unidos at alamin natin ang kalagayan ho dahil painit na ng painit. Yun ho ang election fever dyan sa Amerika. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent mula sa Chicago, si Binibining Valerie May Bacariza Villesa, ang ating hong Bombo International Correspondent. At welcome sa Bombo Radio Philippines. Unang-una, kumusta yung kalagayan ng panahon po dyan? Dito kasi sa Pilipinas, kakatapos lamang ng pananalasa ng bagyo. So how about naman dyan sa Chicago area? Lalo na, no? At sana wala namang darating ho na bagyo sa panahon ng election po dyan. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Good morning, ang aming pagbati mula sa Pilipinas. May konting lamig na kasi nasa autumn na po yung panahon, yung season dito. So, malamig na talaga yung panahon. Ayun, good to know, ano? Eto, nais ko lamang malaman na Miss Valerie, ano? May advance voting po ba na ginagawa dyan? Kagaya dito kasi sa Pilipinas, yung mga may kapansanan o kaya naman yung qualified doon sa mga proseso ng advance voting, dito ho kasi ginagawa ito para sa
mga may gagampanang trabaho sa mismong araw ng eleksyon, kaya merong advance din na pagboto. Pero paano ba yung setup dyan? Paano ito ginagawa para din sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay na hindi pa nakarating dyan sa Estados Unidos? So hindi nila alam pa yung takbo ng paraan ng mga pagboto dyan sa Amerika. Sa Amerika, there are 3 options wherein the voters can cast their votes. Yung una po, yung isang option is they can vote or cast their vote through mail. Mag-send lang po sila yung balota, sinesend sa kanila, and then they send back the ballot. Then they also have the early voting wherein personal po silang magboto sa mga selected or identified na mga lugar. And the third option is to vote really on November 5, which is the election day. And may nakalaan po mga voting precinct. Identified po ito, and they can vote from 6 a.m. to 7 p.m. And they will also be guided with hotlines and websites kung saan po sila pwedeng bumoto. Usually po sa mga public places, yung precinct na ito, it's either be sa mall or sa mga libraries po. Very interesting, ano. Kung marami na yung nakaboto, teka, paano ba pagka mismong election day? Dahil syempre, early voting. Sino nga ba ayaw pagka early voting kung may pagkakataon ka na rin naman, ano? Pero ano ngayon ang expected natin pagdating ng 5 ng Nobyembre? Meron pa bang mga activities dyan? O parang mag-aabang na lamang sila ng bilangan? So paano po ito? Paano ang setup? Dahil sabi niyan, may mga pipila pa rin para sa election day. Paano ba talaga ang magiging takbo nito sa mismong araw, yung 5 ng Nobyembre? Yung mga botante na nag-choose ng option 3 o yung pagpunta talaga sa mga voting precinct on election day ay talagang pupunta po sila para magboto. Considering that we have we are expecting 240 million Americans who's going to cast their votes, who are eligible to cast their votes. So hindi naman po siguro lahat would vote through mail or magkaroon ng mag-decide na mag-early voting kasi iba pa rin yung feeling talaga na magboto ka on election day. Okay, ano? Talagang ibang-iba dito sa Pilipinas kung ihahambing natin, ano. Okay, by the way, Bombo Valerie, meron ding katanungan ng aking katandem dito si Bombo Victoriantino na interesado din malaman yung mga proseso dyan sa Amerika. Bombo Vic, with your questions. Good morning, Bombo Valerie. Dito nga sa Pilipinas, kapag araw ng eleksyon, well, mahaba talaga yung mga pila sa mga presinto at usually nagsisimula mga alas 7 ng umaga at nagtatapos naman ng alas 5 ng hapon etong mga botante para makapagboto. Ay matanong ko lamang dyan sa Estados Unidos, may mga pila din po ba itong mga botante at ano po itong mga oras na inilaan para lamang sila ay makaboto? Certain timeline from 6 a.m. to 7 p.m. yung pagboto sa mga identified voting precincts. And then lahat po ng mga voting precincts na ito na ina-identify ay accessible po for everyone. Even po for person with disabilities, consider yon. And then for the elderly na pwede pang bumoto, very organized po yung proseso nila para po magboto dito during election day. Ramdam na ba yung pagiging agresibo nitong mga nangangampanya dyan para sa kampo nitong si Vice President Kamala at dating US President Donald Trump, lalo na dyan sa mga Filipino community? Filipino community dito, sa naobserbahan ko is medyo silent lang. Although siguro sa mga suburbs, no? Kasi nandito ako sa city, talaga, yung mga sa suburbs, hindi ko lang alam kung they are that aggressive to really claim or really proclaim kung sino yung mga kandidato na gusto nila. But here, medyo silent lang. Nakaabang lang kung ano yung pwedeng maaring mangyari. Considering na very tight yung campaign ngayon, nasa campaign period pa rin tayo, actually dito kasi sa Chicago, alam naman natin na yung Illinois is somehow a democratic state. Yung election fever talaga is mapipil mo dun sa mga swing states. Yung mga swing states na ito yung 7 states na identify
na hindi natin alam kung ano yung turnout dito ng election. It could be pro sa Democrats or it could be pro sa Republicans. So dito sa Chicago, parang ano lang, actually parang walang election nga silent lang. Yung iba, they also show their support, may mga placards lang, may maliit na streamer sa labas ng bahay nila, pero hindi siya as maingay as compared dyan po sa Pilipinas na talagang very vocal yung mga tao dyan para ipakita yung kanilang suporta. Dito parang it's just a normal day. Pero yung ano talaga, yung election fever, doon mafe-feel sa itong 7 identified swing states. Ito yung Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania at Wisconsin. So kahit yung ating Vice President Kamala Harris at former President Donald Trump na magkatunggali ngayon sa election, doon sila nakatutok to get the votes of these 7 swing states. Bombo, Valerie, alam naman natin na talagang dikit yung laban itong si Harris at si Donald Trump at nakapag-cast na rin ng vote. Ito nga abot sa 68 million na US voters dyan nga sa isinagawang early voting, which is katumbas nga ito ng nasa 40% no, itong kabuang boto na naitala noong election 2020 election dyan sa Estados Unidos. Ngayon ho, matanong ko lamang, Bombo Valerie, ano naman itong iyong fearless forecast sa posibleng maging resulta nitong halalan? As early as now, hindi po talaga natin masasabi kung ano po yung turnout ng eleksyon na ito. Kahit po dito po sa amin sa Chicago or dito po sa Illinois. This is a tight race, highly competitive. Yung Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, nasa Midwest, doon kabilang din yung Illinois. So these swing states, sabi nga nila, there are 240 million eligible voters, but only these 7 swing states will be the voice of the Americans who's going, kung sino yung uupo talaga sa White House. So dito talaga nakatutok yung sino yung mananalo para sa election 2024. Okay, with that, maraming salamat Bombo Valerie at sa mga impormasyong naibahagi mo. And of course, yung patuloy natin pagtugaygay dyan ay muli kaming makikipag-ugnayan sa inyo dyan pa rin sa ating mga binabantayan ng mga developments sa US elections 2024. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin si Bombo International News Correspondent Valerie May Baquerizo Villesa. Mula po yan dyan sa bahagi ng Chicago sa Illinois sa Estados Unidos. At yung mga update mga kabombo, hinggil pa rin sa mga kaganapan kaugnay nitong ating tinutugay-gayan na nalalapit na ho, November 5 ang US presidential elections na atin hong sinusubaybayan. Sa pagkakataong ito, mula sa Amerika, lipat naman tayo dyan sa mga binabantayan natin, mga aktibidad ngayong panahon ng undas. Dako tayo sa Manila North Cemetery dahil buhos pa rin yung mga humahabol po para sa mga aktibidad ngayong araw na ito ng undas. May balita si Bombo Genesis Aracho live dyan sa Manila North Cemetery. Bombo Jen? Bombo Dennis, Bombo Victor at sa ating mga listeners, mga taga-pakinig at mga taga-panood sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide, ay narito tayo ngayon dito sa Manila North Cemetery kung saan ay mas kakaunti na yung bilang ng mga pumupuntang mga individual dito compared kahapon. Kahapon kasi ang crowd estimate as of 6 to 7 p.m. 1.1 million, Bombo Dennis, Bombo Victor, yung mga pumunta dito mga kababayan natin. Pero kanina pagdating natin dito as of 6 a.m. ay umaabot lamang ng hanggang sa less than 1,000. Ngayon sa oras na ito, mga 7:30 o 7:40 ng umaga, mahigit 3,000 na yung crowd estimate na pumupunta dito, Bombo Dennis. Unlike kahapon, mga alas 7 kahapon, mga aabot na lang hanggang 100,000, yung or less than 100,000, yung estimate dito ng mga crowd o yung mga bibisita sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ramdam pa rin kabombo yung presensya dito ng security sector, pangunahin sa mga nakikita natin dito, kung gaano karami yung bilang ng mga pumupunta dito mga kababayan natin ay makikita mo
position dito yung mga nasa security sector like Philippine National Police, especially from Manila Police District, at yung kanilang mga counterparts sa local government unit. Para sa security sector, Bombo Dennis, Bombo Victor, makakausap natin si Police Major Jake Arcilia, isa sa mga team leader na narito ngayon sa Manila North Cemetery. Magandang umaga po, Major, at welcome sa Bombo Radio. Okay, as of ngayon, alas 7 po ng umaga o mag-aalas 8 na po ng umaga, ano po yung mga observations natin so far, Major? Okay pa rin naman po. Patuloy po ang pagdagsa ng mga kababayan natin na dumadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay. At we'll be expecting na itong maghapon, baka dumami pa rin po yung dadalaw since napakaraming tao kahapon, baka ngayon na po. Bali, ilan yung mga kasama po natin mga police major na nakadeploy po ngayon dito ngayong araw? Pareho pa rin po. We have the same number of deployment. Less than 500 pa rin po yung tao natin dito in and out, plus the force multiplier that we have. And we will be implementing the same security protocol na in-implement po natin kahapon. Kamustahin na rin po natin yung maghapon kahapon, Major, ano? At yung magkagabi, kung ano po yung mga naobserbahan po natin, meron po bang mga, mga distractions o mga anumang problema na naitala po ang Philippine National Police? So far, wala naman po. We can say that everything is generally peaceful po. Meron man na isolated case ng mga nawala na bata at matanda, ay naibalik naman po natin sila sa kanilang mga kaanak. At kagabi po, pagdamag-dalo na po nagbantay yung Philippine National Police dito habang naglilinis naman yung local government unit ng mga basura sa loob para sa paghanda sa araw na ito. Iyon pong mga minomonitor natin na illegal na ipasok sa loob po ng sementeryo. So far, kamusta po yung bilang po ng mga ito? I understand na kahapon parang napakarami na huyata, no? Daan-daan na huyata yung namonitor natin, mga lighter at iba pa. Sa ngayon, may mga ganito pa rin po bang nagpupumilit na magpasok po ng ganitong mga, ipinagbabawal ng mga bagay? Meron pa rin naman po, pero gaya ng sinabi ko, isolated lang, mga lighters, sigarilyo. Pero yung mga sharp objects, wala naman tayong nakukuha. No? Yung mga kababayan naman po natin, nakita natin na nagmamature na nila, sumusunod sila sa itinakda na pamahalaan ng itong Maynila. So far, wala pong baril na nagpumilit? Ay, wala po. We will be very strict in implementing yung mga ganyang bagay, lalo na yung mga nakakasakit na bagay. Yung pets nga po, ay pinagbabawal natin yung pabang baril. Okay. Hanggang kailan po yung deployment po natin dito, Major? Hanggang bukas po. Bukas will be skeletal deployment. Ngayong pong araw na to, meron pa rin tayong full deployment. So lahat pa rin ng police, yung force multiplier natin, and people from the LGU will be manning the cemetery. Tomorrow po, siguro kami na lang pong mga personnel ng PST ang nandito para iman yung cementeryo kasi siguro yung daloy ng tao na may kahon. Okay, so anong oras po bukas yung totally aalis na po tayo dito? Ay, ganun pa rin po yung deployment natin, miski skeletal na rin. Ganun pa rin po, umaga hanggang gabi, nandito pa rin po tayo para magbantay. Kasi nung may nakikita po tayo mga dumadalaw. At meron din naman pong security personnel ng TTO, yung CSF, para tulungan kami para gano'n yan. Okay. Major, maraming salamat. Si Police Major Arcilia Bombo Dennis, Bombo Victor, ang ating nakausap. Siguro panghuli na lamang kung may mga paalala pa po tayo, Major, sa mga kababayan po natin magdudungo dito ngayong araw. Paalala po sa mga dadalaw, sa kanilang mahal sa buhay ngayong araw na to. Kami po ay nakikiusap na para wag po kayong mamala, ay sumunod po tayo sa mga itinakdang alituntunin ng ating pamahalaan lungsod para po sa matiwasay na pagdiriwang at pagunitan ng mga araw ng ating mga sabi. Thank you so much, Major. Salamat. Si Police Major Jake Arcilia Bombo Dennis, Bombo Victor, mga nakausap natin sa security sector ngayon pong araw na ito. Kanina, before tayo nag-on-air, Bombo Victor, Bombo Dennis, ay nakausap din natin ang ilan pang mga nasa labas mismo nitong sementeryo kasi binakuran talaga ito, Bombo Dennis, para masala talaga yung mga papasok dito at makita, matukoy kung ano yung mga dala-dala ng mga kababayan po natin. So sa pag-iikot din natin kanina, wala naman tayong nakitang mga individual o mga bibisita rito na magpupumilit na magpusit ng mga binagbabawal na bagay, Bombo Dennis, Bombo Victor. Kahapon, inuulit natin, 1.1 billion yung last na count ng or estimate ng Manila North Cemetery na pumunta o nagtungo dito sa loob ng sementeryo. Ngayong araw, inaasahan na mas mababa na sa 1 milyon yung mga pupunta dito, Bombo Dennis, Bombo Victor. Pero marami pa rin ang mga inaasahang bibisita ayon pa rin sa pagtaya ng mga otoridad natin. How's that? Okay, so isang punto na lamang, Bombo Genesis, dahil kung may mga hahabol nga, mga kababayan tayo, kumusta ba ang lagay ng panahon dyan? Para kung sakasakali, makabitbit man lang sila ng panangga sa matinding sikat ng araw. Nakikita ko ngayon, dyan sa inyong video,
na mukhang mainit. Pero ano ba ang sitwasyon? Dahil kailangan din natin i-consider ito. The moment na tayo lalabas ng bahay, kahit pa paano, may panangga tayo kung ulan man o init ang ating sasanggahin na bombogenesis. Sa loob ng 2 oras na paninatili natin dito sa Manila North Cemetery, pansin natin na halos hindi pa kumulimlim, Bobodel. Okay, sige. With that, maraming salamat, Bombo Genesis, sa mga update niyan, direkta mula sa Manila North Cemetery. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang ating mga latest information mula dyan sa Cementerio del Norte na siyang pinakamalaking sementeryo sa buong Pilipinas. Mahigit 50 hektarya ito, mga kabombo, kaya naman 1.1 million yung naitala kahapon na mga bisita sa naturang sementeryo. Sa dagdag pa nating mga balita, dako muna tayo sa ating balitang palakasan. Bombo Sports News. Nakapagtala ng panibagong record sa kasaysayan ng NBA si Dallas Mavericks player Klay Thompson. Siya kasi ang pang-anim na manlalaro na umabot sa 2,500 career three-pointers. Naganap ang nasabing record sa hosting nila ng Houston Rockets kung saan ay natalo sila 108-102. Ang tanging lamang ng limang manlalaro pa lamang umano ang kinabibilangan nga ni na Reggie Miller, Damian Lillard, James Harden, Ray Allen at Stephen Curry. Naging manlalaro ito namang si Thompson ng Golden State Warriors sa loob ng kanyang 13 taon bago siya lumipat ng Mavs. Itong off-season, meron itong average points na 16.5 points at 3.5 rebounds, 1.2 assists at 1.2 steals at meron din 45.1 percentage ng kanyang field shooting at 42.5% para naman sa 3-point range shooting. Samantala mga kabombot ka Star Nation, sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Etong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, nagsalita na kaugnay doon sa panawagan ng isang mambabatas na alalahanin etong mga nasawi sa tukhanga. Ito namang si Vice President Sara Duterte inaasahang pupunta sa libingan ng kanyang lolo at kanyang lola. Kaugnay ng balitang yan, tinutukan ito ng Bombo Radyo Davao. Sinagot ni dating Pangulong Duterte the House Committee on Human Rights Chair Benvenido Abante na alalahanin ng bawat Pilipino ang mga naging biktima ng tukhang at leasing ngayong Undas 2024. Ating pakinggan ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Basta gawin ng gobyerno, hintuin nasa gobyerno yan, hintuin niyo yung droga. Kasi yan talaga ang unang masisira ang bayan natin yan. Kawawa ang next generation. Yung nag-high school pati maging college. Huwag na masyadong nasa media kasi alam ko drugis pa kayo lahat. Sa kabilang banda, sinagot naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tanong kung saan maalala kahapon na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang libingan ng kanyang ama kung saan inilipat ito sa libingan ng mga bayani. Sinabi ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala umanong utang na loob. Sinabi niya na hindi umano kailangan na tumanaw ng utang na loob ang pamilya ng Marcos dahil umano hindi sila magkadugo at hindi sila magkaibigan. Umirit naman si dating Pangulong Duterte sa naging pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes III na ang recordings umano ng mga naging pahayag ni dating Pangulong Duterte sa isinagawang parallel investigation ng Senado sa war on drugs at ang extrajudicial killings na naipadala na umano ito sa ICC. Tinawag din itong bakla si Trillanes at walang bayad, nagmamalinis at walang utak dahil kahit isang medalya, wala umano itong natanggap. Sa kabilang banda, sumangayon naman si Senator Christopher Bongo sa pahayag ni Senator J.B. Ejercito na itigil na ang investigasyon ng Senado ukol sa extrajudicial killings. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Senator Christopher Bongo. Kami naman gusto lang namin malaman ang katotohanan.
the truth. Dapat malaman ng Pilipino ang katotohanan. Ako naman po, kung meron akong committee report, dyan na yung lahat ng mga napakinggan natin ang lahat, ay pwede na po itong isumite. Gagawa na po ng committee report. Ang importante rito, lumabas lang po ang katotohanan. At napaka-importante rito kung ano bang naidulot na kabutihan, no, sa mga kababayan natin. Hindi kung sabihin kung nakakalakad ba tayo sa gabi, hindi nasasaktan at hindi nababastos ang ating mga anak, ang ating mga kaanak. Dagdag pa nito na mas bigyang pansin sana ng gobyerno ang totoong problema ng bansa. Samantala, inaasahan naman ngayong araw na bibisita si Vice President Sara Duterte mamaya dito sa puntod ng kanyang lolo at lola dito sa Roman Catholic Cemetery. At yan ang Bongo, ulat Danica. mula dito. Yes, Bongo Dennis. Oo. Kumusta naman ang yung pisikal na kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ito ba ay kinakailangan pang alalayan o kumbaga nakakagalaw pa rin ang Pangulo ng maayos naman yung kanyang kalusugan sapagkat nung kanyang pagharap dito sa Senado ay inaalalayan din siya nung ilan sa mga tauhan para sa konsiderasyon ng kanyang kalusugan. Kapag ka naglilibot ba dyan sa Davao, kumusta naman ang sitwasyon itong si dating Pangulong Duterte? Yes, Bongo Dennis, regarding naman sa kalusugan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, kinakailangan na alalayan siya ng kanyang mga bodyguards. Pero kagabi, Bongo Dennis, no, nasurpresa yung ilang mga Davaoenyo dahil nga hindi umano gumamit ng kanyang tungkod si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gusto sana niyang makipag-usap, no, kagabi sa mga Davaoenyo na nag-antay dito sa Roman Catholic Cemetery. It's just that sinabi ng dating Pangulo na hindi kaya ng kanyang katawan kagabi kasi nga kakarating niya lang din galing sa kanyang trip, no, kung saan maaalala noong nakaraang Oktubre 28 punta ito sa Senado upang harapin ang lahat ng mga katanungan sa naging parallel investigation ng Senado hinggil sa war on drugs at the extrajudicial killings. Sige, maraming salamat, Bombo Danica. At yan ang ulat mula rito sa Roman Catholic Cemetery para sa UNDAS 2024 special coverage. Ito si Bombo Danica Magno para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Papatayan ng mga karagdagan report. Mahigit 4 na po na drones ng pulisya o yung mga tinatawag na drone squad, mas pinabilis daw yung pagmonitor sa mga insidente dyan sa mga sementeryo, lalo na sa Western Visayas. Ngayong panahon ng undas, may balitang Bombo Radio Iloilo. Ginagamit ng Police Regional Office 6 ang 42 mga drone para mas mapabilis at mapalawak ang monitoring sa mga insidente sa mga sementeryo sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Brigadier General Jack Wonky, Director ng Police Regional Office 6, sinabi nitong covered ng drone squad ang nasa 350 na mga sementeryo sa rehiyon para mas mapaigting pa ang seguridad. Nakatulong ang drone squad sa nasa 2,000 mga pulis na nakaposisyon sa mga sementeryo, terminal, ports at iba pang areas of convergence. Sa ngayon, wala pa anyang naita ng malalaking mga insidente na maiugnay sa All Saints Day at All Souls Day. Kahapon, pinangunahan ni Wonky, Iloilo City Police Office Director Kim Nagada at Iloilo City Police Provincial Office Director Bayani Razalan ang team sa pag-iikot sa mga areas na may influx ng mga tao hanggang sa Dumangas Port nitong lalawigan. Tiniyak ni Wonky na magpapatuloy ang police visibility at crowd control measures para ma-accommodate ang pagdami ng mga bisita sa sementeryo para magpakita ng kanilang respeto sa mga pumanaw na mahal sa buhay. Kita nyo naman, sa mga sementeryo, sa hapon na may influx na siya. That's why kanina I was giving instructions sa mga in charge natin dito kung anong pwede pa nilang adjustment sa mga deployment sa mga sementeryo, kalumbarium, sa mga terminal kanina sa Ceres, Port Sang Dumangas. Ang atong drone squad araman sila. Mas mas malaki yung mas malawak ang pag-observe natin sa drone squad.
Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, itong mga pangunahing sementeryo sa lungsod ng Baguio abay patuloy na dinadagsa ngayong Undas 2024. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Star FM Baguio. Dagsana ang mga tao na bumibisita sa mga sementeryo dito sa Baguio City. Nagsagawa nga ng inspection ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region na pinangunahan ni Regional Director Police Brigadier General David K. Peredo Jr. kasama sina Deputy Regional Director for Operation Colonel Elmer Ragay at si Baguio City Police Office City Director Colonel Ruel D. Tagel. Nakadeploy nga ang nasa mahigit 1,000 personnel ng ProCar sa 200 na sementeryo ng rehiyon. Sa naging pahayag ni Regional Director Police Brigadier General David K. Peredo Jr. na kanilang sisiguraduhin ang kaligtasan ng mga bibisita sa mga sementeryo. Binabantayan din ang mga magtatangkang magpupuslit ng mga ipinagbabawal na bagay sa loob ng sementeryo. Yung deployment natin na napag-aralan na natin, naibigay na natin yung kanya-kanyang pwesto sa kanila, tuloy pa rin yung deployment. Usually naman yan, ang bawal pag ganit undas is una, yung mga sharp objects, pointed object, baril. Yung mga pulis lang ang pwede. Others na kagaya ng inumin, nagbabawal yung alak. Hindi magandang epekto pag ninom mo para maayos yung pagbisita sa sementeryo. Yung nakita nyo naman doon sa entrance, kinukonfiscate natin ang mga ito muna. Pag ibabalik sa kanila. May mga rason din naman sila na isa dyan sa mga sharp object o pointed object. Sabi nila ay panglinis pa o pang ayos sa mga puntod at binigyan na natin sila ng oras na gamitin ang mga yon. Binabawal natin, i-ensure natin na walang hindi magandang mangyayari. Bahagi ng pahayag ni Regional Director Police Brigadier General David K. Peredo Jr. Iyan ang report mula rito sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, kumustahin naman natin ang observance ng Undas dyan sa Central Visayas. Tinutukan niya ng Bombo Radio Cebu. Generally peaceful. Ito ang inisyal na naitala sa Cebu City Police Office CCPO noong nakarang araw sa pag-obserbar sa publiko sa Kalag-Kalag 2024. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang Deputy City Director for Operations ng CCPO, kung saan sinabi nito na sa kanilang inisyal na day-to-day assessment sa tanggapan sa buong Cebu City ay walang malalaking banta sa seguridad para sa pagbisita sa mga tao sa mga sementeryo. Kahapon inilunsad ng mga opisyal ng CCPO kasama sina Police Lieutenant Colonel Makatangay at City Director Police Colonel Antonieto Cañete na binisita ang mga pangunahing sementeryo sa syudad tulad ng Careta Public Cemetery, Queen City Memorial at Calamba Public Cemetery para inspeksyonin ang emergency response, security personnel deployment, traffic management at entry o exit points nito. Gayon din ang deployment ng mga nakatalagang police personnel sa mga kapitbahayan ay tatagal lamang hanggang 10 p.m. ngunit may mga roving units sa mga pangunahing lansangan. Idinagdag din ng opisyal na tatagal hanggang Nobyembre 3 ang deployment ng police unit sa syudad sa mga sementeryo at umaasa na magpapatuloy ang payapang pag-obserba ng Undas. So far naman dito sa Cebu City, peaceful. Wala tayong na-record na malaki ng mga incidents. And so far patuloy po yung deployment natin until November 3. Hopefully ma-sustain natin na ganito yung ka-peaceful until matapos yung deployment natin. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations ng Cebu City Police Office. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Jaira Camelio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa ating mga lalawigan, itong 4 na cruise ship binaasahan na bibisita sa isla ng Boracay bago matapos ang taong ito. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radio Kalibo. Inaasahan ng Aklan Provincial Government ang nasa 4 na cruise ship
na bibisita sa isla ng Boracay bago matapos ang kasalukuyang taon. Sa katunayan, ayon kay Catherine Licerio, tagapagsalita ng Malay Tourism Office, nadadaong sa isla sa Nobyembre 6 ang MS Nordam sakay ang mahigit 1,000 pasahero at daang-daang mga crew members. Bababaan niya ang mga turistang Americans, Australians at iba pang mga dayuhan kung saan maglilibot ang mga ito ng ilang oras sa Boracay upang masilayan ang ganda ng tanyag na isla. Samantala, ang 3 iba pang cruise ship ay nakatakdang dumating sa buwan ng Disyembre. Sa susunod na taon ay halos 17 ang nakaschedule na bumisita kung saan 5 dito ay dadaong sa buwan ng January 2025. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pagbuhos ng mga turista sa Boracay kung saan minabuti ng mga ito na sa isla mag-relax ngayong long weekend dahil sa pagunita ng All Saints Day at All Souls Day. We have 4 cruise ships to go, sir, no, before this year ends po. Kasi yung cruise ship po natin na darating is ngayong November 6. 3 other cruise ships, nakaschedule po siya doon sa month of December. And for next year naman po, sir, may nakaschedule na rin po tayo ng mga cruise ships arrival. Si Catherine Licerio, Public Information Officer ng Malay Tourism Office, sa kanya naging payag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo PH, Maima Silorio nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang katumbas ng isang US dollar ay 58 pesos 10 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 49 centavos, Singaporean dollar 44 pesos and 7 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos and 51 centavos at ang euro ay 63 pesos and 25 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At maaari po itong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App. Pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan nga sa Visayas, doon sa mga Ilonggo-speaking, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Cebu, yung mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo, at sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 53 days to go bago ang araw ng Pasko. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, isa pang countdown, 14 na araw na lamang bago ang Dugong Bombo 2024. Katuwang natin dito ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos ang nakaligan sa takna nga alas 8 saga. May kagasunod sa Bacolod Negros Occidental gapalag na palatuntunan ng bombohan ay big time. Karon nga daw sang Sabado, Nobyembre 2 sa tuig 2024. May kopod inyalagad Bombo Ponce Espino. All Souls Day nga serbasyon. Subungit yan, no? Sa didre makabanan ining obserbasyon naton asang All Souls Day o kon ang Tig Kalalag. Pero tig kahapon, ano? Los kalabanan kag mayoridad, no? Sa ato sa ring mga kauturan ang nag-obserbar na nagpadulong sa bahin sa tagsa ka mga sementeryo. No? Kag nagbisita sa ila sa tagsa ka mga himata, no? Ang ato sa ring mga kauturan na kag ti Bagodman sa sinakaandan nga Nobyembre 1. O sige lang nuway ba na sa problema sa gyapon ng importante, no? Kati nagadumdum kita iya sa aton sa ring mga minatay. Ako sa din amo na nina nag-una sa bahin sa piyaka kinabuhi. Sa bang edisyon, may kaupo dalagat Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 agtak na sa ring aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka badaraguan naton sa ring mga barita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalaguan nga mabalita sa patag sinampang kag sa artista. Mananayan ang panahon naton diri sa bahin sa sulat sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Pero kahapon hasta sa kagabi, medyo may gamay nga pagdisturbo iya makabran sa aton nga makutang Bagodman. Ang nagtumpa ang manipis pero makadali lang nga pag-ulan. Kakonsider sa mga nagtulod sa makauturan naton nga magpauli sa temprano. Kag wala kay padugay ang pagtiner sa mga sementeryo. 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Agaron sa bayan sa to sa nga Christmas countdown may nabilin 53 na lang ka daw Pasko na. Sa to sa ring nga makauturan the same time sa aton nga makabombo. Ano labing talopang doon pila ka madarakuanta nga mabarita sa mga top stories of the day, mga balita lokal. Ang aton sa ring assessment karon niya sa mga kapulisan ta. Diri sa Bacolod City Police Office, no, sa Police Regional Office 6, sa sining obserbasyon naton sa All Saints Day kahapon sining daw. Kamusta, no? May initial assessment ka until daw padayon pa. No, sa didiri nga magabantay kag ang presensya sa aton sining mga kapulisan, no, magapabilin sa pila ka mga sementeryo. Diri sa bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental kabilog nga Visayas. Kahit mamilag-pilag pa ni karon, no? Ato sa mga kauturan nga magapadulong sa tagsa ka mga sementeryo. Samtang ibaloon taman karon ya makabanan, no? Ang aton siring nga mga assessment sa bahin sa Bureau of Fire Protection, no? Kon sa BFP may sunog pa nga nagluntad kay inaakon kagabi, no? Ini matapos sa siring nga napabayan nga kandila. No, ginsindi ya makabanan nga kandila, no, sa isa ka puloy-an adra sa bahin sa barangay Kabog diri sa may syudad sa Bacolod. No, so di daw pila na kabises kag di balik-balik ang aton daw guba na tamplaka, no. Nga kung sa diin nagapahanumdom sa mga kauturan naton, no, nga kung pwede, no, sa diri nga ti mag halong kag kumagsindi kita sa aton sa kandila. No, ibantayan tagid hasta nga maupod. No, hindi nga ti pabayan talang kay ti kalayo na ya. Para sa natabo kagabi sa Proclimon Grass sa barangay Kabog diri sa syudad sa Bacolod, duay gi kuno sa may nasalbar nga gamit. Ang tag-iya sang balay nga si Osali Guarte, no, matapos nga iya sini nga ginbayaan. No, sa diri makabanan ang ining nasambit nga no, ining nasambit nga
ginsindihan nga kandila para sa iya sining napatay ang utod. O kung nagtaliwan sining nga utod, di nagwa sa kuno kay lapit na mapatay ang kandila, nagwa sa ginlak pang balay niya. Kag nagkadto sa tupad balay para nga ti magkaon, no? Magpanyapon. Ay ti may handa-handa nga gamay-gamay, no? So pa nakibot na lang siya sa may nagkatawag sa iya nga ti ang iya balay ang nasunog na. No? So why gid, no? Sa may nasalbar sa ni dire makabanan nga magamit sa sulod sang balay. Ti amo na bala, no? So dapat gin kuan pagid naton to tani, no? Ginsigahom naton kag ang Bureau of Protection naghambal na nga kung pwede, no, himuon naton nga mangin zero fire incident kita. Nga mangin zero fire incident kita makabanan, no, diri sa bahin sa aton sa nga makotan, the same time sa bahin sa aton sa nga makabombo. No, ang ining pag-obserbar sang tigkalalag, no. So pero ti ano muna masubo-subo. Biyan man sa aton sa nga control, ano. So diri sa aton sa Bacolod nagtupa ang manipis apang mga dali nga pag-ulan ti sa iban nga lugar, no, daw tayo yon yung ila sa obserbasyon pagkadto sa mga sementeryo. Tikita nyo, no, may mga aerial shot pa gani nga kung aton sa taon puro lang kandila nga nagasiliga sa bahin sa patio, no. Ang kainiton guro sa mga patio kagabi hindi amak ay, no. So ang importante nga ti isa lang ma-record sa nidre, no, nga insidente sang sunog kag wala gid dagdamo, no. So muna bla, no, ka epektibo sang aton sini nga mga kampanya. 10 minutos sa kaligad sa taknang result sa aga. Ano pa gid ang mabalita naton, no, imoloto ko assessment sa Bureau of Fire Protection, no, sa sini nga sambit iya nga sunog. Nagduga nga panomdom, no, sa PRO6 i-check taman, no, ang ini assessment kay syempre, no, ang dugang nga obserbasyon ta subong oropit sa dos hasta lang ni sa adlaw o sa hapon. Pag-gabi editi ma-minimize gid, no, sunidere agag kuan, no, malimitahan ang mga nagakadto aba ice cream yummy gid, no, magakadto sa bahin sang tagsa ka mga sementeryo. O mandatos kagid bumbudjay, ha. O sige, 11 minutos ang nakaligan sa taknang alas 8 sa aga. Ano pa yung balita nato sa luwas ang pungsod? Uy, 3 na lang kadlaw eleksyon na sa bahin sang Amerika, no, US presidential election sa natuon ina ang pitsa 5 to sa ila Miyerkules nga adlaw. Ang adlaw o kon Miyerkules na di sa aton, no, pitsa 6 na, no, sa bulan sa Nobyembre. Demo na eleksyon mabalaan na naton dayon, no, ang ining mga trend, no, sang pagkontranay sa tunga yan ni US President Donald Trump o former US President Donald Trump kag at the same time ni Kamala Harris. Kung tabi karon to ang assessment sa nidiri, no, ang paglantaw ti pila na lang kadlaw, no, 3 days from now eleksyon na sa Amerika. No, hindi ta pagid mabalaan, no, so unpredictable sa gyapon kay ti daw ka kuan man abi, no, daw ka tawag sa nga ang may term bala nga daw ka-destined man bala, no, destiny gid ni Kamala Harris ang Vice President sang Amerika subong, no, ngati siya manggid, no, ang magabunggo sa kay former US President Donald Trump kay ti kun ginpilit lang gid to si US President Joe Biden para sa iya sining re-election bid, no, daw kahina kag daw hindi gid no, hindi gid nang wala sang padaog si Biden sa kay former US President Donald Trump. So that's why nga tino ka destin or destiny na ganyan ni Vice President Kamala Harris, no, sa nag-step down, no, nag-atras, no, si Biden kag indurso pa ang iya nga Vice Presidente subong, no, ang nagatindog ang Vice Presidente subong nga amo iya makabanan si Vice President Kamala Harris, no, sa dito makabanan sang Amerika. No, so di ko nang tawo naton, no, patas-patas kuno ang ilang score, ang ilang percentage, no, dito sa bayan sa Amerika. I know nga hindi lang diri sa Pilipinas, no, nga every election or every registration, no, most numbered gid to ang mga kababainhan nga mga botante.
diri sa Pilipinas, most numbered, no, ang mga kababainhan nga mabutante kumpara mo sa mga kalalakinan. Amo man nato sa Amerika, sa pinakadamo nga registration, nga registered voters nga babayi, makambag kita guro nga kung majority badampig kay Harris, ti daog sa Harris kung majority or hindi abi kumatunga-tunga man, di ba si maperde man sa, no? Pero depende ina kay hindi matalaksan ang popular vote dito. Let's say kung damo abi ang babae registered voters dito, mabuto tanan kay Harris madaog. Di ang 51 na kay estado sa Amerika, no? Kung daog kaniya sa popular vote, sinibot sa lingon ikaw na ang kwan, no? Ang mangin presidente, may lain pag sila iyang talaksan dito kaysa kutob sa mga estado nga madagaan mo, no? Kung damo botante, damo registered voters, pero gamay kag limitado ang electoral college vote, hindi ka man Japon magdaog. So, bisan maperde ka pa sa popular vote, pero sa electoral college vote, magadaog ikaw, ay ikaw yung presidente. Ikaw yung kilalahon, no? Ka presidente sang Amerika. Hindi sa ato na uso, kati bilog kita nationwide, kita mga estado di, rehiyon na yung aton di, no, ka mga probinsya, dito yung mga estado, gidya. Every state, may mga representative from Congress, may mga representative, no, from Senate, no, kasi siyempre may mga governor, ina sila dito. Sa tagsa ka mga estado, tika nami lang to, no, kay duha lang ang pilian mo to, no. Hindi niya pareho sa aton Pilipinas, kawan tutakaan niya kung sinong gusto yung magpapili. No, so okay lang, tikita nyo, kada eleksyon kung kaisa ni pamalimpihan sang COMELEC, no? Kung nagalapit ang eleksyon, madala pa sa bahin sang printing sang official ballot ang mga ang mga ginatawag naton nga nuisance candidate. Amo na ang kinalain sa Amerikang eleksyon ko para di sa aton, no? Kay duha na to yung pilian, duha lang ya ka partido ang kinalahon dito. Kaya kanami sinipagid sa Amerika, no? Kay once nga magdaog yang presidente, automatic ang imo nga running mate vice president daog man. Why na yung eleksyon sa vice president? Only the president lang. Kay nga, dito yung nagapati sila ito, no? Nga kung ang presidente magdaog ka ang vice president, wala na sa eleksyon, automatic, dalon nilang ila sa landslide victory sang isa ka presidential or presidential candidate sa Democrats man o kung sa Republicans, no? Kay nagapati ito sa para ngati ang unity, ara. Kung diriya sa aton, magdaog ang presidente, kaglain ang iya nga bisi, lain nga partido, way man untat nga kamog, no? Way man untat nga kinagamo, no? O, ari man di nga senaryo, ngati isa man lang ganit sa nakatim, pareho na kay Sara Duterte, no? Carpio kag kay Bongbong Marcos Jr., ti isa man lang sila ganit katim, ti dapat tani, may unite, ti galing kay kabungkag, ti way niya ang eleksyon sa Pilipinas siya, no, nahulog niya sa kwan sa Kalokalo bihon. Sige bantayan nato niya ay makalabot kita sa aton nga Babombo International News Correspondent karon at the same time ang dugang nga analisis siya makabaran sa aton nga mga political analyst. 16 minutos ana kaligad sa takna ang alas 8 sa agad sa aton nga palatuntunan. Wala ta man na karon, no, pila pa ka mga balita ka mga impormasyon diri sa aton sa nga palatuntunan. Oras 17 minutos ana kaligad sa takna ang alas 8 sa agad. Sa mga kabombo naton, diri kita na ito, nagahilapit na, no, ang aton sa Dugong Bombo 2024. So it's a date na, no, naton para sa aton nga mga kauturan, at the same time sa aton nga mga kabombo. Ang Dugong Bombo, A Little Pain, Alive to Gain, isa ka blood donation drive, no, in partnership sa Philippine Red Cross, kag sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, kag sang Queen Bank Foundation Incorporated. Sa liwat naman nga ginapadayaw sang Bombo Radio Philippines ang commitment, no, sa pag-promote sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo pinagi sa nationwide nga programa, ang Dugong Bombo nga natalana na kita makabana ka schedule kita, no, sa palabuton nga November 16 ti pitsa 2 na subong, pila na lang kaadlaw ang nabilin, no? So may 14 days more to go, no, kita makabanan, 14 days more to go nga nabilin. Antes ang aton nga Dugong Bombo, no? So third Saturday ina, no, sang bulan, no, sang Nobyembre,
no? Ti subong first Saturday, second petsa 9, pagka third Saturday, that's November 16, no? 2024 ang ato na sining pagparigayon sang Dugong Bombo 2024. So it's a data para sa ato sining mga kauturan. So liwat sini, no, nga ginapadayaw, no, sa diri makabanan sang Bombo Radio Philippines ang commitment, no, naton sa pag-promote sa voluntaryo kapag donar sa dugo pinagi sa nationwide nga programa ang Dugong Bombo. Natala na November 16, 2024 sa 24 ka mga key cities kung saan nag-operar ang 31 ka mga fully digitalized nga mga Bombo Radio kag Star FM stations. No, para sa bahin man sa ato sa mga kabombo, no? So sa tilikdan nga tuig ang Bombo Radio aba nilag-on nga nakakolekta sa kapin sa 2,502,450 cc, no, sang dugo nga katumbas sang 2,502.45 liters o kon 661.08 gallons, no, o kon 12.02 ka drums sang dugo ang kasarang pakadugang sa supply sang dugo sa pungsod. Humalin sang ini ang gisuguran masobra isa na kadekadang nakaligad ang Dugong Bombo ang naka-contribute na sa average nga 18 kamadrams, 18 kamadrams ang dugo kada tuig sa Philippine Red Cross. Simpo na ini, no, para sa aton sa nga mga kauturan, kamo nga nagapamati dira subong, no, mahambal kamo, ano na yaman, no? Ano na yang pakwat sang dugo nga daw hindi taman ni akinanglan, no? Ti nga abi nga mapakwat sang dugo, no, makuan gid ang bombo sang kuan, sang Dugong Bombo. Oh, ari, no? Ari ang importansya kag ang akon nga panugyan sa inyo, no? Sede para nga hindi na kamo maginulsol, no? Sa istorya bala nagapati kamo, no, nga ang paginulsol to ara sa ulihi. Kay hindi ka man niya maginulsol to kun way pa mo, no? Way pa natapos, way pa bing ending, way pa bi ang period, no, sang sina nga kuan ano nga tawag sa gani, no, period sang imo abing kuan da talambuhay, no, kon sabay sa imo sini nga kabuhi, no. So ari personal ko nga istorya sa inyo ang na-experiencehan naton, no, diri makabayan sa Bombo Radio ni nga tinagasaka di sa bombo kay mal nila, no. Kon mangita kita dugo kadto tas bombo mangayo tato dugo, no, sa Bombo Radio, wrong ina. Sala ina nga pagpati. Why kami sang ihatag sa inyo nga dugo, no? Nagapatigayon lang kita sa Dugong Bombo, no? Encouraging sa mga listeners naton, no, nga magpakwa sang dugo kay in times nga kinanglan ninyo ang dugo hindi na kamo mabudlayan. No? Kung wala kaya nakapakwa sa dugo kag wala ka sang pundo nga dugo, no, sabahin sa Philippine Red Cross, no, iyawan kag ipangita ko kinanglanon mo ang dugo. Tutuod gini ang istorya namo gininibi di ti anhunta, no, alangan mga taga namon sila sang dugo kay ang dugo niya nga gina kolekta namon every Dugong Bombo ya para lang niya sa mga nakuhaan sang dugo kay reserve man ang gagamito nila, o di ba, no? So mo na ang pinakaklaro sinadira, no, nga hindi mo man kinanglan subong pero maabot ang adlaw nga kinanglanon mo ang dugo, so anong himuon mo, no? Pero subong way man mayo man lawas ta, no, iloy ta may ta utod ta way man ta sa may ginabatsyag, no, tibay da, no, itong pagkuha sala ina nga pagpati, no. So samtang nga temprano pa kag hindi ka mo magdaang-daang, hindi ka mo mag aqua na bida, no, mag sala-sala, no, ka maghilibion, no, pangita sang dugo pakuha na kamo dugo, no, kay kung kinanglan nyo ara na nga daan inyo kinanglanon di magita ka pa kung ara na. Sa estimate naton 5 to 7 minutes, no, makompleto ang 450 cc sang dugo sa blood blood bag mo, no. Dasig lang, no, do kagat lang sa una man lang ng sakit pagtuslok sang dagom, siyempre batyag sakit pagtapos na way na depende kung dasig mo lang mag
kuan ang dugo mo to, ilig ang dugo mo ta. Way gani butang sa 5 minutos. No? Hindi kay man no, way ang problema ang kuan ka dugo. As long as pasado ka lang iya sa mga kuan no, sa mga parameters dahil. O kung na mga kuan na mapasaran mo da ang mga screening nga ginapatagayon da. No, sang aton nga mga staff, doctors, nurses, no, mga volunteers naton from Philippine Red Cross and other schools. University of San Agustin School of College of Nursing, no? So upod gini naton every year, no, nga nagapatigayon sa pagpakuha sang dugo. Okay, sige, no? So I hope nga naintindihan ninyo. Ini makaba na dugong bombo campaign na kaangkon na sa pagkilala. No, sa bahin sa Philippine Red Cross nationwide bagod sa dakong impact nga gindab bilang Bloodiest Single Day Blood Donation Program. Kadungan sa pagsulog sa Bombo Radio sa kasugtay 8 nga anibersaryo subong nga tuig 2024 ang pag-relaunch no sa inisyatibo ang nagapakita sa wala nagatahaw nga commitment sang network sa pagsalbar sang kabuhi. Ang pagdonar sa dugo sa Nobyembre 16 hindi lamang simple nga butang no, kundi ini ang tsansa nga mangin baganihan, no? Mangin hero kamo, mangin life-saving kamo, no? Sa kabuhi sa inyong pamilya, sa kapareho kag mga himata. Pinagi sa pagdonar sa dugo, ikaw mayroon sang gahom nga makasalbar sang kabuhi. So, kung hindi man nakinanglan, diba sa may iba nga nagkakinanglan, so dako gina nga bulig sa pagsugpon mo sang kabuhi sa aton sa isig kapareho. Ang dugo ang wala na sang katumbas kag ang kontribusyon ang mahimo nga mangin lifeline sa isa ka persona nga tuman nga nagakinanglan sa tion sa medical emergency. Ordinaryo ka man nga pumuluyo kun hindi ang kaalwan sa pagdonar sa dugo makatuga sa matuod nga pagbago kag sansa nga makahatag sang bag-o nga kabuhi. Pinagi sa dugong bombo Little Pain A Life to Gain ang Bombo Radio padayon nga nagatindog sa espiritu sang paghugpong sang kaluoy pinagi sa pagpasanyog pa sang partnership sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organizations para sa mas healthier kag mas mapinanggaon nga susyudad. Ginambitar na mong kamutanan, mga kabombo, mga ka-Sun Nation, nga kami ang opdan kag mangin life-saving heroes sa Nobyembre 16, tuig 2024. Para sa aton sinig nga dugong bombo 2024. Di ko sa Inday Darlene pa yan, no? Ma-change oil gid, no? Ma-change oil ko no sa Inday Darlene. Castellon. Okay. Wala, 5 daw yearly. Kapakwa ka Inday Darlene, no? Ti ari, testimonya, no? Sang isa sa mabagarihan naton, Inday Darlene Grace Castellon, hindi na sila maginulsol kay makapabloodletting sila kay wala labot nga makapaili sila sang dugo sa ilalawas, makabulig pa sila, no? Sa mga tawo nga nagakinanglan sang dugo, no? So, tinami kay nakatsenso Islam bagong dugo mo, makalikaw pagita sa mga pamalatian nga matapik sa lawas ta, no? Kag mangin maayo pa ang aton ikayong lawas. Di na yabot sa lingon nga kwaan ka dugo manalain ka, matigo ka kung ano ka. No? Dasig lang nga mag-recover kung makuha kita 450 minimum, maximum na, no? 450 cc, no? Sang dugo. Dasig lang maka-recover ang lawas tayo. Bagi na sa aton sa ring intake dira, no? May mga kuan kita, no? May mga juices, no? Tubig, juices, no? Mga pakaldo naton para nga magbalik ang aton sa ring puwersa. Kung sa kilala ko pa to, magbalik ang aton puwersa. Okay, sige, no? So it's a date, November 16, 2024, dugong bombo, Little Pain, A Life to Gain. 27 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Unahon tatabi si Attorney Jovax Ortiz, no? Salot ko lang na sa to kay si Ma'am Luke, no? Daw alang-alang pa siya, no? So isura na totong US election. Nagahilapit na lang kay karon basi makalabot magita sa mga correspondent naton. Anyway, daw kanami, no? Kay daw ginaala sa ato sa nga tiyempo, no? Daw kasan-o lang to. Ang kuandre nga eleksyon daw 2-3 ka bulan po subungo. Sa Lunes ti pizza 4 no, pizza 5 apag ka Miyerkules sa aton US eleksyon na dito sa Amerika. No, sako na ngaton sa nga mga president sa boss. Duwala niya, no? Grupo santo sa ka political group santo sa konstitusyon sa Amerika kita mo kapos lang, no? Sang kuan pagpili, duha lang yung pilian mo yan mo. Presidente lang gid mo pilian, no? Sa duha ka mga political group,
both sa Republicans, no, kag sa Democrats, sa presidente when nagbuto so vice presidente sa Amerika, no? Pero makakilibot, dobiya subong si Trump. Mapati ka mo, no? Nga sa nagahilapit ang eleksyon 3 days from now, 4 days from now, biya si former US President Donald Trump kay Kamala Harris. Anong ara kay Kamala Harris, no? If it will happen, no? This will become a history, no? Sa Amerika nga may first nga black woman president nga magapungko sa White House, no? Dito sa Washington DC. Pero pamangkot, mapasugot man bala ang maka-Trump, no? Kung hindi. Pero sa percentage figures before election, balo kita gamater magid mo pero but we'll see, no? Kay ginaidulay sa ni eleksyon sa Amerika kay duwa lang pilian mo yang presidente mo sa Republicans sa Democratic Party. This Pilipinas ti want to taka. Sige, no? Paglantaw abis na ni Attorney Joe Max Ortiz sa sinagalapit nga US presidential elections. Attorney, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Attorney. Good morning, Bombo Pons. Sa mga kutang at tagpalamati sa Bombo, good morning. Okay, Bombo Pons. Sige. Kung ang tawa na ito, Attorney, kamusta ang ining kuan abi, no? Nagalapit na itong US presidential elections sabay sa Amerika kay daw mapati kayhan nga si Kamala Harris amo subong ang leading, no? Sa bahin sang survey, no, dito sabay sa Amerika, kadaw mangin kuan ko, no, mangin next nga presidente sang Amerika, Attorney. Siguro Bonds leading lang siya sa popular voting, no? Kung ibase mo sa survey, posible na. Pero we must understand nga ang butuaya sa Amerika hindi popular voting, kundi via na siya ginatawag electoral college nga 538 na ka-electors, okay? Both silingon, bisan nagdaog ka pa sa popular voting, kung ang pag-eleksyon sa mga 538 ka sa electoral college, perdi ka. Just like what happened sa natabo kay Al Gore. If you recall, kay Al Gore sang, I think, year 2000 na, abansi si Al Gore kay George W. Bush, no? Pero si George Bush ang ginpili sang electors. Sang 2016, in the case of Donald Trump and Hillary Clinton, sa popular voting, abansi ni Hillary Clinton, mga 3 million, okay? Okay. Pero ano nagbutuhay ang mga electors nga 538, nagdaog ya si Donald Trump, okay? So, sa history sang Amerika, Bombo Pons, kalima na ni kabisis nga amo sina nga nagdaog ang sa popular voting. Ang nagdaog, ang napirdiya sa butuhay sa electoral voting, no? Ini sa November 5, Bombo Pons, ang mga voters ng Amerika mag-apili na sila, okay? But they are not choosing the president. Ang mga lokal lang daya nga mga kandidato, lokal, congressmen, no? Amula na ang ginabuto nila, direct voting na sila. Pero in the case of presidente, indirect voting na. Both silingon, ang ginabuto na sa mga tao, while it is true nga gabuto ka man kay Donald Trump, popular voting lang na ya. Pero ang ginatawag nga ginabuto mo da aktual, ang mga electors nga 538, okay? So, pagkatapos ini sang November 5 ng eleksyon, sa December, ini ang 538, mabuto na iniya sang matutuod kung sino gid ang presidente, okay? So, Bombo Pons, ang kada estado sa Amerika, kundi 50 kabilog ang states of America, okay? Ang buto na nila sa mga electors, na depende sa population. So, ang pinakadako nga population amo ini ang California, may population mga 39 million, okay? Ang mga electors nga butohon, 54, okay? Ang masunod ang Texas, I think, mga 38 ka electors Dason ang New York, Florida. Okay? Now, magboto for example, Bumbupon, sa ini tapos na kung sino nagdaog. Assuming nagdaog si Kamala Harris sa popular voting.
Kay sa survey nagapakita nga abansi siya kayo o kinagdaog siya. O pagdaog ya abansi ya lita si 5 million. Now, hindi kasayuran nga si Kamala Harris ang napili, kundi ang 538 nga mga electors makita na naman makuha naman ni sila, mabuto naman ni sila ya sa December na ya. Okay? Pag-abot sang December, ang halimbawa ang California 54 ka electors. So, mabuto na sila. Bumbopons. Pinakadako na, no? Ng O, California. pinakadako na siya, ang California. Kagang pinakanubo, District of Columbia, ang mga Wyoming, Vermont, 3 electors na. Okay? So, November ang 5, ang election, popularity voting pero pagka-December pa ya ang election sa Electoral College, attorney? Yes. Ang ginabuto mo lang ang presidente lang kag ang vice president. So the vote for the president is also a vote for the vice president. Now, karon kadto ta sa California, 54 da ka members ang electors, no? Okay? Now, ang 54 na mabuto na sila bumbopons. So kung ang electors, i-divide mo ang 54, pila na siya? Butang ta ang buto ni Kwanabe, i-divide mo na sa to ang 54, that will be 27. Okay? So halimbawa, ang nakuha ni Kamala Harris, no? Ang Kamala Harris nakuha yabe 28. Ang nakuha ni Kwanya 24 ni Donald Trump. Okay. So the whole of 58 will be ibutang mo na siya in favor of Kamala Harris. Vote siningon bumbopons, winner take all. Okay? So, kung mag-abansi ka sa butuay sa 54, bilog nga 54 makadto sa nagdaog. Okay? Perte ang ilang that's why kisama yum-yum ka mo ni man. Okay? So, amo na iya ang pamaagi sa Amerika via Electoral College. So, kung kaisa, nagakatabo bumbopons nga kung idugang mo to ang 26 lang, no? Kung tingbon mo lang ang boto sa Electoral College, kisa dako ni siya ang natabo kay Al Gore, mas kung tingbon mo iya nga nagboto in his favor sa Electoral College, dako pa sa kay Donald Trump. O galing, sa kay George W. Bush. O galing, kay kung mo ang principle, winner take all, ang guaya, si George Bush pa ang nagdaog. So, kung sa California, 54, sa nasiling ko na, ang nagboto sa kay, for example, kay Kamala Harris, 28. Now, kung siyempre, ang 54 minus 28, that will be 26. Okay? Ang nakuha ni Donald Trump, 26. Question, pila ang i-credit mo nga boto ni sa kay Kamala Harris? So, it's not 28, kundi the whole of 54. Okay? That's why, adon mo ni, that's why kung bumbopon, so magdaog ka sa mga dalagkong estado, laban-laban daog Canada. Okay? Kitungod sa principle, sang winner take all. So, kung makakuha ka 270 votes, ang total mo, that is already the majority na member. So, you will be voted as president and vice president respectively. Bumbopons. Okay. So, amo na siya, no? And ang beauty naman niya sa eleksyon sa Amerika, attorney, areho, no? So, sa ila konstitusyon dito, duha lang ka partido ang allowed, no? Kag duha lang ka presidente ang imupilian, no? Compare mo din sa aton, sis nga, kung nataon ta daw kanami, diyan, no? Temprano pa, babalaan mo na kung sinong na madaog. Kay duha lang mo. Ate, actually, hindi man lang na duha bumbopon sa tutuod lang. Kundi ang major political parties duha lang, Democratic lang, Republican. Yes, so. But there are still other political parties. Galing iti minority, minimal. Daw kung sa kan pa, daw wala na lagi naisip mayo. Kaya kisa, naiaragan nga nakakuha electoral votes nga duha, tatlo. Okay? So, ini bumbopons, para maintindihan sang tanan, ang nagapili ni nga mga subong nga ang pagboto na sa November 5. At the same time, ginapili nila ang 538 ka electors man. Okay? So kung Republican ka, mabutang ka man sa elector sa California, kay 54 na kabilog, makuan ka man da, mabuto ka man sino electors ni nga ginbutang man sang Democratic, ginbutang man sang Republicans. Now, ina nga Republican nga elector, morally, ang obligasyon niya na is to vote for a Republican candidate just like Donald Trump. Pero sa aktual na, kung maway man control, kisa
may nagasipak nga elektor, nga Republican siya, and yet mabuto siya sa pihak. So there are occasions in history, just like during the time of Hillary Clinton, nga may ginatawag nag-defect, nag-shift sang iyang loyalty. Instead nga butoon niya si Hillary Clinton, nagbuto siya kay Donald Trump. So, amo na nagakatabo sinada. That is why very crucial ini ang butuhay kay sa nambal ko na winner take all. Magdiferensya na ilang duha ka buto o nag-shift lang. Ang bilog nga 54 nakuha mo na. So, amo na naalin sa unang pons ang pamagiya sa pungsod Amerika. Kung anong wisdom sina, debatihan pa na. But it remains nga mo sinada. Sorry, may pamangkot pag di ba? Let's say, no, ang California daw blue, no, nga count nga baluarte, no? So binito say Democratic, Democrats, no? So daw ka naman na ya kay ila baluarte mandaog naman sila. Pero noted na nga kung may bisang 54 ka electoral college vote ang California, makadto na automatic kay Harris sa election niya sa electoral vote, iyan na dayon o kung may mapagbago pa na. Iyan na ang bilog ng 54 Bombo Pons, iyan na siya. So isipon ni na Bombo Pons ang tanan nga nga winner take all nga boto. Kung makalabot ka 270, it is already the majority. Kaya ang majority sa 538 is 270. Okay? So kung makalabot ka 270 nga boto sa electoral votes, daw ka na bilang presidente. Amoy na natabo sa kay George W. Bush, amoy natabo kay Donald Trump. Pero kung ang bilog nga Amerika, pabutoon, aban siya si Hillary Clinton at that time by 3 million votes sa popular voting. Pag electoral votes naman niya, daog na si Donald Trump. So, sa survey, kung sa ibase mo subong abi, aban si kayo si Kamala Harris. But hindi na siya nagadeterminar kung sino ang mangin presidente kay ang electoral college nga 538 electors sa muna yan nagaboto Bombo Pons mo. Okay? So, ang boto mo sa presidente, automatic boto mo man na sa vice president. Unlike sa aton diya, na magboto ka sa presidente, para sa natabo na ligad nga ang presidente pero si Irap yang nagkuan si Irap lain nga partido, si Gloria Macapagal lain man. So lain ang presidente nga political party ang nagdaog sa vice president lain man. In the case of America, the vote for the president is also a vote for the vice president. Okay. Galing kay ining pag-switch, no, from Biden to Kamala Harris, daw kwan ini, daw disastro sa part ni Trump kay Biden niya, pwede pilo na to si Biden sa iya, pero sa kay Harris, daw maalang-alang sa diya mo, no? Kaya bagay nila, babae, lagi ko ang weakness ni Trump, attorney? Siguro, sa history kung matabo, she will be the first woman president. Kay black woman president, you know? Way labot nga black na, woman pa. The first siya, subong yang sa history, siya ang first woman vice president. Okay? The first black woman president. Duwagin. Kasi Barack Obama ang first black president mo. Okay? Subong siya ang second black president at the same time the first woman president of America. So ikaw as a lawyer, kagdugay ka naman abino, kita every time may election sa Amerika, daw kita gining naga-inopdanay. So the way you assess, ngati siyempre, kung Amerika, most powerful country sa bilog kalibutan, ang bagay sa ibang dapat talaki, ganyan mamuno sa hindi isang babae mo. Kay, here comes into the decision making, no, basi bala, no, matabo lang, hindi naton malauman bala, attorney, kung babae, wait, tamang ginapakanubo, ang kapasidad, abi ni Vice President Kamala Harris? Ate, inatawagin na machismo bla, no? Kita mga lalaki, we feel nga mas superior ta sa mga babae. Decision making, abi, no? Kaya bisan sa Biblia, Bombo Pons mo, patriarchal. Ang mga babae, second in command na siya. Okay? Bisan sa mga Muslim or Islam mga countries, ang lalaki, amoy ang ginakabig yung nagadesisyon sa sulod sang pamilya. Pero,
samtang naglakat ang tiyempo, nagaliwat man ang psyche sang pumuluyo. Kaya ito, equal rights man ta. Ano ginabi kinalain sang lalaki sa babae? Nga maalam gid ang lalaki kunta sa babae. Ito, historically, Bombo Pons, makita mo nga si Margaret Thatcher sa United Kingdom, no? Isa ka babae, pero considered siya nga isa sa mga pinaka maayo nga prime minister sang Inglaterra. Si Bandaranaik, okay? Si Indira Gandhi, o si Golda Meir, o Israel. Mga babae ito sila, Bombo Pons. That is why ang Amerika nakalabot na sila sa punto level, abi nga matawag naton nga intellectual sila. Pag nalabot wala nilang punto, kita mo, butang ganin nila si Barack Obama, nga negro, no? Black president, ginbutangan ni sa Amerika. Hindi, but silingon, nalabot na ang political psyche nga ginatawag sa pumuluyo, nalabot na niya sa Amerika. Sa Pilipinas, tilin sa una, presidente nga babae. Pero dito sa Amerika, siguro matabo na first in history. Kag sa naligan ng election, Bombo Pons, ako madain yung resource speaker, gin-predict ko gani nga si Biden namang madahog. Nobody would believe me at the time. But I told them, siling ko si Joe Biden ang madaog nga presidente. Di nagdaogid siya. Bisan si Marcos gani, ako kay Leni Robredo ko, I also predicted raman sa inyong programa, kaya ako mada ang resource person at the time sa election, na siling ko si Bongbong Marcos ang madaog. Di nagdaogid siya Bombo Pons. Now, if you ask me so Bombo Pons, di lang ko anay, hulatong November 5. No, kabudlay predict subong, no? Sige lang. Sige so in terms of abisang kwan, no? Arya, no, kay amo na ni ka Professor magdara eleksyon sa Amerika, but hindi na hindi kina madula mga attorney. Ang babagay nila, basta eleksyon wala sa eleksyon kuno nga wala sang daya. Ti sa pagdaog ni Trump to na do naman siya to, di ba? Daw nagpasilabot kuno ang Russia, no? Yes, may question Bombo Pons, nagpasilabot ang Russia to. Okay. So subong ayhan hindi subong ayhan mapati ka lang hindi na madula ini mga paghilabot sa iban nga pungsod sa eleksyon sa Amerika. Abi mo Bombo Pons, ang damo pa sa aton ang wala pa makibalo nga ang mga botante sa Amerika Bombo Pons nagbigat pa nga bulan nagawa sugod niya early voting. Yes, may early voting sila, may ginatawag sila emergency voting. May araman sila emergency voting. Ang tuyo sina Bombo Pons nga sa tiyempo sa November 5, hindi na maglinya ang tao. Kay balo ka ang mga kanoya, hindi maglinya ang laba-laba. Ang iban puli na hindi sa gusto magulat. Ang sa Pinoy, perti ka laba-laba kayo, kay may ginahulat. Sila yung nataka na kay mahulat ka pala, tagapat ka oras. Ang Pinoy, Bombo Pons, bisan maglima kada ka oras nga linya, kay may ginahulat ka, kay may maduhol sa imo. Okay? Samtang galinya ka. That's why ay ginatakan niya ang Pinoy. Sa Amerika, Bombo Pons, may emergency voting sila, nagligad pa nga bulan. Kag ang ila early voting, nagligad pa nga bulan Bombo Pons. So, milyon na yung nagboto antes pa sa November 5 in the case of Amerika. Pero lain ng ila to yung Bombo Pons. Kag ang dinaya ay Bombo Pons, silingta, nga daw medyo mabudlay na dito sa Amerika matabo na tungod sa ilang ginatawag nga technology. For example, in the case of Al Gore and George W. Bush, if you recall, daw nag-file pa gani na si Al Gore sa election protest mo. Okay? Kag in the case of Donald Trump and Hillary Clinton, ang akon nga pag-research ko, daw nagapakita nga ang election to nagligad was influenced also by Russia. That is why, kay ang bata ni Donald Trump to, medyo may nag-istoryahan na ito sa mga KGB agents dito sa, hindi man KGB, kay wala na KGB at that time. Sa mga agents man ni Putin. Okay? So, naprubahan na ina siya. Pero ang issue as to whether or not ina nga mga pagkinitanay influence the election in America, dako na nga pala mong kutanon. In the meantime, nagdaog niya si Donald Trump. Kung sino da mga question sinada, daw kabudlay na siguro mo Bopons, pero
to me, I still believe nga that election was influenced by Russia. Oo, okay. So, ang latest subong, si Kamala Harris may pundo na iyang 226 electoral votes sa mga balwarte niya na ni. No? So, pila na lang ang kwaon niya, abi mag 270. Compare sa kay Donald Trump, nga may ara pa lang sa sang kuisipon tang iya balwarte is 219 pa lang. No? Ka electoral votes ang iya nga nga matipon, posible matipon niya, kaya understood na ngayon. So, may 4 out of 7 nga battleground states. No, sa didri attorney lakipan sang Nevada, Pennsylvania, ang Wisconsin, Arizona, Michigan, ang duha pa gid ni no. Hindi ko ka kwan sang G ini bilang kwan abbreviation. Georgia, no? Georgia, yes. Georgia. Ang NC na lipat sorry gid. Minnesota. NC New Orleans, hindi? NC. Basta New Hampshire. Basta pero gamay lang na sa New Hampshire, Bombo Pons. 3 votes na nada. Ang crucial na sa Bombo Pons, ang Arizona. Sa Arizona. No? Yes, Arizona. Kung lang taon naton ang Arizona, may ara ni sang 11 electoral votes. Yes, pero 11 na Bombo Pons, nag-shift na sila. Sa naligad, sa piyak na sila, pero subong daw naglain, nagkambyo bala ang electors. Nagkambyo, oo. So, kasang una, kay kada state sa Bombo Pons, may majority, bala na nga daan nila mo. Kung controlling da sila. Pero ang Arizona is one state nga nag-shift ang ila allegiance, no? So, balantayan, I think Donald Trump na subong ang Arizona. Hindi na siya Kamala Harris. Okay, no? Sige. Anyway, kung sa iya ni Makadto, may ara sa subong 219 plus 11, mahimo na sa subong 230 electoral votes. Okay. Pero hindi mo pa naman siguro Bombo Pons, kay although isip na nilan Kamala Harris, pero may naga-defect wala Bombo Pons. Wala kasayuran nga kung elector ka sang Democratic, si Kamala Harris gini mo butuhon. Kadamo na ya Bombo Pons nga basis nga naga-shift siya. So hindi mo na makontrol. You will presume nga kung inyo na sa elector, amo na pagabotohon niya. Pero why ka na control sa iya utok nga on the day of election, dito siya kay Donald Trump mabuto. Bombo Pons. That is allowed. That shift, is legal. Anong term to gani? Shift? Shifting. Shifting. Naga-shift ka sa imo nga loyalty, bala, i-shift mo. Kung sa kuan pa nagabago ang imo yang kuan galiwat imo pinsar. Galing ka ang latest subong sa America attorney ang Arizona, Georgia kag North Carolina. Mo nigling NC, North Carolina daw Trump wing gini, Trump kan nga balwarte. Yes. Trump na subong sa una Democratic na siya ang like Arizona Bombo Pons, sa una Democratic na. However, kung ang gobernador nila daw kuan na siya Republican, so nag-shift to ang mga electors in favor sa kay kuan mo nga tabo sang Arizona nga case, no? So hindi pa gini wala kuan, it remains to be seen nga although advance sa survey si Kamala Harris, kung amo na ka-survey sa Amerika, sa Philippines siya, ang SWS, kag polls siya, usually ang survey Bombo Pons is determinative. Kag 100% ang in the case sa Philippines day, ang survey, nagapakita nga perfect ang ilang survey. However, hindi mo na not necessarily ma-apply mo sa Amerika because as I have said, ang survey na, hindi mo na sa electors mo, kundi sa popular voting na ya. Okay? Like California, pero pag kuan mo ang hugton mo gid kuan mo bupon siya ang 538 ka members ang electoral college ara sa ila kamot daya kung sino ibutang lang ang presidente. Okay. Sige. Anyway, may na, no? At least makuha naton, no? Na ibaluan ta na, no? Ang mga forecast bala sa Nedre, although nga tido ka budlay pag i-predict subong, no? Kung sinugid, no? So, we'll see. Kay sugod kita subong hasta na sa November 6 guro, no? Diri sa aton oras sa Pilipinas, mabalaan ta na ni kung sino ang magadaog. Kag ang electors na Bombo Pons na base ina sa number of senators man kag House of Representatives members, no? Ang senador ya Bombo Pons sa Amerika 100 kabilog. Kada estado duha ka senador, so that will be 100, okay? So
ang House of Representatives 400 plus na sila. Okay? Now, kung in kaso mag-tie Bongbong Pons, just like duwa na ko okasyon sa American Steroid nga nagpatas ang buto bla. There was a time nga patas ang buto. Kung magpatas Bongbong Pons sa electoral voting, ang inyo nga buto ang ma-decide sina will be the House of Representatives. Okay? Just in case nga may tie Bongbong Pons sa electoral votes. So ang ikuan na siya, ano na siya, kung sino ang ma-determine sina karon sino presidente will now be the House of Representatives. Okay? Bongbong Pons. Okay, sige. So, attorney, thank you, Gid, no, sa saniyang time ka. Good morning. Salamat ka sa tanan mayong aga. Alright. No, sa attorney Joe Max Ortiz, to ipakita, i-flash bala to, no, ining mga balwarte, bla map na, no, nga kung sa dinta, identify na to na no, ang Republican country, no, Republican state or Democratic no, nga mga state nga balwarte, no, manang ginanamin nato, no. So may pending subong si why pala election naisip na nila pero ti ang shifting guro di na naya sila nga ti daw kuan na gid na, no, ng amangin factor, no, kay daw laka kala na kakita nga may mga shifting nga matabo, no. So ang hinugtanay kada estado nga makuha mo nga electoral college vote, no, halin sang una controlled na gid na kun imo na gid na, no, kun imo na gid na. So atero sa mapa makita nyo may pula nga kwan, may pula na nga mark bala, no, so that belongs to Republican. So ang blue, no, sa mapa sa 50 plus or 51 states sa estado sang Amerika, that's belong to Democratic, no, party, no, nga ilang nominee is Kamala Harris. So may 219 sa una kita kay Trump, no, kung sumahon na ton, may 219 si Trump nga kwan subong nga stake na niya, iyan na gina, no. So kung magdugang dapat kwa is 270 lang. Ang Arizona subong sa pito ni ka battleground states, no, Nevada, Pennsylvania, kwan ng North Carolina, Wisconsin, Georgia, Arizona, Michigan, to, no, kung makita naton, kwani, no, ako isipon naton, tatlo na di ang makuha ni Trump sa pito ka battleground states, nga posible magadugang sa iya nga electoral college vote. Si Trump may subong, may ara na sa 219. Ti kung magkadto sa iya ang Arizona, delegate, no? Arizona, Georgia, kag di na to, no, dali lang gid, no? Kay daw na dula sa, no? So, kung magkadto sa iya ang North Carolina, may 16 ka electoral votes plus 16 na ton. So, 235 si former US President Donald Trump. Ang Georgia, no, kung magkadto man sa kay Trump, plus 16, pag may 16 ka electoral votes sa Georgia, from 219 plus 32, 251 siya. No? Kag ang North Carolina, ato na, no? Ang North Carolina, nakuha na. No? So, isa pagid ang, may gintotal ko di ginabla to. Ang Michigan, no? Dali lang gid, no? Michigan, Araman, no? So Georgia, Arizona kag North Carolina gali, no? North Carolina, ang North Carolina may ara man subong Georgia, Georgia, Arizona kag North Carolina. Arizona, no, ang last nga way ta malakip, no? Ang Arizona may ara subong sang 11 electoral votes. Ti plusan pagid naton 11 to, no, sa 252 251 niya plus 11. Ma 262 ka electoral votes na si Trump. So 270 lang kinanglan sinada kay kung 269, 270 ang ano mo to is 269 lang, no? Sa 538, no, ka electoral college vote, may nalagson pa sa nga 8. Tatlo pa lang to ka battleground states, no? So, I'm sure nga ang awayan pa nila ang Michigan,
Ang Michigan may ara malang sang 15 o dako magali 15 ka electoral votes. So isa lang makuha ni Trump sinidre sa or apat na makuha ya, tatlo iyan na to, kung may isa lang sa kasi sa makuha, daog na siya. No? Pero nasa Michigan. Michigan may 15 electoral votes. No? So, ano pagid? Ang ang Pennsylvania. Ang Pennsylvania, ti daw iyan naman ni gani, no? Hindi, are. Ang Wisconsin. Ang Wisconsin naman may ara sang 10 electoral votes man, dako man, no? Kag ang isa pa, okay, apat sa 7, Wisconsin, ang North Carolina, ang Pennsylvania, kag Nevada. Ang Pennsylvania, no? Pilang makuha ya diri, no? Sa Pennsylvania. So i-check naton no? 19 dako pagid man, no? Dako pagid, no? 19 ka electoral votes, no? So Nevada anom lang, no? Anom lang to electoral votes. So posible sila makuha na lang ni ang ang Pennsylvania, no? Tapos makuha niya may Wisconsin ati, ano na, no? Pero ti naya kun iya makuha. Pero kung magkanto naman kay Harris, ti kadto kita kay Harris, no? So balikanta. Si Harris, siya nga balwarte na isip na nila ang iyang nakuha na sa standing niya is 226. Dito tayo na lang kulaon ni Harris. So, kung ihatag tabi sa kay Harris granting, no? Ihatag na to na bisaya ang Nevada, Pennsylvania, no? Kalikat sa Trump na Michigan, no? Ihatag na to sa iyang Michigan. Ang Michigan nas 15 electoral votes. Plusan na to sa 15 pila na 241. No? Tapos ang nabilin pagit sa 7 ka battlegrounds ang ang Pennsylvania, no? Putang tanabi ang Pennsylvania pila ang ila electoral votes subong, no? May ara sang 19. Plusan to pa sa 19 kung makalabot sabi ng 270. Mato 60 lang siya. Plus sinatag tapagin sa iya abi ang atong 5 lang bala, no? Ka electoral votes. Ang delegate, no? Ang nalipat ko sa no? Pito nimo. Georgia bi, no? Ang Georgia. Galing sa kay Trump na sa ginagin ko na to na, no? Posible makadto na sa iya. North Carolina, Nevada. Ang Nevada, no? Nag 260 na siya, ha? So plasanta sa Nevada, bilang electoral votes ang Nevada, no? Ara sa 6 anom lang. Dali lang git. Ano ni? Ano sa lulubran na nito? 19 plus anom. 266. Wow. Tika kwan, crucial gali itong matabok. Meaning 266 lang siya. Kung ang forecast nga gipasuma naton nga iluwasad lagko ka mga kwan, lagko nga mga states, estado, no? Kag lagko mga electoral votes nga magkadto kay Trump ti mawigit gid si Harris, no? Pero ti base kwanong tana, no? Tawag sa gani, no? Nang ano na to na nang bantayan ining hambal ni Attorney Ortiz, no? Nga posible may switching. Bisan pangara kadaya or belong kaya sa Democrats o Republicans, posible ma-switch ina, no? Basi mag-switch ka buto ang electoral college electoral college naton. Pero daw hambal pag isa iban nga niti laka ka lang makakita sina kag makaebalo o laka ka lang maka experience sa mga switching sa nga tawag, no? Kasi siling taga niti hugtanay na mo. No? So nakuha nyo amo ni Pennsylvania, na Nevada, Pennsylvania, ang North Carolina, Wisconsin, Georgia, Arizona, kag Michigan. Muning 7 ka mga battlegrounds, no? So pero si Harris diri sa latest kay leading sa in 4 out of 7 ka mga battleground states. Pero sige lang. Nataw man naton vice versa nyo lang kay ti suma to una sa kay Trump to pabor, pero kuno ko mag-amo sina nga leading siya ti basi siya man no man gani budlay predict, no? Kay kon Biden versus former US President Donald Trump na nito, hindi na tayo magkalkularya.
no? Mambal na tayo ati, daog na niya sa Trump, no? Pero kung si Harris, subong, tiyo, nagagwa, Harris is leading Trump in 4 out of 7 battleground states. Ibalis karon nyo lang tong sumat, no? Kay ti, para vice versa lang. In case kay Harris magpabor or kay Trump, ti, mabalantain, kag, ti, dira siguro, pila na lang, 3 days from now, election, ti, madaog na sa Harris, sa bansang Amerika. So, ti, mangin history, may sa part ni Vice President Kamala Harris, just in case, no? Kumadayon, no? Nga siya ang gadaklarar nga daog, no? Sa US presidential election this 2024. Grabe, no? Anyway, 4 minutos ang nakaligat sa takna ng alas 9 sa aga. Naman sa ato sa ringa pagpalag. Pabalik na ton, no? Diri sa ato sa ringa makabombo, no? Doon pa maka-report si Bombo Denberto, may-ari na di siya. Ginapabalo-balo mo gid nga sunod tas Bombo Denver ba? Standby ka daw Bombo Denver. Sunod ta labuton ta sa dugay-dugay sa sementeryo kita, no? Sa patio. Sa Burgos Public Cemetery paglibot naman sa ato sa ringa patrol. Diri sa ato sa ringa pagpalag. Pero mata kita ni mga panumdom, no? Standby ka mo da. Balik kay kita. Pagkatapos, gid lamang sini. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kung carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang Sa Bombo Bacolod, Philippine Standard Time, 13 minutos o kon 15 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 9 sa aga. Obserbasyon kita subong no sang All Souls Day. Subong. Yan daw subong gidang tay kalalag no, pero kahapon ang bulyada sa ato sa mga kauturan nga nagpadulong sa pila ka mga sementeryo, pribado man o kon pampubliko nga sementeryo. Sekta, pero ang sitwasyon karon no dira sa Burgos Public Cemetery, i-check naton kaupod si Bombo Denver Quijano. Para may mga impormasyon magkitadugang, may mga nagkadto pagidman, subong, nga adlaw. Check tabi, no, sa patrol. Si Bombo Denver Quijano, Bombo Dem, sa report, come in. Bombo Pounds, mga kabombo, no, at medyo madamo sa gihapon nito ng mga tao nagkakadto no, sa Burgos Public Cemetery, kung sa diin sa sining mga inoras, do masakop pa ang pagwa sa sulod mismo sa patio, no, kagong ato na makita sa mga pictures, nga ang ining mga ang mga nagabaligya gihapon sa mga bulak no nakaplastar gihapon sa gwa kag makitaan man nato ng mga uniform personnel kasubong sini sa mga kapulisan nga naga-aragid sa front no kay amo na dira ang ilang pads o kon ng police assistance desk no kay kung may mamangkot nga mga dagalagaw lang nga mga himata dito makasisig yon ang mga personal dito no kasubong manaraman ang poso no nga asik para ma-maintain bala ang kalinong sa sulod mismo sang patio kag sagwa nga bahin na makitaan ining mga
Bureau of Fire Protection, no, nga nagapalinomdom sa mga pumuluyo nga para kung ano magkitarang paginalano nila, di makabulig man dayon. And ang BFP, no, kay mandatory lang nga dra sila magserbisyo sa may patio sa sining Tigtalag. So far bumupons, no, ang Burgos sa public cemetery ginabrihan na ang dalan. Apang ang magamit is one way lang sa gihapon. Ang isa ka linya dararan sa dalan na akuparta sang mga vendors. Hindi lang So one lane di na siya pakadto na o kon pasulod sa syudad, pagwa sa syudad. Pagwa sa syudad pabukid pa lang anay. One way pabukid lang, no? Yes. Pero Yes, ang manaog ya nagare-route pa. Oo. Pero ang kalabadan dan kung magsakay ka pa Burgos sa public cemetery, pwede ka na makapanaog mismo sa may patio na mo. Hindi nga partialigad sa libot, pagapon magalibot na pa. Pero ining mga halin ka sa pabukid, paadto ka sa syudad, is galibot ka, nagre-route lang sa no, kay para hindi man pala makatukay kung abrihan kaglabyan ng nila ang two lanes, di puga man inasang traffic. Ito bang damo-damo man sang mga nagalagaw o kung nagalakat-lakat gyapon ang mga nagaplastar daan sa guwaan, di kaya ang ginabaligya hindi lamang inibula kag kandila, may iban man nga mga food, may mga gabaligya man soft drinks kag tubig bla, no, muna diri sa guwaan nakaplastar. Amo na nga bukas sa gimbuksan siguro ang isa kay paragod nga hindi man makahatag uol sa mga pumuluyo nga magpauli sila binagin ng mga ilang puluyan sa pabukid nga bagin, no. Gayon na sa amon obserbasyon na galibot kami sa masasulod din mismo dito may nakita kami sang makahulubog ng Ilimnon. Ambot sina kung inibala na inom inadra kagabi kay kung aton ra madumduman dumayara. Tanong nakalusot na. Amon ko at ako na yung paglantaw bumubos may nagatulog na dra mo tibasi bla dugay na dra nga botilya. Pero binutang lang. Way naman unod gali. Way naman unod doon kadaan manggid gani sila dra nga botilya ang nakita-an to namon, no. Kay may nagatulog da mo man ako spekulasyon bala nga paglantaw sina dira, no. Kagapon kadaan sa akon mang pag-istorya kay police captain Francis de Pasukat nga sila ya alerto ina nga daan, no. Kagapon sa gabi nagalibot man daan ng mga uniform personnel, mga kapulisan ka force multiplier agud nga magsaway man kung may nagailing kung magid, no. Sa bahay naman niya sa Tabok daan sa Burgos sa public cemetery kung ninadala mo nando may mga panimalay na bala nila sawayon kung aragid sa dalan nagainom, no. Pwede man lang sila na lang mismo sa sulod sa puluyan kay para respeto man, no, sa mga nagalagaw dito. So far sa akon nga paglibot kagina dito sa sulod sa Burgos sa public cemetery bumupons, no, madamo man gihapon ining bala nagapapinta sang mga ilang mga pansyon sa ilahimata. May araman Japon nagapalimpyo, base siguro inibalang may mga pamilya sa iban nga patio dito anay sila kagapon kag sa subong naman amo ang pagbisita nila dira gid sa mismo sa Burgos, amo na ang sasagnalantaw ko. Ang iba naman amo naman ang nagasindi na lang sa pansyon sang ilang himata bumupons. Ang ibang dasing malang ang guwa sulod ito ng Burgos sinindaan ang entrance kag exit isa lamang mo. Sa pag-sulod pa lang daan sa entrance may naga-checking na sa mga bag na may galantaw na sa mga bag kung ano ang mga bit-bit dra nimo pragod nga malikawan ang papasulod sa mga kontrabandos kasubong sina sa mga kutsilyo, baraha, makalubong ilimnon, speaker, no. Sa akon pag-obserbar daan sa diri sa mga public cemetery, no, sa Granada, sa Burgos kag sa Handumanan, no. Wala pa man gid ko may nabatian nga mga matunog nga mga sonata or music bala, no. Na-observe naman sa mga pumuluyo lang kung ano naibaluan naman nila kung ano ang mga dapat kag hindi dapat nga galamit. Pero Burgos, no? Burgos na nga cemetery. Burgos Bombapansi. Burgos. Pataway. Pero no, din ba kung ang taon ta dako gid ang pagbuhin sang tawo guro, no? Subong nga daw compare kahapon. Yes, dako gawa siya. Kay iba niya nagbulyada gid kapon.
Oo, kay kung makumpara ta kagapon dan Bombo Pons, sirado pa to ang dalan. Sinidan gibuksan na. So amo na ang siling blangado gamay na lang ang nagabisita sa subong nga pichado sa All Soulsdale Bombo Pons. Okay. Pero ang pulis tara Japon? Yes, aragid. Wala gid sila nagakulang kay hasta pa na sila 24 hours na ilang nga pag-duty mo sa patio mo. Kay amo na nila pagbantay sa mga nagalagaw dito bla. Pagod nga matagan man sang seguridad. Wala labot sang pads. Kung ang police assistance din sa front, may nagalibot man sa sulod mismo sang patio. Mga duwa ka bilog, man to man ina sila da nagalibot. And as well as may patrol man nga ara sa gwa no, nga naka-standby no. In kaso kung may tabo man gid wala ta man ginapangayo nga mga kinagamo. Ati sige, karon din na kamo Bombo Dems? Bumupon sa ari ginasubay man naton diri ang dalanon no pag kinalantaw bla kung makumpara naton ang kagahapon ang aton nga mga private cemetery sabi karon labayin nyo kung may tawo pa. Yes no mo namon na chikaro pa actually padulong man kami sa malapit diri nga sa malapit na cemetery labi na sa kagapon man sa may Roslon bla. Ito ko gapon dito bumupons mo may ara to kwan inang activities sa mismo nga private cemetery may ara to nga para costume sa mga kabataan may mga pa-playground ganito kag mismo may mga music man tido mo na bala ato nini kamustahon subong kong o ara paghapon ti ang kagapon paggabi amo gid ang pagduging or pagdadagsa sa mga tao sa mga pribado nga patio kay medyo hindi na bala init pwede na sila get together kag luckily even nga nagtaliti at is dasig lang bala hindi wala gid nagbuo ang kabaskog nga ulan ti amo nagorong amo gid na nga naka-get together gid ining mga nagalagaw sa mga pribado nga cemetery no nakalabay mga kami gapon sa may bahin sang Aliisa sa may Memorial Park dira no so do kasadya lang kay kaperte kadamo sang tawo no arab lang iban may tent nga dala ang iban may mga banig dira nga gimplastar sa lug kaupo do nagapanyapon no tuli ako niya bumupon sa akong pagpanilag mo kung sa public mga kunya mapanimahuan ining mga pinta nga bago ang sa private cemetery na naman mapanimuhan kaya ang mga manamit nila nga sudan no giguto man ako madali amo sina ang sitwasyon kag kabahin man sang ining bububod sa dalan naton kung makumpara naton ya kagapon matawhay ya kagapon kag do pila lang ka mga nagadalagan sa dalan di subong nga di siguro nagamatamat man ang iban o kung nagapanimprano man ang iban nga pagbalik sa ilang mga trabaho diri sa Bacolod kung sa ilang mga boarding house diri or sa ilang mga puluyan diri agod nga malikawan bala ang kagutok sa dalan no ti do ka okay man gawa hindi magid kanto gid ka traffic no light to moderate pan excuse me ang traffic do ka tawo hindi magid sila siling magugtas ka kay dasigay man lang gyapon bombo pa may nalabayan tada blalik akapon Bombo Dems nga may taga DPWH basi maka-interview kita da karon mga police personnel kag DPWH karon kung makabalik ka no para nga may mga assessment na kita no sa ila area anong papel nila da no sugod gapon until now no Bombo Denver sige yes Bombo Pazo ato nila do katuon hingagawan da dito mas mayo nga temprano pa lang bala ang mga taga DPWH kay lakbay na ilang ginatawag mo every ating kalagkalag ara ginada sila Bombo Pans. Sige balik tala na karon dugay-dugay. Yes, Bombo Pons, mga kabombo na nga balita gikan sa patrol ni Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Denver Kiano sa patrol. Dirban sa aton nga pagpalagan. Pero sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos ay nakaligan sa takna ng alas 9 sa aga, no? So sa Burgos pa lang ina. Mas may ka makabalik kita Bombo Dems daw nga may ma-interviews kita. Gikan sa ato sa mga law enforcement nato no sa PNP sa bahin sang DPWH kag at the same time no sa mga enforcers nato daw o mga enforcers sa bisan Sabado tera man Japon no sige lang hindi man ni permi
Talagsama na pagkatapos ni karon buwas ti balik naman kita sa normal man naton sa nga mga helikopter. May aksidente pa rito sa bayan sa surat sa Sipalay, no? Mio ini nga scooter nga motor to. May more or less tatlo to igo sa Mio, tatlo ka pasahero igo. Oh, no, may karga. No, kay siguro to Mio do gamay man na, no? Igo ang tatlo da. Oh, bonggo na kabunggo sa kwan, nag-head on sa isa ka van. Nagliligid sila to sa kwano, no, sa Banglid. Ibalon tanan kon follow up yasang patrol ikan sa ato ng mga kapulisan. Dere kita na yan, no? Sa mga report ni Bobo Graceland Nubaton, may sunog na nagluntad kagabi, no? Sa area sa Barangay Kabog. Ba, ito masubo-subo man eh, no? Ang ining ilang nga nangatan, kaya ti, karungan sang, kuwan, no? Sang All Saints Day, no? Nagluntad yung makabanan ang ining sunog, no? Bagod lang, sa bahin sang Kandila. No? So, may mga update man kita dere makabanan, no, sa aton sila nga mga taga-paramedic at the same time sa aton sila nga mga kabombo, no, so may mga missing person pa subong. Oh, so nano natabo ni? Oh, kaya at the same time i-check naman ang report ni Bombo Grayson ba to? Oh, follow up dugang. No, diri makabanan sa aton mga kabombo. No, assessment sa mga kapresenta sa unang adlaw, no, sa pagparigan nato sa All Souls Day. Pero ang sunog, ibulotan ni Anay, no, ang update kay development yung makabanan sa sunog. Diri sa Barangay Kabog sa Sunad Yasang Bacolod. No, so nano ang latest, no, sa ning investigasyon ti nabiloan ta nato kagabi nga bangod sa Kandila, no, natupok gid ang isa ka balay. Amo na bala, no, so panumdom naton kay lingko mas may panagani nga makawatan ka. No, kumpara sa masunugan ka mo kay kung makawatan ka o na lang makita di ka madala sa kawatan mo lang dalon niya. No? Pero kung masunugan ka, wa mo bungkit urot gid, ubos gid tanan. Why na sa may ginapili ang kalayo? No? So mo nang aton nga kwan nga panumdumon dapat, no? Hindi tagid pababayan once nga may ganagadigамog tas kusina, bantayan tagid. No? So magsindi mata kandila, no? Bantayan tagid sa muupod, patsyon tagid, no? Parang likaw kita sa mga kalamidad. Sige, check naton. Maritipon mga balita ni Bobo Grace Lino Baton sa Piakalinya. Bobo Grace, report, come in. Nakita na kanila ang rason sa duha ka mga sunog na igluntad sa adlaw man sang All Saints Day o November 1. Bombo po according na sa investigation katagayan sa BFP Bacolod, pag-interview naton kay Fire Superintendent Jeremy Masip, Fire Marshal sang syudad sang Bacolod. Bali una gid kagabi nga nagluntad ang sunog dira sa may barangay Kabog, sa may barangay Kabog po sa mga alas 7:46 kon alas 7:40 na report ang isa ka caller kag ito na respondihan man after 6 minutes kag ining sunog, first alarm lamang pero natupok gid ang isa ka balay which is totally damaged house sang tag-iya nga CEO sa Liguarte. May ara sang estimated damage nga 60,000 pesos. Bali ang natabo diri nagsindi ni sang kandila may kaangtanan sa pag-commemorate man abi o sa pag-celebrar naton sa Pesta Minatay o kon All Saints Day pa lang na sa November 1 kag ginbayaan niya lang ni kadali nagwa siya sa ila balay pag-abot ya na tupok na sang kalayo ang ila sini wala hingagaw kay di made of light materials man ang ila sini nga puloy although may concrete part sa ang ila sini nga balay pero ti kalabanan gid sunog. Tapos ang ituntungan sinigali sang kandila sa may may chinilas pala tapos may ara pa sang plastic nga bagay ang uto nga nagdasig ang paglaptas ang kalayo pag natupok idang iya sini nga balay. Sa bahin naman magpons according kay Masip sa fire fight sila sa may barangay Kabog, nagtawag naman ng isa ka or ang ila sini nga radio operator dira o kon sa bahin wala sa naga-accept sa mga call may sunog kuno nagakatabo naman sa may
barangay Sumag nayon sa may Purok Badyang kag natabo ini nga sunog mga alas 8 sa nga gabi dira tapos ang ining nagluntad nga sunog gamay lang man ni ang iya sini nga damage pero totally damaged man ang iya sini nga balay muna made of light materials man kag ang isa pagidiri may ara sang na-record nga isa ka 18-year-old nga babayi ang hindi mayo kaginhawa amo to ginrespondihan Manila kay na rescue Manila and so far okay man nakabalik naman sa mayo nga kondisyon ini ang na budlayan sa pagginhawa and ang rason sini isa man ka kandila nga wala man mapyaran kag na tungtong man siya sa bagay nga dasig wala kung maupod na dasig man masunog kag pumupons ang isa diri ka last kid nga nagluntad nga sunog ko ni ulihi nga so nakalungtad ang isa ka sunog kagabi sa may barangay Mansilingan, barangay Mansilingan, dayon sa may Paglaong Village. Kag susubong ginahibalo pa ni kung ano ang rason naman niya sang ining pagkaluntad sang fire incident tira. Pero so far, first alarm man lang ang balay ni Mayalin Paglinardo Lubaton ang ining 10,000 pesos more or less ang damage. So kung estimated damage totally burned ba ni siya? Pumbupons ang ila sini nga balay. So ni tatlo ka mga sunog na tabo tanan sa ang oras ang gabi sa adlaw sa nga pesta minatay ako na All Saints Day man abi pumupos November 1. So may pahanumdom diri aton sining fire marshal syudad sa Bacolod hindi man sila makapoy sa pagpahatag sa aton sang panumdom basta nga mangin safe kitaya kag matapna naton ang kalayo or dako ka kalayo pa or dako kasunog na magluntad pumupos diri sa syudad sa Bacolod. So pamatian naton diri ang pahayag ni Fire Superintendent Jenny May Massif. Balik kagabi ma'am no, around 7:40 PM may na-receive kita nga call na may hara kita sang sunog dito sa Purok Lemongrass sa Barangay Kabug. So pagka-dispatch natin sang aton nga fire truck no, ang una naka-responde dito is ang fire engine 426 naton sa Pahanukoy nga substation. So upon arrival ma'am naka-firefighting ang aton nga mga bombero no, and may hara kita sang isa residential house nga na-involved. So to say, kuan ni siya, total damage kini ang aton nga balay, no? And at around 9:50 na-fire out na naman ni ang ang kalayo. Oo, ano ang rason ma'am nga nasunog ang balay? Ang cause of fire naton is kandila, no? Kay according sa tag-iya nga dito sang gabi nga na may ara sa kandila gitungtong niya sa ang plastic na balawang gidabutan sa mga tsinelas muna okay. So manugupos na gid man kuno bantay-bantayan niya galing kay nagwa siya kay nanyapon sa kadali lang man kuno sa iya. So mo tumbal niya gitawag na lang siya sa mga tupad-balay nilang ang ilang nga balay amo na to na sunog na no kag naubos kini ang ilang nga balay. Oo, so ang balay made of kalabanan gid mga combustible materials ma'am. Made of siya ma'am, light materials. Light materials. No, may man siya concrete no, ang mayo lang kay may pader sa both sides. So wala naglapta sa mga tupad balay ang ang kalayo naton. Oo, so may mga katupad gali nga balay tani. Yes, damo pa malay, no? Pero kaluyan wala man nakatabok ang kalayo Oo. So bali ma'am, anong ginano yang kandila sa brown out o kung pagsindi sa sindi sa minatay nato niya celebration oo natabuan ang balik ni yung mga kuno dasig lang man di amo na gani ang bal naton hindi ta gitugbayaan no kay kung malingaw kita hindi na madiparahan balang oras ma'am no. So kada sigyas ang kalayo especially ang kauno niya amo na di mga plastic no mga tela dira nga dasig kaunon sa aton kandila no in kaso nga para hindi naton mahimos.
Ay, okay, ma'am. Wala hiya, ma'am, sang mga na-injured or may difficulty of breathing, abi, nga natabo. Ang directly ma'am sa dito sa nasunugan wala, pero nangyara ko to na tiparahan kagabi nga ginapaypayan sa mga neighbors yung mga tupad balay nga ang ginervyos may mga edad naman din yung mga tupad balay nila. Okay, oo. Sa bahay niya, ma'am, sang next nga sunog dira sa may barangay Sumag, no? Ari naman niya ma'am si Sumag. Actually ara pa kami dito sa Farsin, dito sa may Purok Lemongrass. Sa Kabog, sang ginhaboy na naman sa aton nga duty telephone operator nga may ara naman sang sunog naman dito sa may Purok Badyang, barangay Sumag naman. Ari naman do medyo suludlon no ang aton nga area sa gamay ang dalan Craft Road. Actually nga aton nga fire truck ma'am wala dito siya kasulod no. Around mga 300 meters lang gid hasta ginlakat naton pasulod. Pero ini naman siya, we have one involved nga residential man, isa ka balay nga made of light materials man, no, and actually wala naka firefighting tungod nga atong fire truck wala kasulod, pero kay since naupos na ang gid bala no, naubos lang balay, no, kag ang aton di ma'am ginhalinan is kandila na naman. Ay, kandila na naman. Sa pesta minatay man na naangot. Sa pista minatay man nga kahit may kurente man sila sa ilang ano mo sa ilang balay. So kung amo man kandila man si tatay ang tag-iya, ako man to ang iyagin tungtungan ang do plastic na bala nga mga drawers no nga do 3 layer. Oo. Totally So, damaged house gini, ma'am. Yes, total damage man Pero pero wala sang injured dira, ma'am. Si tatay may gamay nga paso, very minor. Actually, hindi gid man siya gani visible, pero ginhambal niya nga may minor burn shot. And ang isa ka pagbalay nila nga hinablos man tatay, nga nagadto dito, nalipungan man to siya sa during so gintabangan man naton nga matagaan siya sang first aid. Ay, okay. So, ano pa na legal age naman isa, ma'am? Yes, so I think 18 years old yung ang aton niya. Babae. Babae niya sa ma'am nga hinablos sa tatay. Kanila naman. Sa last kaya, ma'am, sa Mansiringan, kagabi, Jess, ano to yung rason? Sa kagabi naman, dili sa may Paglaong Village, sa Barangay Mansilingan, around mga 10:57, almost 11 o'clock na niya siya, ma'am, nato na-receive ang call. So, immediately naka-responde ang ato na fire truck dira sa may Mansilingan, substation, KT area ni Mansilingan. Ari may isa kita ka residential fireman nga na-involved, isa ka residential structure and total damage man ni siya. Sa Sabong, ongoing pa ang investigation sa mga investigador naton. Actually, this morning mabalik ko sila to continue the investigation. So wala pa nahibalaan kung anong gidya ang cause dito sang fire? Ang cause ng fire sa under investigation pa ma'am. Sige, ma'am. Ma'am, ikaduha nga adlaw sa November kag pista minatay subong ang iban makatupag sa patso, ang iban mapabilin sa balay. Anong imo mensahe? Duwa ka sunog kandila gid ang rason? Oo. So, sa liwat, no, actually, kada tugig na lang ni naton nga panawagan sa mga kauturan naton. Last year, we also have two for incidents, no, sa celebration sa Pista Minatay. Ang isa, electrical in nature ang ginhalinan, ang isa kandila man. So, kagabi, tatlo gid ang sunog naton, kag duha diri kandila man, no. So, kita sa BSP, no, hindi kita magakapoy nga sige pa kanundom sa mga kauturan naton nga bantayan ang kandila, no. Hindi kita bala magsalig nga ba niya kadali lang dito sa ako, naginantaw lang ko. So, kung mahalin kita sa balay, patsyan ta na lang gid ang kandila, no? Or, para mas safe, ibutangan ta ni siya bisang sa itungtong ta ni siya sa semento o kung ang iba na ang mga pinggan o lang mga lagpad na, no? Para ang ikaso, gid man maubos siya, no? Wala siya sa iba niya kaunon. Pero the safest is, mas mayugid nga ginabantayan ta. Wala tao, magwa kita, no? Hindi kita magsalig, bisan kadali lang, patsyon ta. Yan ta lang, di ko nga naman kita sa sulod sang balay natin. Okay, Bombo Grace, ba tinigid malikawan, no? Nga may mga insidente sang sunog din kagabi. Yes, gani. Di mayo lang wala sang may na-injured ra.
kag wala sang casualty. Oo. Kay sa ako daan tanan mo pons mayo lang kay kadasig man magresponding aton nga mga bombero. Oo. Tamo lang gitong totally damage ang kabog. Duha ka bilog ang mansilingan Sa kabog to ya daw ginsigurado niya gid balay gin lakan niya paglakat niya ubos gid. At di amo na sa mo pons ang natabo ka kagabi. Mayo lang kay wala na dalahig ang sapiyak pala nga mga balay. Oo. So pumapon sa padayon ang panumdom kabay i-put in priority ta sa aton sa ni paglakat o kung pagtinirman kung diin especially sa aton sa ni nga mga balay. Ano oras yati kung kapabaya ka posible magluntad ang amuna nga mga insidente pumapon. Okay. Sige, Bombo Grace. Yes, Bomapons, amo na ang balita nga nagikan sa patrolin ni si Bombo Grace Lynn Nabaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Sige, salamat no sa report ni Bombo Grace Lynn Nabaton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sa aga. Masubo sa makotoran naton yung balita gikan sa protection nga may mga nasunugan. Tuwagid ka mga balay ang total damage kadungan sang All Saints Day observation naton kahapon. Sige. Balikan ta, ibalpay naton sa nga mabalita at agtaduga mapanumdom. Kay may interview pa to si Boba Denver sa mga kapulisan sa police station number 3. Bulon ta man para makaplastar kay sitwasyon dra sa Rose Lawn Memorial Park no nga makita naton to sang live direkta no subong nga daw petsa 2 sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. Magabalik kita pagkatapos kilamang sini. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag.
Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang cotton abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang cotton abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana.
Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnya o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Pagpalagan, live sa Bahin sa Roselands Memorial Park, isa sa mga pinakadako man nga pribadong sementeryo diri sa Barangay Bata, sudad sa Bacolod. Ginpadulungan ni Wat, no, sa aton nga patrol po sa Bomba din Bekiano. Assessment kita, no, sa aton nga mga kapulisan abi, no, haling kahapon and until now. Check naton ang real nga sitwasyon dira karon. Bomba din live sa Roselands Memorial Park. Please come in. Mga kababayan, diri sa doon na Memorial Park kung sa diin ang aton rin ang sitwasyon diri may mga pipila lang ilisipon lang mga sa mga ini nga inuras, no. Do ko sa mga mais Bombo dem sa tulato na, no. Ang tawo lato-lato na. Oo, lato-lato na, no, kung sa paisma dati ang diri nga daan ilisipon lagi video lapad di siya mo ini ang Roselands na Memorial Park kag ang kalabanan diri makitaan is ining balang mga wala nakabisita kagahapon ang ining mga ang iba naman niya ang nakastay sa ilaya mga pansyon diri bala, no, nga may mga atop, no, nga para agad nga malikawan ang init kaya so far aton diri chimpodan may kita sa mainit nga panahon ang aton diri nga haring adlaw nagpatunga na gid wala man sa may makitaan diri nga mga panganon nga sinyalis lang nga magulan and so far bumabon sa matawhay malinong ang pag-celebra diri sa All Souls Day sa subong adlaw, no, ti aton man gipaton kagay na si Police Staff Sergeant Owen Apuhin sang police station diri sa Lanasay and sa iya diri nga pag-assess halin kagahapon is medyo generally peaceful gid ang pag-celebra diri, no, ti kagahapon lang gid ang pag-influx or pagduging o pagdagsa sa mga tawo nga nagabisita diri, so gina-expectar nila nga karon pa sa hapon gid magadamo liwat ang mga tawo, no, to hapon gabi wala na bala adlaw kay para hindi naman sakit kung makitaan ra naton daan may mga pipila lang nga mga kanopi, no, ti ang iba ti wala sang kanopi ti kung subong nga mga inuras nga magbisita diri do kasakit pasang init, no, mga pahanumdom taman sa mga pumuluyo diri nga magabisita magdalagid sa payong pag madamo nga tubig agud nga malikawan ang dehydration bala, no, kag para hindi man sila mabudlayan sa diri nga pagbisita. So far sa sulod mismo sa entrance mismo sa Roselands wala man sa may mga na confiscate nga mga patalom o kung ano man ra nga mga illegal bala nga dalalon diri sa sulod sang Roselands, no, so far ang mga bulak kumpleto pa hari pa sa mga tagsa-tagsa nga mga puntod, no, tawhay gidri malinong pag-celebration nila pamakomputa na kung kagabi kapag ako man diri kapag bisita gabi gito ang pagdugtagsa sa mga tawo, no, ang iban ari man diri mga nagbisita bubupons nga sa kagin man interview ining 94 years old Bobo Pons na nagadto diri nagbisita sa iyang bana nga nagtaliwan na since year 2000 pa, no. So far may mga pipila naman kay ang ila sunod sa ila ang mas ginpili nila nga subong nga adlaw nga magbisita kay tungod para mahatagan gid sang kalinong kag katawhay ang pag ila nga pagdumdum sang ila nga mga pamilya nga nagtaliwan. Bumabons pamatian tablang payag dra sa kabahin sang assessment sa mga kapulisan si Police Staff Sergeant Owen Apuhin sa Bacolod Police Station. Sa Station 3, no? Morning, sir, no? Kamusta rin subong ang sitwasyon diri, sir? Okay. So far, okay na. Inyo paglantaw diri sa mga peaceful man din ako sa organized peaceful sa taway man. Pero ang
ang crowd ko subong dutay pa man. Pero yung mga incoming guro sa maghapon na. Masi magdagsa man. Kagapon sir, paglantaw nyo to ka okay man ang gapon ang Ang sitwasyon. gapon do ang gapon damo gid gapon kay do pizza uno gid. Do mo gid ang pan. Ang dagsa gid sang ang nagbisita sa ila pan. Until alas saan ako mo di sir magabantay? Until kami 6 PM 6 PM sa hapon. sa gabi. Sa gabi. Tapos may mabulos naman sa amon. Di ba sara mga magyapon rin sir? Wala pa kami gawin pa kami sampan ng detail. Bali until ang mabulos 6 PM sa buwas. So we expect kami nga bas ma-extend ng Ma-extend sa tapit 3 or 4 sa Wala dradera. pa kami sang buwan. So far sir, may nagkalakuha kamo din mga kontrabandos like ilim nun, ano madara. So far wala din nakakuan. Wala din na confiscate. Peaceful gid ato pag sir, mga panomdom ta sa magabisita ka lang sa hapon. Amo gyapon ni ang so para may mga panumdum kita nga hindi magdala sa mga kontrabanda bla. Bagay nga ginimensyon, mga ilimnon kag mga patalom. Magdala man sa payong kido subong nga chimpo. May init para do iwas kita bla sa mga stroke. Morning sir. Okay, Bumanem, so kanabi lang ko na mo ning mga ay tabo naton kung may mga gatherings sa mo ning mga kadalagko, no? Yes, tauhan. no? Matawhay at isblado makambang agid lang atig kalalag magituod kay idi ya magahod malinong no. May kabahin man diri sa ato na interview ko Popals no kay akon diri nga nakita ando ka one of a kind balaw kay siya ni nga do o makumpara ko do pinakatigul lang nga nakitaan ko subong diri sa nagabisita diri sa Ruslon ini si Ma'am Angeles Soldevilla no taga Barangay Banago nga na isa ka retired teacher initially kag sudo siya diri nagbisita sa iyang mga mata no siya ginikanan kag mismo sa iyang banang nagtaliwan year 2000 pa. So kung isipon mga 20 years 24 years naman sa nagadaga bisita diri kada tuig no sa pansyon o sa lulubngan sa iya mismo nga bana bumabot ini baskog pa. Okay. 94 anyos mabaskog pa iya panglabason. Matunog pa ang iyang panghambalanon no si ataton man sa diri pamangkot ano balay mga sekreto nga nakalapot sina nga mo na mga nga tinuig no so far ang iya diri kaupod ang iya ini nga hinablos no nga mo gani nga nagbulig man paghawan sang ila diri nga pansyon na bumapons. Sige. Oo. Yan ta pala no nga kabayan sa pag-interview naton kay Ma'am Angeles Soldevilla ang 94 years old nga nagbisita diri sa may Roslon Memorial Park. Angeles de Soldevilla. Angeles Donoso Soldevilla. 90 years. Kamusta man di mo subong kapag bisita nay? Mayor, happy ko kay nakabisita nga mo na ni edad ko. Pila ka na gani? Mga 94 years old. 90 years 94 no? 94. 94 taga din ka gani nay? Barangay Banago, Bacolod City, Negros Occidental. Kada tuig ka gidari aga bisita? Oo, kada tuig. Since pagkapatay sa akong bana kag mga kon. Hindi nga subong ka mo nakadesisyon kapag bisita mo diri? Ha? Nga subong ka nakadesisyon pag bisita mo diri? Karon lang? Oo. Kay isip kong gabi, I am very busy sa balay. Te, ginabutan namon timpo, kay para nga mataliwayway ang amon pagbisita. Mapalimpyuhan sing maayo ang ila lulubon. Kamusta man subong ang imo di paglantaw tawhay man? Kanami man. Oo. Kada tuig gari kay diyo no? Kada tuig gari kay. Kada tuig na palimpyo mo. Pila ka na ka years nga nagabisita diri nay? Since 2000 Since pagkapatay. Ni sing mabana? Sang bana ko, 2000. Year 2000, no? 24 years ka na di balik-balik. Uwi. Ano gali kinamatay si mga mabana na? Cardiac arrest. Di sa mo nga edad na wala ka gakapoy pagbisita? Ha? Sa mo nga edad wala ka ginakapoy pagbisita? Ginakuan ko.
Ginamintain ko ang akon niya Madibel kag dason ang akon mga kwan daw bilang practice. Daway man ko ginakapoy. Ay, okay. Pilay mo yung kabataan kabilog, Nay? Apat. Apat kabilog. Nay, inang ano ang sekreto nga nakalabot ka sa mga edad? Sikreto ko? Wala kasing biases nga kontra sa pagkaon sa tanan nga mga hilikoton. Pares na sang mga kwan, mga ilindon nga hindi nga bawal, way ko nagainom. Okay. Tanan nga pagkaon ginakaon ko kag kapasalamat ko sa Ginoo kay nakalambot ako sa amon nga pang-idarot. Okay. Lan? Anheli. Okay, Bombre, so 94 years old, grabe, no? Mas bakod pa. Tanan pagkaon no, kakaon niya lang, kaon niya man, pero hindi sobra na, muna. So, kay ti ang tanan nga sobra, malain man na slawas ta. Gani ba da bababals ka papasobra ka nati mapapyapon sa nasa mga lawas. Kaang kagit sa inchak to no? Ikaw na mga bisyo bla. Kagod nga malabutan ang amo na nga tuig kagbaskog pa bababas. Ati sige taway subong tamay gud si nanay kay pakamayo subong bisita kay taway kay kahapon guro ko nag upod mo sa dinaguso na base kun magkalatumba man sa bla, no? Mayo na lang na. Amo gani bababans na siya nagakadlak kag balik man din diri sa may kaano terrible para gud nga magpasilong dugit ka sakit sa init. Sige, kuan pa, tanlas pang pamatinan, mata, sanag pang mata, grabe, no? Muna kung ang paghalong mula sa lawas mo mula, way man kapit kag kulang, no? Bombo Denver. Sige, salamat, Ged. Yes, Bobo Pons, mga kabombo live kidiri subong sa may Roselawn na Memorial Park. Ini si Bombo Denver Kiano, person number 1, and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Denver Kiano. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos. Ang nakaligad sa tak ng alas 10 sa agati. Speaking sang mapagkaon, kahapon to, doon mata reported nga nagkala-hospital, no? Bangon ka daw, pertigid ang pagkaon sa mga mga kakanin, no? Ba, may kalamay hati, may suman, may ibos, may balensyana, may inday, may baybayin, may bingka, puto, kung ano pagidra, no? So, do kumbaga kahapon et all you can asa subong. Ang chairman sa Committee on Health, Senator Christopher Lawrence Bongo, nagprogyan nga ti halungan gid. No, nga to sa lawas hindi kin magnagay ka kaon sang madamo, no? Kay mga anlit sibog ni ho. Mas kuan gini, no? Mas delikado sa ato sa lawas, okay lang ko ma-accepta, no? Kay ti most ginaan mga ingredients ni gata sang lubi. No, so ti ginaamligan o kung dapat gid nga amligan, no? Ang ato sa kayong lawas kay budlay subong mabalitian ka. Hospital ka problema gid. No, so ti kaon man tatudo hasta subong, no? Kananay man tatudo sa mga kakanin pero ti dapat hindi man pagkalipatan, no? Ang pag-exercise, no? Naton, no? Kay ti ang pagpagwa sa ato sa balhas, bisan walking ka lang dayabi isa ka oras, 30 minutes. Dako na nga bagay kag bulig sa imo kayong lawas no kay Senator Go. No, kag hindi magkadlok ka magkato sa ospital kung kinahanglanon kay ang tanan subong masabat na, no? Pagi sa pila ka mga kasuguan aton, no? Nga tinadihon na para sa aton mga Pilipino. May universal healthcare, may mamalasakit centers kita, no? Nga gimpunduhan na ina sa gobyerno para nga wala sang rason ng tawo ang makagwa sa hindi makagwa sa ospital para wala sa inog bayad. Kadto kamo sa mamalasakit center sa mga accredited ang ospital, mostly na mga government hospitals. No, ang ining may mga malasakit centers nga 15 million na da, no, kama Filipino ang nakabenepisyo. Namuna hindi ka mo kadlok mo pa ospital kay ti waisang tawo diri waisang isa ka Filipino individual nga hindi makabenepisyo sini kay kwarta man sa pumuluyo, dapat ibalik man sa mga pumuluyo. No, so chairman sa sang Committee on Health and Sports, no, si Senator Christopher Lawrence Bongo. Ti lawig ang bakasyon ta subong may mga party pa ni hasta buwas, no? So ti halungan tagin kag amligan ang aton ikayong lawas.
7 minutos sa kaligan sa takna alas 10 sa agal ang halang ng sampo naton. No, standby na. Masunod naton matawag mga madrama ang misteryo sa kaboy alas 10 tubtob alas 10:30. Once sa wasanab alas 10:30 tubtob alas 11 recuerdo sa alas 11 tubtob alas 11:30. Sabado na kitang edisyon subong pet sa 2 sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. Ang inyong alagad si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners, kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Naubos ko na inom ining kape. Apang wala gihapon magbukas ang pertahan. Ang maayo pa. Manuktok ako liwat. Han? Nakaibalo ako nga hindi ka mo sinikaan reasonable. Kag nakahangop ako. Basi ko nagabusong ka. Palihog. Buksi na ang puwerta. Nagabusong? Uhala. Sang sano gani ang last nga naabtan ako? Sadto. Ginautian ko nga dinalista. Sang grabe pang pagtingwa ko nga magbusong. Apang sang gintakan na ako. Wala na ako nagalista sa kalendaryo. Kag subong,
Hindi ako sigurado. Ay, sa nagligad ba lang nga bulan? Or antes sini nga bulan? Ay, wala man ako nagabatsyag sang kalingin sang ulo ko kun aga. Wala man ako nagapangita sang kun ano nga pagkaon. Wala ako nagabusong. Ginagamit lang ina ni Ryan para istoryahon ko siya. Han? Magkaon ka, Anay Ryan. Okay lang ako, ma. Mas importante nga masugilanon ko si Gina. Han? Gina, hindi ka bala magkaon? Kaina ka pa nagapabukot, dira. Ano ba lang natabo sa imo? Okay lang ako, ma. Papaulian na lang ang tao, dira. Hindi ako magaling dire, Gina. Hindi ako magsabat. Shit. Pwede ba na, Gina? Hindi pag-ipangibabaw ang katigas ang ulo mo. Pues, pamatud-an ko sa imo kung ano ini katiga. Gina, ano ka bala? Mapalihog. Pabayin ninyo ako, diri. Pabayin ninyo ako. Gabi na katama. Karagabatsyag na ako sang tuman kakagutom. Karaga sakit na ang tiyan ko. Apang hindi gihapon ako magwa diri sa kwarto. Tugod na kay balo ako. Nga ara pa dira sa gwa si Ryan. Hey. Ginatuyo na ako. Kanami nagidipiyong. Natulugan gali ako. Anong oras na pala ini, ha? Sigurado nga gabi pa. Kigadulong pa sang palibot, oh. Mabangon ako, ha? Kag banilag sa puertahan. Mahinay ako lakat pakadto sa puertahan. Ari na ako. Dumalinong sa gwa. Basi ko naglakat na si Ryan. Ang maay pa, buksan kong portahan. Gina? Wala pa gari siya nagpauli. Oh, shit. Ginsira niya liwat ang pertahan. Okay, Gina. Mahatag ako sang katapusan ngayon para sa aton. Kung hindi mo gihapon ako gusto nga istoryahon, sa banta ko, wala na sang tsansa pa. Mahalin ako. Apang hindi na ako magbalik. Ginpalaba ko na nga akong pasensya sa imo. Ginhimo mo ako nga kaladlawan sa atubang sang bugos mo nga pamilya. Kag hindi ko na pagbuhaton iniliwat. Magpakigambal ka sa akon o kon mangin katapusan na sang tanan. Hindi ko gusto nga magkubang amon pag-asaway. Papangakig naman ako. Halin pa ako kay nasang hapon diri. Sa guwasang pertahan nga ini. Kagasta na gabi. Kung hindi ako magsala, kagaho na subong. Gintulon ko nga akong bugal. Kag nagpakagako. To hell with you, Gina. Hindi siya gusto magpamati sang patag ko. Kag hindi ako gusto nga sugiran siya sang tanan nga may nagapatunga nga pertahan sa amon. Wala gid siya nagasabat. Okay lang, Gina.
Mahalin ako. Apang amoy ning ibutang sa una-una mo. Kadako sang sala nga nabuhat mo. Kag hindi ako gusto. Nga amoy ning mangin katapusan sang aton pag-asawahay. Kag kung magbulagay gid man kita, imo ini sala, hindi kayakon. Gusto ko nga magpatag, apang hindi ka magpamati. Say goodbye. Hindi anay ako maghalindayon. Basi pa man lang kung buksan niyang pertahan. Matapos mabatian ang ginpanghambal ko. Ginpahog ko man lang siya. Basi pa man lang kung mag-epekto. Sirado gihapon ang pertahan. Nakaibalo ako nga ginkulbaan siya sa ginpanghambal ko. Apang kilala ko siya. Padayonon niya ang pagpakatiga. Mabulag na gid siya gali sakon. Kaya siguro wala siya sang labot. Kung sustentuhan ko siya o kung hindi. Makasarang siya magpangabuhi nga wala ako. Nakaibalo ako nga sarangon ini sang asawa ko. Kaagahon. Lain naman nga adlaw subong. Apang wala ini sang dala nga paglahom. Kag wala ini sang pulos para sakon. Gina, ginasakitan ako. Kag akig. Dapat ang pag-asawahay ginaupdan sang pagpalangga kag pagsalig. Kung wala gin man siya sang salig sa akon, at least ginpamatud-an niya nga ginahigugman niya ako pagi sa pagpamati sang ginahambal ko. Apang wala niya ginbuhat. Pamatyag ko, natuntuhan ako. Wala ko sang handom, kunding matagan siya sang maayo kag malipayon nga kabuhi. Apang ginbali wala niya ini. Paano niya nabuhat ini sakon? Paano? Kag nga natabo ini samon. Malipayon kami. Kag nagapati ako. Nga ara kami sa mga tao nga makabig nga mga malipayon. Mapalaron kami nga nasalapuan ng isa kag isa. Tag-adlaw-adlaw ko ina nga ginapasalamatan sa mahal nga Diyos. Apang siguro nagsalagin man ako. Hindi sa iya nga ako ni Eloy. Kag ang isa kay Eloy, nakahibalugid ko na anong nagakadapat sa iya anak. May nakita bala kay Gina si Mami nga hindi manami? Kung nga supak siya nga mangin umagad ini? Nabulagan ng balakos tungod sa tuman ko nga paghigugma sa iya? Oh, hindi ako makahibalo, kundi ako makadtusubong. Hindi ako gusto nga magpauli. Tungod hindi ako makasaho, nga hindi maabtan dito ang asawa ko. Hindi man ako gusto nga magdiretso sa ila ni Mami kag Daddy. Tungod sigurado nga basulon ako ni Mami. Padayonon kong pagpadalagan sa akong salakyan. Kag bahala na akong diin ini makalambot.
Diri nagdulog ang akong salakyan. Are ako sa tubang sang gate sang balay ni Azila. Sigurado nga to pa sila nga mag-iloy sa ospital. Apang kinahanglan ko nga makapahuway. Pasudlon man ako sang kabulig o kung hindi. Bahala na. Mabusina ako. Agod mabuksan sang kabulig ang gate para mapasulod ko nga akong salakyan. May ilim nun sa minibar ni Azila. Gani mainom ako. Lumsan ko ang kaugalingon ko sa alak para matulugan ako. Oh, ba? Si Ryan? Ari siya diri sa balay. Kag mahamuok ang tulog niya diri sa sofa. Kag sa ibabaw sang lamisita, may natungtong nga botelya sang ilim nun. Kag jutay na lang ang nabilin. Sigurado, nga hubog siya katama. Gani na tulugan na lang siya. Not bad. Sibinan ko siya. Nagakatulog siya gihapon. Padayunon kong pagsibin sa iya. Gina? Buang. Ako'y ni. Si Azela. Okay na balang pamatsyag mo? Abala nga hindi ka ang pangasawa ko, Azela. Inaman ganing ginapamangkot ko eh. Ay, pahimuyong ha. Kaya ubahon ko ang t-shirt mo. Kapadayunon kong pagsibin sa imo. Nan, ara na. Natrapuhan ko ng dughan mo. Okay na balang pamatsyag mo? Oo. Maayo ko sa butangay na ano. Siyempre no. Kamusta na si Jasper? Okay na siya. Kag isa naman ina ka milagro. Kag kabay pa nga dalayo na ang pag-ayo niya. Kabudlay nga daan sang balatian niya. Kag hindi ko masikaso ang trabaho ko. Tungod nga kabalaka ako sa tanan nga tion. Hindi na ako gusto nga madula siya sa panulo ko. Hindi ko kaya. I'm sorry. Apang, hindi ka na mag-isa nun, subong. Mapabilin ako diri sa imo para mabuligan ka sa pag-atipan kay Jasper. Ha? Paano si Gina? Kalimti na lang siya. Tapos ng tanan sa amon. Paano? Ryan, hindi ako makahangup. Kinbayaan niya ako. Kag mangingago lang ang guwa ko. Kung padayon ako nga magpakitluoy sa iya. Sorry. Ay, madali lang ha. Kay kuhaan ko ikaw sang masuksok mo nga mangin komportable ka. Dumi mga ilislan ka pa bala diri mo? Kaya mo pa bala maglakat? Mas maayo kung sa kwarto ka magpahuway. Sige. Dali. Alalayan ko ikaw. Magabian
sa dagalinyo sa pagpamati ang batahumang sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas
ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice Bacolod Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Laika, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tubtub diin, paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Sa din gusto mo nga maglagaw? Bisan diin, ikaw ang bahala ah. Okay lang bala sa imo nga malantaw kita sang sini? Kag pagkatapos, makaon sagwa? Okay, Gid. Kabusog ug gid panyapon naton ba? Ikaw na busog man? Oo naman. Madali lang gali ha. May kuhaw na ako sa bulsa ko. Ara. Jutay nga kahon? Buksi. Para nga makita mong unod. Okay. Sing-sing? Para inasay mo. Nga ginatagan mo ako si ni Julius. Kaya wala ko ikaw matagan sinisad to. Nga dapat ginbuhat ko. Pero tapos na to. Taguan na lang ina. May babae kagid nga nagakadapat. Nga tagan sina sa pila ka adlaw, Julius. Para gid inisay mo. Hindi ko ina mabaton. Nakahibalo kagid. Nga maakig ako kung piliton mo ako, Julius. Okay. Nag-inom siya sang tubig. Kag makita ko ang kasubo sa mga mata niya. Oo, gali, Julius. Malakat na kami sa Lunes. Hindi ko na ikaw madulong. Mapauli ka na? Palihog na lang siling kay Lola ha. Nga madamo ako sang ipadala sa iya kung makaabot na kami sa Japan ni Perlita. Sige. Makaabot na. Wala sang isa sa amon nga nagahambal. Samtang nagapadulong kami sa apartment ni Perlita. Gusto ko pa kuntani siya nga makaupod. Apang nagpanghagad na siya nga mapauli. Kuntani. Halukan niya ako. Ante siya nga maglakad karon. Kabay lang kuntani.
ato na si Julius. Nagtalikod lang siya. Nga wala man lang sang ginhambal sa akon. Kag wala matuman ang ginahandong ko. Nga halukan niya ako. Ay, oh. Ginasakitan ako kag ginasubuan. Ay, masulod na lang ako sa balay, oh. Ano ang ginbuhat sa lalaki nga ato sa imo, Laika? Kas? Aba, wala. Wala sa sangging buhat. Sigurado ka? Oo naman. Sige. Masulod ako sa kwarto ko. Wala man lang gani niya akong inhalukan. Wala na siya. Wala na gid kami nga duha. Wala na. Pilit ko nga ginapunggan ang kaugalingon ko. Nga hindi na magluha pa. Una nga kahigayunan ini. Nga nagsakay ako sa eroplano. Kag pribado pa. Apang hindi ko kid mahimo. Pamatsyag ko. Kada minuto nga nagaligad, samtang nagasakay ako diri. Mas lang ako nga nangin malayo sa akon kalipay. Daw nagahisterikal sang sikreto ang balatsyagon ko. Amugid pala ining gusto ko. Oo. Malipayon ako sa kalibutan nga ginsudlan ko. Apang daw kakapoy. Halos pulos kasadyahan. Siguro, madamo nga mga tao ang nagapaminsar nga buang na ako. Nga hindi ko gusto ang amo siningasahi isang kabuhi. Apang wala pa gani ako nagdugay sa amo sininga style sang kabuhi. Kapoy na ako. Hindi ni para sa akon. Siguro, kung mga hubin-hubin pa ako, ma-enjoy ko gid ang amo siningasahi isang kabuhi. O kung bisan hindi ako klase sang tao, nga gintuga para sa amo sininga kalibutan. Ang gusto ko, amo ang malinong nga kabuhi. Isa ka sa isang kabuhi nga sa pagbugtaw ko kun aga, nakahibalo ako kung ano ang buhaton ko sa bugos nga hapon. Kagkaupod ko ang mga tao nga malapit sa akon. Kilala ako sang tanan. Kag ang tanan,
may pagulikid sa akon. Kag sa kabuhi namon, gusto ko ang hangin sa uma. Kag ang klima dito. Malipayo na ako nga nagapakighambal sa kay Lola, sa mga abiyan ko, kag kay Minda. Subong man sa mga tao sa palibot namon. Gusto ko nga makabugtaw sa pagpanukturuok sang manok. Mabatian ang pagaspas sang mga dahon sang kahoy kung mabaskog ang huyop sang hangin. Gusto ko nga makita ang reflection sang adlaw sa dahon sang mga kahoy kun hapon. Kag basaksihan ang pagtunod sang adlaw. Kas, do kahipos sa imo halin pa kainahaw? Kas, may problema bala? Hindi ka lang kung tani mahakig sa ihambal ko sa imo ha. Hindi amo siningasahi isang kabuhi ang gusto ko, Kas. Ginahitlaw ako kay Lola. Basi kung si Julius ang rason. Nalakip na sa rason, Kas. Apang hindi inang kabuhi nga para sa akon. Malapad matuod ang kalibutan. Apang may nakita na ako nga pahamtangan ko, Kas. Simple lang ang gusto ko. Lain kasang sa akon, Kas. Ay, oti, Kas. Paano ina karon? Mapauli na lang ako sa asyenda kung may kwarta na ako, Kas. Apang hindi naman ako magtrabaho sa asyenda. Mapatindog ako sang balay namon ni Lola. Dito sa nabakal ko nga duta. Bisan gamay lang. Hustuhan na siguro kung makasupot na ako sang bisan 200,000 lang. Gamay man lang nga balay Kagamay nga kapital sa poultry. May jutay naman ako nga natinago sa bangko. Kas, paulamon ko na lang ikaw Hindi ka naman pangasubo. Kas? Duha ka bulan pa kita kang magkaupod sa Japan. Kag nakahibalo ka naman sa trabaho nga ini. Dapat malipayon permi. Nadumduman ko naman sa itong una ko nga paglakat sa gwa para mangin OFW. Bilog nga pamilya ang nagabulig sa akon sa pagpangimpake sa akon mga dala. Nagahibi si Lola. Kagpuno sang kabalakang kasing-kasing niya. Nagahibi si Lola. Tungod nagabatyag siya sang kasubol. Nakaibalo ako. Kaya ginsugiran ako sang utod ko. Nagsakot man lang akong kabalaka. Kagakulba sang tiyon nga to. Tungod una ito nga kahigayunan na mapahilayo ako sa akong pamilya. Kagsubong, mapadulong ako sa Japan. 5 kaadlaw nga naglakat na sila ni Laika. Naulihi ako. Tungod peak season. Kag mabudlay ang magkuha sang tiket. Mahimos na ako. Dito na ako matinira sa airport. Apang mahapit anay ako kay Lula ni Laika. Mapaalam ako sa iya.
Lola? Bay, madayon ka gid sa pagkadto sa Japan? Nahinambit kong balay na kay Laika. Wala. Madayon ang lakat ko la. Kagkaroon sa gabi nga akong flight. Nga abala nga hindi mo na lang pagbabayaan si Laika. Siling ni Perlita, ginapilit mo kuno si Laika nga magpauli diri sa asyenda. Malipayon siya sa iya ginabuhat, Julius. Wala ko siya ginapilit la. Ginakumbinsi ko lang siya. Pero kung hindi siya gustong magpauli, maupo na lang ako sa iya. Sa diin nga gusto niya magkadto. Sorpresahon ko siya. Ano? Oo, Lola. Amoy na ko nga nga malakat ako subang. Kagsalamat kay wala kasi ni makahinambit sa iya. Paano kung hindi kanya gusto nga paupdon? Nga. Nakahinambit bala siya sinasay mo? Wala man. Nagapamangkot lang ako. Hindi man ako maglumon sa ilala. Julius, nga abala nga ginabuhat mo ini. Pwede bala prangkahon mo ako? Tungod bala kay nanay mo? Balita ko, yutayan ng siya na stroke tungod sang natabo. Hindi matuod na ala. Nasobrahan lang siya sa kakapoy. Kung nga gindala siya sa ospital. Kun abo, nga ginabuhat mo ini. Wala mo bala napaktan la? Kung ginabatyag mo, nga mahal mo ang akon apo, mabudlay para sa akon ang magpati, Julius. La? Nga man. Tungod saksi ako kung paano mo ginpakamahal si Minda. Sadto. Tagsa nga mapinsaran kong kabuhi nga kaupod si Minda. Masami ko nga ginapananaw ang isa ka matinlo katama nga balay. Maayong negosyo. Kag matahom nga boss damlag. Ginapananaw ko si Minda nga ginaasikaso ako sang balino. Kagkatuwang ko siya sa pag-atipan sang farm. Apang kung sila'y kang ginapaminsar ko. Ang ginapananaw ko, amo ang magammo nga balay. Mga magahod yung mga anak. Kag-asawa nga ginawakalan ako. Sa unang isina, malinong ang kabuhi ko. Nagayuhom ako, apang wala ko sang nakita ng anak. Sa ikaduhang isina, magahod ang kalibutan. Kag madamo ako sang makita ng mga anak. Pero ang pinaka-importante, nagakadlaw ako la. Gusto ko galing magahod ng kalibutan. Kung sila'y kang magahod sa mga kalibutan. Kung amo, matuna ang akon bindisyon. Dala na diri pa uli ang akon apo. Kay gusto ko naman siya nga makita. Kinahidlaw na ako sa iya, Julius. Dalong ko siya pa uli. Kung gusto lang niya la. Ang mapangako ko lang, amo nga buhaton kong tanan para nga magkaupod kami. Julius! Lola, ginakos niya ako. Magalong ka sa pagbiyahe mo, ha? Oo, Lola. Mahalong ako. Kag madamo gid nga salamat.
has to die. No more tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Laika, nga iyagin pasakop, kagatan man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tubtub diin, paghigugma. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget, recuerdos. Mga handumanan nga ginkalimtan
apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Pancho Villa! Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Pancho Villa! Alam mo naman sa dulo nito ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ay, Jacob, apo ko. Anong natabo samtang nagaboksing ka mo ni Aldo? Nabatsagan ko lo. Nga mabtik ako kayo. Kani hindi ako malambot sa tapungol ni Aldo. Kani wala siya makabalo sa akon. Ay, kung amo. Aragali gihapon sa imo nagapabilin ang makatilingala nga kinaadman sa boksing ni Pancho. Hindi ako makapati. Nga matabo ato sa akon Maria. Hindi. Tos hindi ako makapati. May kung ano gin hindi makita. Nga mong nagbulig kay Jacob. Agud nga hindi ako magdaog. May ara gid. Tinguhon ko ina nga mahibalan. Hindi ka magpalibog, Aldo. Ako ang mahibalo. Mahibalaan ko kung nga ang nagakatabo ini. Natapos na ang amon kasugtanan nga promotion, Jacob. Ang madason mo nga makaaway, amo ang taga Mexico, si Carlos Salas. 23-1 ang iyang record. 23 ang knockout, kag isa lang ang iyang perde. Kung madaog mo ini nga promotion, dako na ang kitaon mo. 5 ka milyon. Kagang kay Salas, 8 ka milyon. Kagang boxing, dito na hiwaton sa Mexico. O ti ano, sugot ka bala sina? Ah, o sira, sugot ako sina. Maayo ko na mo. Kag samtang ginahulat naton, ang palabuton mo nga hampang sa Mexico, maghanas ka sa akong gym sang maayo. Kinahanglan, masulit mo ang ginhimo mo nga knockout kay Kid Ipo-Ipo sa sulod lang sa round 2. Ano? Matuod bala na apo ko? Matuod bala? Olo, amoy nang silang sako ni Mr. Santos. Ginatrabaho pa niya subong ang madason nga promosyon. Basta hiwaton ko ini sa Mexico. Kagang boksidor nga akon makaaway dito,
Ang iyang ngalan amo si Carlos Salas. Kang akong mabaton, 5 million. Madamo na kita sinisang kwarta dayon lolo si Do. Si tatay, hindi na mo budlayan sa pag-arado sa uma. Masuhol na lang siya sa mga tao nga amo matrabaho sa uma. Baw, kabuot gijay mo, apo ko. Kagkabay pa nga matuman ang imo ginasiling ngayon na. Kabay pa. Matuman kinalalo. Buhaton ko gidina. Nay, nakita mo ba si Katsure? Ay, oo. Nakita ko siya nga ginlagas ang manok kapisan. Ano kay gintaban niyang piso mo? Kundi, ginlagas sa sang manok. Nanago siya sa kahilamunan. Ambot kon ano ang natabo ah. Basi malaging patay na siya sang manok. Hindi na ya. Nagadugsing man ang manok ang Katsure. Amo man sa mga pispis, nay. Akig siyang manok. Gani ginabantayan, gid siya sang maayo. Pangitaon ko siya bala. Pangitaon ko si Katsure. Sa mabuang si Aldo sa pagpaminsar. Kung nga naluto siya ni Kid Aguila. Si Aldo, kinahanglan ko. Agod nga may babae ako permi nga magamit. Agod nga kuhaan ko sang dugo nga akon ipaligo. Sa sina, magapabilin ako nga matahom. Kag ang buhaton ko, amo nga bawiun ko ang gloves ni Pancho kay Jacob. Kag si Aldo, amo ang pagamiton ko sini. Gani siya ang kilalahon nga champion sa bugos nga kalibutan. Kag nakahibalo na ako sang buhaton ko. Nakahibalo na ako. Ari lang ako sa kahoy. Ari sa likod sang balay. May buho ako nga nakita sa kahoy. Nga pwede ko mapanaguan. Napantayan ako sang manok. Kag nalambot gid niya ako. Gintuka niya ako. Hasta nga nagkalapalit ang akon nga panit.
Ingon ko lang anay ang akon pilas. O galing ako nga magpakita kay Jacob. Wala ako kinabulagan sang akon pinsar. Kinabantayan gid niya ako. Wala na sang makakilala sa akong dagway nga ini. Ginpalaw ay ko ang akon kaugalingon. Kag nagpakuno-kuno ako nga manugbaligya sang hampanganan. Kag nakatultol na ako sang balay ni Jacob. Hampanganan da! Bakal na kamo! Hampanganan! Ato, may nakita ko nga babae. Nagapamubod siya sang mga manok. Kadtuan ko siya. Ari ng akon mga manok. Magluwas na sa pisan. Ato siya ho, nagapanuka sa sangdahon. Na ano ina siya man? Nagatulog sa sabay kahoy nga lumboy. Do may ginabantayan siya. Kurting! Hampanganan ka mo da! Bakal na ka mo! Hampanganan! May babae nga nagabitbit sa basket. Mga hampanganan ko, no? Kagara, nagapakadto sa diri sa akon. Mayong adlaw da miga. Maayong adlaw man. May kinahanglan ka? Nagabaligya ako sa mga hampanganan. Ano nga mga hampanganan? Ari ho tanawa bala? Abi. Munyeka nga gupat? Bulang nga daan na? Ay, mga daan naman ini. Kagari pagido? Tirador? Ay, tidaan man ina? Ginabaligya ko ina sang barato lang. Kaginabakal ko ina nga daan. Ginakaayo ko, kaginalabhan ko man. Kagdason, kung bag-o na sila tulukon, amo na nga ginabaligya ko man kaginaginansyahan. Amo gali? Oo, miga. Kung may ara ka dira nga daan nga hampanganan, baklon ko ina. Maayo man ang ginahimo mo nga ina, miga. Ugading, wala ako sang bata diri sa balay. Dako na siya. Basi kun ara siya eskopeta nga guba na O kun bula, baklon ko ina. Total, ihaboy na malang na ninyo Ay. Wala ko yasang mahaboy nga panganan, miga. Ay, huo gali, no? May nakita ako nga gloves sang akon apo. Pero daan na ato kaayo. Ibaligya ako ato kung makita ko. Pwede ko nga malantaw? Ati, oo. Dali lang ha. Kay tanawon ko. Amo na ini. Amo na ining katapusan. Bawiun ko ang gingkawat sa akon nga butang.
Are na ako, Miga. Ote, sa diin ang gloves nga ibaligya mo? Ari ho? Oh, Ari. Amo ini ang ginasiling ko nga gloves ang akon apo. Tanawa bala ho? Daan na gid. Ambot kung maluyagan mo ini, Bebe, patanawa ko sang maayo. O, Ari. Ate, pwede pa? Pwede pa ini. Labhan ko lang ini sang maayo. Kagdason, lugomon ko sang asol nga kolor. Kagdaw man namin na initulokon. Oti, pila ang bakal mo sini sa akon? Sa lapi na lang. Sa lapi? Hustuhan na lang bala 80. Total, maganan siya naman ini sa pila ka adlaw. Ate, sige Dali lang gid ha. Kay makuot ako sang kwarta sa bulsa ko. Ari 80 na inatanan. Bo, salamat gid, Miga. Wala sang kaso Dito naman ako makadto sa piyak nga barangay. Basi kung madamo ako sang mabakal dito nga daan nga mga hampanganan. Ati, sige, Miga. Halong lang. Sige. Salamat gid, amiga, ha. Amo na ako. Ato na siya. Amo ko palang siya makita, diri. Kag pinasahi man ang negosyante nga ato. Mga daan nga ginapamakal niya nga mga ampanganan. Pero, kalaw ay sa babae nga ato. Ang iya nawong madamo sang pinalian. May masakit sa panit. Kag, ambot ko nga nabatyagan ko. Doon nagapalanindog ang akon balahibo. Samtang nagatulok ako sa iya. Kay ramang balakin sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Pancho Villa! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo! Ang hair loss